Damo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salug, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA
FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia.
Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. Sa aton Christmas countdown 47 dias na gilamang or 47 days ang nabilin kag Christmas na. Philippine Standard Time 37 minutos sa kaligid sa tagnang alas 11. Welcome sa palatuntunan na bumbuanay sa Untopit sa 8 kita sa bulan sa Nobyembre 2022. Martes karon kadlaw, Martes edisyon sa ato na pangalagad. Magadulo naman kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, nasyonal kag international. Upo sa gapon sa inyo anchorman, idi si Bombo Daniel Lecciones. Tumtum kita sa tagnang 1:30 sa hapon. Pag-updan kita karon sa ato ng mga Bombo reporters kag subuman sa ato ng mga Bombo correspondents nga sa sila tag sa mga areas of responsibility. Sa subong edisyon sa ito na palatuntunan, magatutok kita mga kabinan sa siling padayon nga pag-untat biyahe sa nga pila ka mga traditional nga mga jeepney diri sa downtown area sa siyudad sa nga Bacolod. Kahit sige man ang dinakpanay sa LTO. May mga drivers nga nagpadulong sa Bacolod Government Center kaya nagpangayos lang nga makipag-dialogo sa ato nga City Mayor. Galing kay daw kadimalas man ining ato nga City Mayor daw hindi makatubang personally kay na COVID siya, nag-positibo sa COVID-19. Ato karon dito sa Bacolod Government Center ang patrol kag upon sa kay Bumbuan Sindol Sorilla. Ibalo nato ko na ng sitwasyon karon sa mga drivers nga nagasinggitan sa nga o kung nagahayo karon nga kung pwede panugutan sila magbiyahe. Tiyang pamangkot karon kung panugutan ko magbiyahe tubtob sano kamo iya nga magabiyahe. Tubtob nga malipatan na lang ni ang aton nga modernization program. Yari ang report sa Pekalinya Bumbuan. Please come in. Bombudan, live kita subong diri sa may Bacolod City Government Center kung sa diin makitaan sa unahan ko, sa likod ko, sa wala, sa tuo ang mga drivers nga halin pa kaina sang aga, more or less 8 in the morning. Iyari na sila dire sa may atubang sa ground mismo sa Bacolod City Government Center. Agod nga ipalapot sa syudad sa Bacolod ang ilang sitwasyon sa karon. So which means, Bombodan, gingarahe nila ang ilang mga salakyan na ibaluan naton diri sa atubang sa Bacolod City Government Center. Bago lang man natapos ang hinunanon sining mga utod naton nga mga drivers, upod ang mga opisyales sa siyudad sa Bacolod. Magambal kita mga opisyales kay naibaluan naton si Mayor Albi Benitez ari na diri sa may pungsod Pilipinas, particular sa Metro Manila, but unfortunately pinagi sa Zoom meeting subong halin kahapon ang iyang ginhimo because ang iyang sitwasyon nga nag-positive sa COVID. So Bombodan, yara kaina ang presensya ni Vice Mayor Alcid Familiaran
Pero klaruhon naton ang pagka-acting mayor ni Vice Mayor as palanggit kahapon tungod nga yari naman diri si Mayor Albi sa Pilipinas, pwede man siya maka-Zoom meeting. So Bombodan, siya ng mayor, balik na siya nga pagpangalagad bilang alkalde sa syudad sa Bacolod. So subong ang mga drivers Bombodan. Yes. So ang buwa subong ni Mayor Albi Benitez ga work from home. Work from home, Mayor. Kaya So, daw sa Bombodan, akong pagkaintindi, daw wala man sang mimo nga ginapapanaw gabi ang city mayor nga i-extend ang pag-acting ni Vice Mayor si Familyaran. yes, Bombodan. So, insakto na Bombodan, pero siya na subong ang acting mayor. Subong, makitan mo, nagalakat ko, kay yari diri sa akon nga likod, makitan ta ang mga drivers diri, nagaperma ni sila, mayong udto, ma'am sa Bombo Radyo. Pero tanawon namon na yung inyong perma. Nagakaon ni sila subong Bombodan mga bitso-bitso. Kaya hindi sila manyaga mo. Ready sila kay ipadayon ng ilang kausa. Anong mga babae, mga driver man na? Bombodan? May mga babae man anong mga driver man sila? Mga operators okay. Mahulat sa result, gakaon si ma'am. Sige ma'am, kaon na yung bitso-bitso ma'am kay... pang pantawid gutom. Bombodan, ari diriyo, nagapirma ni sila, kita mo dire. Gapirma sila, pangalan nila, tapos kung anong biyahe nila, kag ang contact number. Ipa-explain tani, kay kadamo na sang papel. Amo na ni siya kadamo, Bombodan, ang mga yari diri nga mga drivers, nag-signature sila, ay kaina, right after sang meeting, before matapos ang meeting, ginambalan ni sila nga magsulat sila sa syudad sa Bacolod. Kaya ang sitwasyon gidya Bombodan amo ini. Sa apelasyon kaina kag sa resulta sa meeting, hindi man makapamatod ang syudad like ni Vice Mayor Alcid Familyaran, ni LTO Head Renato Novero, kung mauntat magsige na sila subong biyahe. Kay Bombodan, ang hambal diri sang LTO, ang mahimo nila, i-refer nila ni sa region, kung pasugta ni sila day ang mga operators, sa mga drivers nga makabiyahe, i-refer na sa region. So ang mahimo sang local government unit naton, kaya nagahambal sila, isa kadlaw gutom na sila, subong amo man gyapon ang ilang sitwasyon, nga hindi sila anay pagpasugtan nga magbiyahe, mentras nga hindi pa sila katubang with Mayor Albi. Ang ilaga nga punto kay na Bombodan, maski duha na lang gidya katuig, kay hindi pa man enough ang mga modernized jeepney kung tanawon mo man nga nagabiyahe, subong damo naman nagkala stranded. So sa ila, punto nila Bombodan, mabiyahe sila. Okay. So ang hambal kay sa syudad, yes. Clarify ta lang, no? Pero sa ila ni nga mga drivers nga na subong wala man sa ila abi nga nagapamatok sa modernization. Bombodan, ang ila nga pinakapunto sa karon Bombodan, mabiyahe lang gid sila, maalaw sila pabiyahe. Hindi sila sa modernization, pero tani man lang rehabilitation sa mga jeepneys nila. Kay kung modernization, mahal-mahal katama kuno ang ining salakyan, hindi sila maka-afford para lang na sa makatapat kapitalista suno sa ila. Hindi sila nga pigado man, hindi maka-afford. So in short, Bombodan, ang meeting kay ina, why man, ano gidya, it's like napamatian sila, pero subong ang team sang city administrator, sang syudad sang Bacolod, di Vice Mayor Alcid Familyaran, ato to sa babaw, Bombodan, kay nag-dialogue naman sila kung anong pwede nila mahimo, Bombodan, sa sining ginahingyo sa mga drivers. So, ang hambal nila kaina sa mga drivers sang syudad, masulat sila, pinagi sa isa ka letter, ang hambal to na Executive Assistant May Kwai Kong, ma-letter sila, let's say, appealing, an appeal to the city government or to the officials of Bacolod nga to allow us nga magbiyahe. In the meantime, sa sitwasyon namon subong, do amo sina Bombodan. So nagsulat gid sila kay hamba nila ti handwritten namon ni hindi kami magpala uli. Mitras hindi ni ma-receive
solved, mintras hindi kami makabiyahe. So subong, ang mga opisyales at tumanto sa babaw, kay nag-meeting man bombodan. So that is why nga, damo gidre mga drivers nga rin. So ara ho, makita ang taga-permahanay pa ni sila bombodan. Yes. Ang sa pagkamatuod lang, no, ang modernization program maayo gid ni siya. Galing kay do ang implementation ng balado may mga gray areas na diri nga daw wala mahatagan sang tsansa ang aton nga transport sector nga makapautwas man sila nga side kay makandag man sila nga suggestion kaysa nagligad abing sa nagligad ng administration ni Presidente Duterte mo. Naway taman sa sining ginabasol si Duterte. Pero ang sa iya sining administration wala ni matagaan sang nagakaigo yang nga kwambala nagakaigo nga pag nga implementation nga manginpata sa tanan kay pag siling nga modernization do may ara na din kompanya ang Tungsod Pilipinas kay do amo na lang nagitugyanan nga mo magasupply sang salakyan nga sa di nang iban nga mga operators nga siling tama ka mahal ang iniiyang mga salakyan nga ginabaligya sa aton nga daw ang gusto kung gusto mo maka-acquire why ka na sang choice kay hindi ka na pwede nga makapaobra o ma-order sa ibang nga kompanya kay daw isa na lang ka kompanya ang gintugyanan sini nga sa diin ang isa ka unit daw tag sobra bla 2 million na bumbuan mo 2.9 may mga amo to lang hambal ni Vice Mayor unreasonable nga presyo ang 2.9 magsiniguro 1.9 daw okay pa pero mag 2.9 pero tinakamahal nga may araman sang pwede may mag-offer man kung natagaan ng tsansa nga mas nubo-nubo pagid. Yes. Amo na. Pero galing kay isa hambal sa ila naman yang ginahambal nga ano ganito ang rehabilitation lang sa ilang salakyan. Oo. Kay budayan sila rehabilitation, modernization na ginistorya nato ni at rehabilitation is different. Daw kay ginrehab mo lang ang daan ng salakyan nga hindi man na modernize paano ang pag-rehab sila. Dingdingan nila, butangan nila sang bintana nga glass, kag butangan man sang aircon. Oo. Ari bala si Ma'am. Ma'am. Ari si Ma'am. Ma'am, ayong hapon. Live kita sa Bombo Radyo, sa Facebook, sa aton nga YouTube, nationwide, worldwide. Ang subong, ano ning ginahimo nyo? By the way, full name mo anay una. Ako gali si Lilian Kamansag, presidente sang Estepania Jeepney Operators and Drivers Association. At the same time, board member sang Stone. So bali ang ginahimo namon subong after sang dialogue with Vice Familiaran at sa mga kapdanan, ang ginahimo namon is immediate na paghimo sa ngamon nga request no nga immediate namon din request ang Bacolod City balik kapipornes na naman si Mayor si ang Sanggunian si Councilor Alice Pino bilang chairman sa transport kag may ara man kami file no so balik ngamon diri una diri nga demand sa ngamon diri solusyon okay basahon ta ma'am okay kay tatlo ni kakopya. Okay. Ginpapermahan mo ni subong ongoing paperma. Yes, ma'am. Kay pasaka namon sa babaw pa-receive namon. Sige. So amo ni ang kaundanan sa ngamon nga letter, no? Honorable Alfredo Abelardo B. Benitez, City Mayor, Bacolod City. Honorable Mayor, Christian greetings. Kami nga mga traditional jeepney operators and drivers associations sang nagahangyo sang inyo nga bulig. Upod ang sangguniang panglungsod para sa immediate nga hindi kami magutuman. Number 1, untaton ang dakpanay ng LTO bitaw kag LTFRB until ma-renew ang mga franchise. Number 2, immediate assistance for immediate renewal sa mga franchise and provisionary authorities, PAs, an extension for 2 years as promised ni Mayor Albe Samon. Number 3, pagkatuon ng LTFRB sa Bacolod City para sa massive renewals sang amon nga franchise and PAs. Again, we need your immediate help para hindi kami magutuman. So ari ang nakapermas dire ang chairman sang Stone, si Albert Villanueva, ang si Elizabeth Catalba, chairman Masafi Bacda, kag ang mga secretaries, no, acting secretary si Eduardo de Aces, kag si Vicente Robelisa, kag kami nga mga association presidents, mga operators, kag mga drivers. So pagkatapos ini karon signature,
ipasaka na yun namon sa mayor's office kag mga ka-prefinance sa mga nagkalaing nga mga opisina. Especially sa kay Vice Mayor Elside Pamilyaran kasi katubang sa amon. So na ma'am, matapos hindi namon pa-receive, hindi kami di maghalin. Mintras hindi namon mabatian ang opinion kag solusyon sang Bacolod City. Sa amon hindi kami maghalin, hindi kami magpuli. So gagtos kami subong sang gutom, okay lang. Sang sa magutuman, sang pila ka bulan, tinuig ang amon nga pamilya. Kay kabalo kami ma'am, ang traditional jeepney ni ma'am, na ang sakit sa amon nga idulaon kami sa dalan nga bread and butter ni siya namon ma'am. Dire na buhi ang amon pamilya. Kag sa subong, sa linibo ka mga operators, kag drivers, kapiktado, i-anticipate naton may mga existing mga college students, high school, kag elementary, kag mga kinder. Diyan kami mangita sang ipakaon kag i-sustain sa amon nga pagpaeskwela sa ila. Kay amo man na ni amon nga panangabuyan. Ikaduwa, kung palinon kami sa dalan, ano ang plano sa gobyerno sa amon? No? So ang amon immediate solution amo gini siya kag rehabilitation sang amon mga units to comply sang mga emission testing sang LTO kag paramion natmon ang amon nga salakyan. As traditional culture sang Bacolod City nga naka-design kita is L3, hindi minibus. And then ma'am, gina-apilar ginamon ang Bacolod City to review the city ordinance sang Bacolod. Kay may city ordinance kita nga hindi na gina-allow ang mga minibus ang Bacolod City. So, para fair sa amon, kag fair sa naga-modernized jeepney, kabalo kami. Nga sila wala man na kumplito papilis subong. Hindi na kumplito ilang papilis. O galing kay tungod, modernization nga ginaano sa gobyerno, ara sila nag-start na sila operate, so amo na wala sila ginadakop. Pero mangin fair kita, kabisan kami, wala kami nag-oppose sa modernization, part kami sa gobyerno. Nga hindi kami pwede basta-basta itsapuira lang sa dalan. Itsapuira kami mga pamilya kami. No? So amo nang inapilar namon sa sa pumuluyo sang Bacolod kasi bilog nga Pilipinas o worldwide. Nga kabay mahangpan nyo amon sitwasyon. Nga mayara iban hambal nga ti ipangano na kay mga traditional jeepney. No. Damo nagareklamo nga pasahero sa mga modernized jeepney. Hindi gani kasakay ang nagadala ba isda kay baho kuno kay aircon. Kag hindi man tanan nga tao gusto aircon. No? Ang aton mga salakyan ng mga L3 nga naka-design mga nami man yung mga salakyan naton. Kag wala kita sa mga major casualties nga natabo nga aksidente diri sa Bacolod City. Bisan kay gina-comply naton ang requirements sang LTO kag LTFRB. So buong gina-declare kami nga illegal tungod hindi kami gina-renew sa ngamon mga franchises. So butingon ang Bacolod City government officials lang gid ang dako papel para buligan kami tanan. No? So gina-apila ginamon ang amon mayor, ang amon mga congressman, no? Kabalo kami si Mayor lapit kay President BBM. No? Gapati kami nga ini nga modernization program, ginahimo ini siya, hindi pabor sa mga pigado. So kung gusto kita i-uplift ang living condition sa mga pigado, labi na sa mga operators kag drivers, dapat suportahan sa gobyerno. Ini nga mga pumuluyo, kaya mo niyang majority nga nagakayod sa dalan kag mga pigado. Pero baliktaran dire sa Bacolod, o kung sa bilog mangguro nga Pilipinas, nga mas kinapaboran sa atong gobyerno ang mga lagko nga mga businessman. Nga sa ulihi, ining mga wala pag-renew sa mga franchise, daw legal na lang ni siya nga proseso para kwaon sa amon ang mga prangkisa, kagihatag sa mga private nga mga businessman nga makasarang bakal sa 2.9 million nga bilis ang salakyan. So amo na siya, so para sa amon, pasalamat kami sang Bumburadyo nga kabay. Ini nga mensahe makalabot sa tanan, no? Kag makahatag man sa igtalupangod sa atong presidente, sa atong gobyerno, kag sa maayo nga public opinion. Nga hindi naton pwede dulaon ini nga mga traditional jeepney sa baylo i-develop naton kag hindi madula ang traditional culture sa Bacolod. Karon, ang pamangkot gani namon ma'am amon nga anahimo sang Iloilo ni Mayor Triñas nga hindi pag-i-implement sang LTFRB
Ang para sa Iloilo nga tungod maisog si Mayor Triñas nga nagaproteher sa iyang mga pumuluyo. So kami, wala kami nagapati nga hindi na mahimo ni Mayor Albi samon. Kabay nga ang promisa niya samon, iya man ipatupa. Kabay ang promisa man ni Congressman Greg kag ni Kong Karaps nga panahon sang before election nga buligan ang transport sector matupa subong. Kay gutom na kami. Ni-imagine do ka palang kadlaw, wala kami nagbiyahe. Okay, Bumbuan. Ang pumuluyo subong kasala, di sila masakay. Sige, kidumalang-alang sa oras. Sige. Ma'am, salamat gid ha sa tiyempo. Ari diri bang puda ng mga drivers. So, balikan na lang karon dugay-dugay Bumbuan kay mayo ni maistorya man naton si Vice Mayor Elsie Familiaran. Oo. Ari lang kami diri bang puda. Kay kabudlay abi subong kay hindi man naton basta-basta matawgan si Mayor Albi Benitez, no? Maitani kung mabatian gid ang iyang tingog pero pasensya na sa mga supporters ni Albi Benitez ha. Ni isa kabis way gid siya nakapag siling abing napagbigyan kita nga maghatag siya sa iyang nga mensahe diri sa Bumbu Radio. Ambot anong natabo Bumbuan? No, so tanawon tani karon Bombodan no kung napahingutan man nato sa Manila si Mayor Albi. Bombodan. Ato gali sa Manila pasubong si Mayor Albi. Oo, sa Manila. Kag daw may ipaidalon pa ni sa isolation. Isolation sa subong Bombodan. Pero maka-meeting man siya. Hindi ba ni maka-akto ang Vice Mayor kaya dapat ang City Mayor gina mag-akto sini sa ilang problema. Yes. So Bombodan, amo ning sitwasyon dere no ma-12 noon na so ilang diring mga drivers no mga utod naton yung mga drivers diri iya sa may Bacolod City Government Center kay hambal nila ipasaka paninila sa babaw ining mga papeles nga ni hambal ni ma'am and hulaton nila kung anong resulta sang dialogue sang mga opisyales sang syudad. So live diri sa may Bacolod City Government Center ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat gid Bumbuan Sindol Sorilia. Daw ang modernization program ayo ini siya. O galing kay ang mga implementing rules bala sa nga gobyerno sa sining nga kasuguan daw kalang-alang daw wala bala sang wala maistoryahan sang insakto nga naistoryahan abi sa transport sector kay sa aton gobyerno ano ang mga safety nets no wala sang safety net sa aton gobyerno kaangay subong no i-implement na gid kag pandakpon atong mga wala sang prangkisa hindi na ni sila makarenew sa ila franchise kay hindi na gani pwede nga renewhon ang mga salakyan nga nagaedad more than 15 years old why na hindi na ni ma-renew ang prangkisa ang full implementation na subong sa modernized jeepney. Tiway man sang supisyente nga mga modern jeep nga magabiyahe subong sa aton nga downtown area sa Bacolod. Kag wala man kita sang programa sa kung ano ang imuon naton sa mga ma-displace nga mga operators kag drivers nga hindi makasarang ya mag-acquire sang tag 2.9 million pesos nga modernized jeep. Istoryanta na dugang karon no kay magabalik kita pagkaligad gilamang sa pila ka may importante nga mga panumdum. Standby. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si haring adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkot
pangangkon sang aton lawas sang vitamin D. Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Noontime Edition. Ngayong araw ay Martes, Nobyembre 8 taong 2022 sa ating Christmas countdown, 47 days to go bago ang Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, bilang ng mga walang trabaho sa Pilipinas nabawasan ito nakalipas na mga buwan kasabay ng pagbaba rin sa bilang ng mga Pilipinong may trabaho. Samantala, pinsala naman ang iniwan ng bagyong Paeng sa electric cooperatives, mahigit 100 million pesos na. Samantala, mga negosyante doon sa Thailand na nais makipagpulong kay Pangulong Marcos na dagdagan pa ang Pangulo ay nanguna kanina dyan sa lalawigan ng Antique para magbigay sa mga tulong na biktima ng nagdaang bagyong si Paeng. Ang National Bureau of Investigation tinitingnan ang posibilidad na may powerful mastermind sa pagpatay kay Percy Lapid maliban kay Bantag. Samantala, mga shopping malls sa Metro Manila abay inatasan na ng Metro Manila Development Authority magkaroon na ng mall hours adjustment. At sa ating international news, ang North Korea, pinabulaanan ang akusasyon ng Amerika na nagpapadala sila ng artillery shells doon sa Russia. Sa sports balita naman, ang kulelat na team sa NBA na Houston Rockets abay isinalba ng Filipino-American player na si Jalen Green para itala ang ikalawang panalo pa lamang kontra Orlando Magic. At live nationwide, worldwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo ka Star Nation, umakyat pa sa mahigit 109 million pesos ang halaga ng iniwang pinsala na nagdaang bagyong si Paeng sa mga electric cooperatives dito naman sa bansa. Batay ito sa latest assessment ng National Electrification Administration o NEA. Sa tala ng NEA, Disaster Risk Reduction Management Department, aabot daw sa 25 mga electric cooperatives ang naapektuhan ng kalamidad kung saan ang pinakamalala ay ang tama doon naman sa Oriental Mindoro Electric Cooperative. Nakapagtala ang tinaguriang Ormeco ng pinakamalaking halaga ng pinsala, umabot daw sa 57 million pesos. Mula naman sa 20 mga electric cooperatives, bumaba na lamang sa 13 ang bilang ng mga electric cooperatives na nasa ilalim pa rin ng partial power interruption dahil po naman sa nagdaang kalamidad. Patuloy namang humingi pa ng pangunawa ang National Electrification Administration doon sa mga apektadong miyembro at mga konsumidores habang patuloy na sinisikap ng mga ito na may balik sa normal na ang supply ng kuryente sa mga apektadong lugar. Sa dagdag pang balita, binabantayan ng Regional Tripartite Wages and Productivity Boards ang papabilis na inflation para makita kung kailangan ang panibagong dagdag sahod sa gitna ng pare-parehong pagtaas ng halaga ng mga pangunahing bilihin. Ito ay matapos ang Partido Manggagawa noong weekend na humihiling ng 100 pesos across the board increase sa minimum wage ng bansa na binanggit ang 14-year high
inflation na naitala noong nakaraang buwan. Ipinunto pa ng Labor Secretary Bienvenido Laguasma na ang Regional Tripartite Wages and Productivity Boards ay nag-aproba lamang ng pagtaas sa minimum wage sa ilang rehiyon sa unang bahagi ng taong ito at ang mga wage order na ito ay naging epektibo lamang sa nakalipas na 5 buwan. Sinabi rin niya na ang mga wage increase na ito ay dumarating sa mga tranches. Kung maalala, ang kamakailang wage order para sa National Capital Region ay nagbigay ng minimum wage increase ng 33 pesos, habang sa Western Visayas ay tataas ng hanggang 110 pesos. Samantala naman sa ibang balita, yung tinaguriang jobless rate sa bansa nitong nakalipas na mga buwan ay bumaba raw kasabay ng pagbaba rin ng bilang ng mga kababayan nating may trabaho. May mga buong detalye pa niyan si Bombo Marlene Padiernos. Nakapagtala ng pagbaba sa bilang ng mga Pilipinong walang trabaho ang Philippine Statistics Authority nitong buwan ng Setyembre. Ngunit kasabay nito ay nagkaroon din ng pagbaba ang bilang ng mga individual na mayroong trabaho sa bansa batayan sa preliminary result ng kanilang isinagawang labor force survey. Sa ulat ng Philippine Statistics Authority, Chief at National Statistician Claire Dennis Mapa, nitong buwan ng Setyembre ay nasa 2.50 million unemployed persons o 5% unemployment rate ang naitala ng kagawaran. Mas mababa ito kumpara sa 2.68 million na bilang ng mga individual na walang trabaho o 5.3% na unemployment rate na kanila namang naitala noong buwan ng Agosto. At mas mababa pa rin ito sa 4.28 million jobless Filipinos na naitala noong September 2021. Ngunit sa kabila ng pagbabang ito sa bilang ng mga Pilipinong walang trabaho ay iniulat din ni Mapa na nakapagtala din sila ng pagbaba sa bilang ng mga individual na mayroong trabaho. Sa datos kasi nitong Setyembre ay nakapagtala ng 47.58 billion employed Filipinos sa kagawaran, mas mababa kumpara sa 47.87 million na naitala noong buwan ng Agosto. Paliwanag ni Mapa, nakaapekto sa naturang datos ang pagbaba ng labor force participation sa bansa. Pakinggan pa natin ang bahagi ng kanyang paliwanag. Buwan ng Setyembre, bumaba ang labor force participation rate. Bumaba siya ng mga 500,000, no? Close to 500,000, 470,000. So, kumonte ang nag-participate sa labor force. Sabi ko nga, ito hindi naman significant dahil 50 million pa rin yung ating labor force participation. Although, ang reason nito, sabi ko kanina, ay may portion tayo na decided to go back to school. Kaya may pagkonte, tumaas ang ating bumaba yung ating number of unemployed, no? At ganun din yung employed natin kung ikukumpara natin yung months of September and October. Yung underemployed natin, sabi ko nga kanina, kadalasan tama ka, hindi lahat na absorb in full. Yung mga sektor na may pagtaas sa ating employed, no, lalo na kanina yung manufacturing, sila rin yung nag-contribute partially doon sa pag-increase ng ating underemployment rate. Yeah. The Philippine Statistics Authority Chief at National Statistician Claire Dennis Mapa. Samantala, sinabi naman ng PSA na kabilang ang manufacturing, wholesale and retail trade, agriculture and forestry, lodging and food services at transportation and storage sa nakitaan ng biggest gains pagdating sa employment. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala naman sa ibang balita, naniniwala ang Department of Tourism na patuloy na mangunguna ang Pilipinas sa mga bansang nais puntahan ng mga dayuhang turista sa kabila ng mga hamon ng kalamidad na kinakaharap ng bansa. Ayon kay Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco, sa pagdalo nito sa World Travel Market 2022 doon sa London, napakarami ang maaaring pagmalaki ng Pilipinas. Dito lamang daw sa bansa niya makakahanap ng 3 sa nangungunang 25 pinakamagandang isla sa mundo. Yan ang Cebu, Palawan at Siargao. Paliwanag pa ni Secretary Frasco, sa Pilipinas Lindao makikita ang isa sa 50 best places of the year ng Time Magazine
tulad ng isla ng Boracay. Bukod pa rito, mayroon tayong mga kahanga-hangang mga subterranean rivers sa Palawan, yung Chocolate Hills sa Bohol, pati na rin ang lahat ng iba pang magagandang mga beaches sa Pilipinas kung saan isinama bilang isa sa 40 best countries sa mundo. Dagdag pa ng kalihim na pili rin ang Pilipinas bilang Asia's leading dive destination, Asia's leading beach destination at Asia's leading tourist attraction. Ang mga kumpanya naman sa Pilipinas mula sa mga travel and tours, mga hotel and dive sectors ay dumadalo din sa event ng World Travel Market 2022 na ginaganap sa London taon-taon kung saan hinikayat ang mga malalaking pangalan sa sektor ng paglalakbay na bisitahin ang Pilipinas. Samantala, mga negosyante naman sa Thailand na nais na makipagpulong din kay Pangulong Marcos na dagdagan pa. May mga detalye pa niyan si Bombo Dennis Hamito. Nadagdagan pa nga ang bilang ng mga personalidad, mga negosyante, ang karamihan sa kanila na nais makapulong si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. pati na ang Philippine delegation na dadalo sa mga aktibidad sa Thailand. Ito ay kasunod nga ng mga ulat na natatanggap ng Department of Foreign Affairs at ng Palasyo Malacanang. May kinalaman sa mga imbitasyon na nais makatupampalad si Pangulong Bongbong Marcos Jr. at ang iba pang miyembro ng economic team ng Palasyo Malacanang para mailahad ang kanilang mga adhikain na makapaglagak ng puhunan dito sa ating bansa. At ito mano ay sa ngayon wala pang eksaktong figure dahil nadaragdagan pa ito. In charge naman sa nasabing pagbalangkas at paglikom ng mga impormasyon hinggil doon sa mga posibleng pulong may kinalaman sa investment ay ang Department of Trade and Industry. Narito ang pagbabahagi ni Assistant Secretary Eric Tamayo ng Department of Foreign Affairs. Proposed slate of business meetings are being arranged by our Department of Trade and Industry, and additional details will be forthcoming. These are also currently being finalized by our Trade and Industry Office. Be that as it may, the President is indeed slated to meet executives of businesses based in Thailand in the hopes of attracting business and additional investment into the Philippines. Bahagi yan ang pahayag ni Assistant Secretary Eric Tamayo ng Department of Foreign Affairs. At maliban nga dyan ay makikipagpulong din ang Pangulo doon sa mga lider ng 6 na mga bansa at posibleng madagdagan pa sa mga darating na araw. Depende kung may mga panibagong magkukumpirma ng kanilang available schedule at kung tugma rin ito sa available schedule ng Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang pagbisita sa naturang bansa. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Mamaya ang mga pandetalye ng ating mga dagdag na balita. Makikumusta tayo sa ilang mga eskwelahan na magiging silbi o kaya naman ay pagdarausan. Simula na pala bukas ng 2022 bar examinations. At yung mga malls naman sa Metro Manila nag-anunsyo na para naman sa mall hours kung po naman na nalapit naman na Christmas holiday. Pero bago ang balitang yan, samantala muna. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Samantala sa ating dagdag pang mga balita, pinag-iisipan ng National Bureau of Investigation ang posibilidad na may mas makapangyarihang mastermind kaysa suspendidong hepe ng Bureau of Correction na si Gerald Bantag sa likod ng pagpatay sa broadcaster na si Percy Lapid. Sinabi ni National Bureau of Investigation na Supervising Agent Attorney Eugene Javier na sila ay nakakatanggap ng mga intelligence report tungkol sa isa pang di umano'y mastermind
Ngunit sinabi niya na hindi niya maaaring ibunyag ang impormasyong ito hanggat hindi pa nabiberipika. Nauna nang sinabi ng kapatid ni Lapid na si Roy Mabasa na malinaw ang ebidensyang inilatag ng mga otoridad sa investigasyon laban kay Bantag. Sa pag-quote kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, sinabi ni Mabasa na ginagawa pa rin ng mga investigador ang natitirang 5% ng investigation. Magugunitang sinabi ni Remulla na ang kaso ay 95% closed, ngunit ginagawa pa rin nila ang natitirang 5%. Standby, Bombo Radio Iloilo, makikumusta rin tayo sa pagbisita lalo itong si Pangulong Marcos dyan po naman sa lalawigan ng Antique. Pero bago yan, inihag pa ng Philippine National Police o PNP na napakalaking bagay yung mga piraso ng ebidensya laban kay Suspended Bureau of Corrections sa Director General na si Gerardo Bantag at ng kanyang deputy na si Ricardo Zulueta sa hit job laban sa broadcast journalist na si Percival Mabasa at ang pagkamatay ng pinaghinalaang middleman na si John Villamor. Sinabi ni PNP Chief General Rodolfo Azurin Jr. sa lahat ng 160 mga person of interest na natag sa pagpatay kay Mabasa, ang mga pangyayari at ang mga key players sa pagpatay ay tumutukoy kay Bantag bilang mastermind. Aniya, ayon pa sa PNP Chief, mayroon silang matibay na kaso na nakabatay sa ebidensya na isinampa laban sa ilang tao, kabilang naman ang suspendido na Bureau of Corrections Director General at ang kanyang deputy na si Soriano Zulueta bilang mga principal sa magitan ng inducement. Malakas din daw ang ebidensya laban sa New Bilibid prison inmates na sina Denver Batong Bakal Mayores, Alvin Labra, Alvin Galicia at Alfie Piñaronda bilang mga principal sa magitan ng indispensable cooperation na tinatawag para sa pagpatay kay Percy Mabasa. Binanggit pa ang resulta ng joint investigation ng PNP at ang NBI at ipinaliwanag naman ni General Azurin na malakas na motibo ang patuloy na paglalantad ni Mabasa na mas kilala bilang Percy Lapid laban naman sa umano'y ill-gotten wealth nito nga si Bantag. Mamaya kukuha tayo ng karagdagang update dahil ilang mga daanan sa Metro Manila na pagdadausan ng 2022 bar examinations pansamantalang isasara yan bukas. Alamin ang detalye mamaya. Samantala, Bombo Jen, mga kabombo, dumako muna tayo dyan sa lungsod ng Davao. Pagiging alert rin ng ating mga otoridad matapos mapaulat ito nangyaring bus bombing sa Sultan na Kudarat. Taguhay da Bombo Radio Davao. Nagdagdag na ng mga tauhan at kasalukuyang naka-alerto ang Task Force Davao matapos ang nangyaring pamumomba sa isang bus sa Tacloban City kung saan ikinamatay ito ng isang biktima at ikinasugat naman ng 11 pasahero matapos na sumabog ang isang improvised explosive device o IED habang nadiskubre naman ang 2 bomba na hindi sumabog. Sa panayam naman ng Bombo Radio Davao kay Task Force Davao Commander Lieutenant Colonel Darren Comia, inihayag niya na mas pinaigting ngayon ang seguridad sa Davao Region kahit paman na hindi nangyari ang naturang insidente dito sa rehiyon. Anya, dinagdagan pa mga personahe na nagbabantay sa bawat border control upang hindi na humaba pa ang pila ng mga papasok at lalabas sa rehiyon lalo na't papalapit na ang Yuletide season. Ilan sa mga ipinatutupad ng mga protocols ngayon ng Task Force Davao ay ang pag-deploy ng mga sundalo upang sumakay sa mga bus o bus boarding operations, visibility patrol at foot patrol. Samantala, dati nang ipinatutupad ng Davao City Police Office ang hindi pagpapahintulot sa lahat ng mga bus drivers na magpasakay ng mga pasahero o ang tinatawag na no pick-up policy sa lahat ng mga bus stops upang masuri ang lahat ng mga bagahe ng bawat pasahero. Habang ipinapanawagan ngayon ni Comia sa mga mamamayan ng Davao Region na makipagtulungan at voluntaryong sumunod sa lahat ng gawaing pansiguridad upang maiwasan ang mga di inaasahang problema. Despite the fact that there's a bombing incident outside Davao City, meron tayong mga paghihigpit na ginagawa sa ating mga border control points nang sa ganon na hindi makalusot dito sa Davao City ang lahat ng masamang elemento. Nandyan ang ating paghihigpit sa pag-check ng lahat ng mga kargamento at mga tao na dumadaan sa lahat ng border control points natin. Ang pahayag ni Task Force Davao Commander Lieutenant Colonel Darren Comia. At yan ang ulat mula himpilan ng Bombo Radio Davao para sa Bombo Network News. Bombo Alian Ferrando Silao para sa pambansang radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radio Bombo.
Balik tayo na Metro Manila. Meron na bang oras na napagkasunduan sa adjustment ng mall hours lalo't nalalapit ng Christmas season? Go ahead, Bombo Chilling Prido. Inatasan na ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA ang mga shopping malls sa Metro Manila para magkaroon ng mall adjustment. Sa katatapos lamang na pagpupulong ng MMDA na pinangunahan ni spokesperson Mark Karunungan at ilang mall operators, binigyang diin ng mga malls, partikular na yung malapit sa EDSA. Simula November 14 kasi ay magsisimula na ang mall hours ng alas 11 ng umaga hanggang alas 11 ng gabi. Pero mga kabombo, exempted naman dito ang mga restaurants at mga groceries sa papayagang magbukas ng mas maaga. Inabisuhan rin ng mga mall owners na magsagawa ng discount sales tuwing weekend para hindi sumabay sa pasok ng mga manggagawa. Tatagal itong operasyon na ito hanggang January 2023 o pwede pang mapaaga hanggang December 27, 2022. Titingnan muna kung magkakaroon ng pagluwag ng trapiko kaya ginawa ang mall adjustment para mabawasan ang nararanasang pagsikip sa kahabaan ng EDSA. Posible kasing madagdagan ng 10% o higit 50,000 na sasakyan ang babiyahe sa EDSA lalo na't nalalapit na ang holiday season. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Chilling Prido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Ang Department of Information and Communication Technology at National Privacy Commission patuloy ang pagtukoy sa mga nagpapadala ng mga texts, scams at phishings. May pagulat si Bombo Jovino Galang. Hindi tumitigil ang ginagawang pagtutulungan ng National Privacy Commission at Department of Information and Communications Technology o DICT kasama ang ilang ahensya para malabanan ang iba't ibang uri ng text scamming at ibang online na phishing. Sinabi ni Chief of DICT Major Programs Management Division Maricar Magpili na dapat ay maging maingat talaga ang mga tao sa pag-click ng may pinapadalang email o text messages at ganun din maging mapanuri din sila sa pagsali sa mga online raffle games dahil baka ito pa ang magdala ng kapahabakan na manakaw ang kanilang pagkakakilanlan o ang kanilang pera. Hindi tayo aware, akala natin sa ating excitement na mag-post, hindi tayo aware. So, hindi lahat ng mga kasama natin, no, lalo na yung mga hindi techie, hindi sila aware na yung mga pinopost po nila ay would lead them to mga cyber threats, di ba? Would open their information dun sa mga cyber actors. So, wag masyado excited na mag-reply at wag excited palaging sumali sa mga contest kasi hindi mo alam, hindi ka pala mananalo kundi matatalo ka. Ayon naman kay NPC Complaints and Investigation Division Chief Attorney Michael Santos na may mga ugnayan sila sa iba't ibang telcos na agad nilang binablock ang mga mobile numbers sa mga nambibiktima at sinasampahan ang mga ito ng kaukulang kaso. So, ang advice namin against phishing is first, to screenshot. 2, i-report. Then 3, i-block sa phone nyo at saka i-delete. Huwag nyo basta i-delete, block, delete lang. Tulungan nyo kami by reporting. Take a screenshot, report sa amin. Sa NPC, ang aming channel is yung techscam@privacy.gov.ph. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo, Bombo! Tunguhin natin ang lalawigan ng Antique, Abaya. Ang Pangulong Marcos, makikamusta tayo doon po naman sa kanyang personal na pagtungo doon. Nasa linya si Bombo Rhea. Kumusta ngayon dyan ang pagtungo ng Pangulong Marcos? Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pagbibigay ng 177 million pesos na halaga ng assistance sa mga nabiktima ng Bagyo Paeng sa Antique. Ayon kay Marcos, ang nasabing hakbang ay bahagi ng misyon ng kanyang administrasyon na patuloy na tulungan ng mga pamilya na apektado ng bagyo. Ito ay ginanap sa San Jose de Buena Vista, Antique. Libo-libong beneficiaries naman mula sa iba't ibang bayan sa lalawigan ang nakatanggap ng 5,000 mula sa gobyerno. Kabilang naman sa relief aid ay ang food packages at hygiene kits.
Tinatayang 100 naman na mga beneficiaries ang nakatanggap ng livelihood grant sa ilalim ng Department of Social Welfare and Development Sustainable Assistance Program. Pakinggan natin si Pangulong Marcos. Maraming salamat sa inyong lahat at nandito kayo para salubungin kami. Kami naman po nandito upang tignan kung ano ang naging damage, kung anong yung mga nasira nung nandito na naman tayo sa hindi naman natin ninanais, pero hindi siguro hindi sa pinakamagandang dahilan. Ngunit mabuti naman at nakabalik ako ng Antique at makita ko kayong lahat. At bukod pa ron ay malaman kung ano ba ang pangangailangan ng mga probinsya dahil dito sa Bagyong Paeng. At tinitignan lang natin na maayos naman ang pagbigay ng tulong sa ating mga kababayan na nangangailangan. Kasi kahit papaano, hirap na nga tayo, tinamaan pa tayo ng bagyo, ay sana naman hindi pa maging abala ang pagbigay ng tulong para sa inyo na nangangailangan kaagad. Kaya nandito po kami para tiyakin yan at nag-ikot kami ng helicopter, tinignan namin kung ano yung mga nasira, yung mga tulay, at gagawin namin kaagad lahat para maibalik, magamit man lang para naman matuloy ang pag-deliver, matuloy ang hanap buhay at makabalik na naman tayo sa normal bago tayo nagkabagyo ng ganito. Samantala, labis naman ang pasasalamat ni Antique Governor Rodora Cadiao sa pagpunta ng Pangulo sa Antique. Ayon kay Cadiao, kahit na maliit lang na lalawigan ng Antique, ngunit naglaan ang Pangulo ng panahon upang personal na maipaabot ang tulong ng gobyerno sa mga nasalanta ng bagyo. Anya, kahit na abala ang Pangulo, hindi nito kinaligtaan ang Antique na labis na nasalanta ng bagyo. Napag-alaman na mahigit sa 43,000 na pamilya mula sa 500 barangay sa Antique ang naapektuhan ng Bagyo Paeng. Sa 36 naman na italang patay sa Western Visayas, 13 ang nagmula sa Antique. Ang bahagi ng pasasalamat ni Governor Cadiao sa Pangulo. Mr. President, welcome po sa aming maliit pero maganda na probinsya. Eleksyon pa lang po, gustong-gusto na namin pumunta kayo dito kasi gustong-gusto namin makita para mabigay ang suporta ninyo. At ngayon, nagpakita kayo ng pagmamahal sa aming probinsya sa pagpunta ninyo dito. Alam naming napaka-busy mong tao, marami ka dapat pupuntahan, mga probinsya, mga malalaking syudad, mga malalaking mga lugar. Pero ngayong araw, nasa amin po kayo at angkin-angkin kayo namin. Tandaan ninyo kung sino ang mga tumutulong sa atin sa mga kalamidad. Hindi importante ang eleksyon, ang importante ang pumupunta sa atin dito para bigyan tayo ng lunas. Si Governor Rodora Cadiao, Bombo Jane. At least naririnig natin yung pangako ng Pangulo dyan sa tulay nyo at iba pa sa may Antique. Maraming salamat sa impormasyon na yan, Bombo Rhea. Nag-uulat para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ria Momblana para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Antique, Iloilo. Basta Radio, Bombo! At naman balikan ilang mga daanan sa Metro Manila na pagdadausan ng 2022 bar examinations. Pansamantalang isasara yan bukas. Alamin ang karagdagang detalye sa report ni Bombo JC Galvez. Tama ka riyan, Bombo Jane, Bombo Gerald, mga kabombo ka Star Nation. Live tayo ngayon dito sa Manila Adventist College kung saan itong school na to ay kabilang sa mga local testing centers na pagdadausan ng 2022 bar examination. Kaugnay niyan, Bombo Jane, Bombo Elmar, pansamantalang isasarang ilang mga daanan sa Metro Manila simula mamayang madaling araw para sa pagsisimula ng 2022 online and regionalized bar examination. Sa advisory na inilabas ng Office of the 2022 Bar Chairperson Associate Justice Alfredo Benjamin S. Caguiwa, hinimok ng Supreme Court ang publiko, partikular ng mga motorista, na sundin ang mga pagsasara ng kalsada upang maiwasan ang anumang aberya.
Dito sa Manila Adventist College sa Pasay City sa aking kinatatayuan, isasara ang corner of San Juan Street. Magkabilang dulo yun, Bombo Elmar, Bombo Jane, and Donado Street hanggang sa Leveriza Street. Magsisimula yan ng alas 3 ng madaling araw hanggang alas 7 ng gabi. Sa San Beda University naman, ang Concepcion Aguila Street and Menjola Street from Claro M. Recto intersection niya ng Concepcion Aguila Street. Sa De La Salle University naman, sa mga kukuha ng pagsusulit sa Taft Avenue sa Maynila, ang Estrada Street, ayan ang Taft Southbound hanggang Quirino Street. Sa Taft pa rin yan ay isasara simula alas 2 ng madaling araw hanggang alas 7 ng gabi. Sa Estrada Street naman, sa Taft Northbound hanggang Quirino Street, mula alas 3:30 ng hapon hanggang alas 7 ng gabi. Sa Fidel Corner naman, sa Fidel Corner Noli Streets, sa likod yan ng bahagi ng De La Salle University, mula alas 2 ng madaling araw hanggang alas 7 sa 4 na araw na bar exam. Samantala, hindi naman magsasara ang daanan sa vicinity ng UP sa BGC, ngunit asahan ng mabagal na daloy ng mga sasakyan dahil sa buhol-buhol na trapiko. Gayun din sa mga kukuha ng exam sa Ateneo de Manila University sa Katipunan, dun yan sa Quezon City, Bombo Elmar at Bombo Jane, no road closure, ngunit asahan ang mabagal na daloy ng mga sasakyan. Dagdag pa, para naman sa mga kukuha ng pagsusulit sa ngayong taon na ito, ang mga unvaccinated law graduates na kukuha ng 2022 bar examination bukas, Nobyembre 9, ay kinakailangang magpakita ng negatibong resulta ng RT-PCR test o negatibong antigen test na resulta sa araw ng pagsusulit at sa mga susunod na petsa ng pagsusulit. Samantala sa mga fully vaccinated examinees naman, kailangan nilang ibigay lamang ang kanilang mga COVID-19 vaccination card sa pagpasok sa bar venue sa Nobyembre 9, November 13, 16 at 20, ayon yan sa Bar Bulletin 8 ng Supreme Court. Bombo Elmar, Bombo Jane. Parang napakaaga pala ha, Bombo JC. Bukas na ng madaling araw yung pagsasara ng ilang kalsada dyan sa Metro Manila, malapit sa mga binya. I understand, maging doon sa mga probinsya, ganun yun tayong mangyayari. Itong, at alanganin pala itong araw. Weekdays, hindi, although ngayong weekend yata, meron pang isa, Bombo JC, hanggang next week. Yes, tama ka riyan, Bombo Elmar. Gayun din, may dagdag ko na lang din, Bombo Elmar, dito sa Manila Adventist College, kung saan isa to sa mga local testing center na pagdadausan ng 2022 bar exam, inaasahan na 360 ang mag-e-exam dito mismo, dito lang sa Manila Adventist College. Gayun din, sa ngayong araw na ito, dahil nga bukas na ang pagsisimula ng exam, ay ang ilang mga staff, mga tatao doon mismo sa exam ay nagkakaroon na ng dry run dito sa Manila Adventist College, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga paalala na yan, lalo sa mga motorista natin, doon sa abutin yata halos 10,000 sa iba't ibang dako ng ating bansa dito sa pinakamahirap na examination, ang bar exam. Maraming salamat, Bombo JC. Live mula rito sa Manila Adventist College, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Karamihan sa mga Kristiyano sa Kazakhstan ay kabilang sa mga Orthodox churches, kaya pinagdiriwang nila ang Pasko sa January 7 sa halip na December 25. Para naman sa mga Orthodox Christians, Advent tumatagal ng 40 days at ang ilang mga tao ay hindi kumakain ng anumang karne sa panahong ito. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 47 days to go bago ang Pasko. Yan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News at mula sa Bombo News Center, Makati, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Pabalik mga kabenan sa ito ng pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuana Isoto 33 minutos sa kaligad sa tagnang alas 12. Bago lang nyo nabati ng Bombo News Center para sa ito ng Bombo Network News. Sa ito ng pagbalik, ibalo naton kag kung ano ang mapayag o kung ang statement ni Vice Mayor Ilsin Familiaran sa sining dialogue gina patigon kagina upod sa mga drivers ang mga traditional jeepney. Magaligay lamang sa pinaka-importante nga mga panumdum. Stand by.
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtog 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang 11 nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga Pabalik mga kabayanan sa ito na pagpangalagad diri sa palatuntunan Bumbuanay Soto, 42 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 12. Tubdob sa sini nga mga tinion na banwa at tupasag yapon dito ang mga drivers sa Bacolod City Government Center. Kag may meeting to ang ginapatigayon subong upod sa kay Vice Mayor Elcid Familiaran. O siya gini karon ang nagapangatubang, siya gini naga face to face sa mga drivers kag operators no kay tisa na siling ko naginawa gani diri si Mayor Albi Benitez ato siya sa Manila kag nagpositibo siya baw ano man imo kadimala siya nga pagbalik niya diyan sa Japan ang iyang pasalubong kwan COVID tingin na isolate siya kay pang swab test maganing iban nga mga kopdanan niya sini nga nagapadulong sa pungsod Japan. Anyway, ang ining sabahin mga kabayanan sa issue sang modernization program sang pungsod Pilipinas, hindi lamang iniya sa Bacolod kundi sa bilog niya nga pungsod Pilipinas ang modernization. Kag 2019 pa lang
may ara niya sang makapila ka basis na gagin pahibalo sang gobyerno ang ining modernization program. Ang i-modernize na mga jeepney kinalan mangin Euro 4 compliant na makina. Ang tanan nga makina sang traditional jeep hindi na siya hindi na siya mabaton mo, no? Hindi na siya mabaton. Kaya daan na ni siya nga makina ang dapat nga makina nga gamiton sa lakyan ang ginatawag lang nga Euro 4, no? Dapat Euro 4 compliant ka na. Di bisan i-rehab pa ni mga jeep makita nyo banwa sa video nga makita nyo subong sa Facebook Live. Ini mga jeepney nga nagpark sa tubangan sa Bacolod City Government Center. Tanawan nyo blang itsura. Masyado na niya kadaan nga mga salakyan. More than 15 years old na ini nga mga salakyan. Kag bisan ano pa nga magsiling abi ginasinggitan na nila nga rehabilitasyon. I-rehab ang mga salakyan. Di paano pa ni? Kaya kung mag-rehab kasi ni kangailangan nagpasad ka sa bago nga salakyan. Una bes ang makina niya nga daan isla na ni siya. Kaya hindi ni siya Euro 4. Ang yasining ginabuga nga aso sa tambutso makalalit pa ini. Di ginaisla na subong sang less bala ang iyang carbon dioxide nga emission. That's why nga kinalan nga ang mga makina pang islan. Tiko na mo ni nga makina hindi ni pwede, no? So islan man gyapon definitely magapadulong kita sa ginatawag modernization. Ti ang panawagan to kagina sa isa man to ka presidente sila nga asosasyon nga sinya ang panawagan nila sa aton nga city mayor nga Tamdon nga mabuligan nga mapadali ang pagproseso nila sa renewal sang prangkisa. Ti paano magbulig ang gobyerno abi lokal sa pag-renew sa prangkisa kay hindi na gani ba pwede ma-renew? Kaya may kasuguan na kita nga nagadumili na sa sining nga klase sa mga salakyan nga tagaan sang prangkisa nga renewhon ang ilang rehistrasyon. Kagatagaan sa ang ilang ginapangayo pa ni ang duga ang maaprubahan or ma-renew ang ilang sini prangkisa. Ti wala na sang tsansa ni ang ato na lang siguro yang mabulig sa mga drivers kay mga operators kay why naman ni tsansa amo kung tani nga kung ano ang mga livelihood nga pwede matag sinisila sa gobyerno. Ang ginatawag lang naton nga safety net. May patuman kita nga kasuguan sa pagpatuman naton kasuguan may ara gid nga apektado sina diri. Sa modernisasyon may apektado. Sino mangin apektado sina diri? Damo nga mga drivers ang maapektuhan kay nga sa pag-modernize ang jeep nga nagabiyahe mga kabyanan sa aton nga pungsod Pilipinas. I-example naton diri sa syudad sa Bacolod. Kung ano kadamo sang driver sang una, hindi man na pwede ma-accommodate or kwaon sila gyapon amo magyapon kadamo nga mga drivers ang mag-drive sa modernized nga mga jeep. Kay ang pagbiyahe sang modern na jeep mga kabyanan, kung ano kadamo to sa subong ang mga tradisyonal nga jeep nga magabiyahe, kung ipang phase out na nitanan, do halos 50% lang sa aktual nga numero sang jeep nga nagabiyahe ang pagbiyahe man sa sining mga modern nga salakyan. Halimbawa, kung ang ining aton nga mga tradisyonal nga mga salakyan subong, mga jeepney di pasahero, ibutan talang example lang habi, 1,000. Kung phase out ni 1,000, ang ibulo sini nga modernized jeep, mga 500 lang kabilog. Kaya ang kapasidad, ang equivalent sa isa ka modernized jeep, ang equivalent niya mga kabyanan, 2 ka jeep mo. Isa ka modernized jeep, equivalent niya, 2 na ka di pasahero nga tradisyonal. Kaysa seating capacity, damo gidya sang makasakay sa isa lang ka jeep, isa ka modernized jeep, ikumparar sa tradisyonal. Subot sing ganon, nga kung i-phase out na tanan, kag pasugta na ang modernized jeep o kung makumplito na ang kadamuon sa modernized jeep nga mabiyahe diri sa syudad sa Bacolod, may mga drivers sa gyapon o kung may mga drivers nga hindi makabiyahe
nga hindi na why na sang chance makabiyahe kay hindi ganit tanan nga mga drivers ma-absorb. Tiyan mo to sa nagligad na dumduman nyo banwa nga may guest kita diri nga ato ba lang may mga modernized jeep na nga naka-standby to sa Alis sa Tuanay sa tong antes ang pandemic way patugyapon makabiyahe kay wala pa makumpletong papilis. Ti hindi ba gin-explicar to nga kung may aras ang hindi makabiyahe nga driver pwede man sila mangin konduktor kay ang duha ang kinahanglanon sa modernized jeep mo, isa ka driver, kag isa ka konduktor. Kaya gini sila ginasilduhan niya monthly. May monthly ini sila nga sweldo. Kaya ginpagi ini sa kooperatiba. Hindi ba ginpang-explicar to isa-isa? Tiyan mo niya ang sistema. Hindi tanan nga drivers ma-hire o kung ma-absorb. Or hindi tanan nga mga operator mangin kabahin sa kooperatiba. Subot silingon banwa nga may aragidya palangabuhian nga magkalalitan tungod sa sining modernisasyon. May mga drivers nga hindi na makamaniho, may mga operators nga hindi na maka-operate sa salakyan. Dita ni planuhan ini mga isang gobyerno nga kung ano ini ang senaryo, amo ini matabo, ano ang aton nga safety net? Ano ang matag naton nga ayuda? Kaya mo ni isa sa ginasinggitan ginaw sa interview ni Bumbuan sa isa man ka operator nga ang ayuda sang gobyerno. Ano ang ayuda sang gobyerno? Ti kung ako palantahon si Banwa, kung may sala ini ang operator, no? Kung may sala ang operator, kag ang mga driver nga masubra na 2 ka tuig, nagsulod na gani sa 3 ka tuig, nga nakibalo na kamo nga may modernization nga i-phase out na inyong mga salakyan, why kamo yan nagimo sa mga tikang prior pa man sa pag-abot sa siningat-tion nga at least kung hindi man kamo makabiyahe, may ara kamo sang ibang alternatibo nga plangabuyan. Kundi pwede mabasol nato na ini sila. Mabasol taman ang gobyerno banwa kay nga ang gobyerno sa sulod man sa 3 ka tuig anong ginimo ninyo? May ara bala kamo series of dialogue with the transport sector nga ang mga transport sector na pamatian man ng ilang nga tingog or ang transport sector nag-initiate man abi sa nga tikang nga makaistorya gid sa aton nga mga local government officials nga mapalabot ini sa aton nga national government nga ang mahimo nga mangin epekto sa sining pagpatuman sang modernisasyon nga sa tiyon nga ipatuman ang full implementation sini or ipatuman na ang pagbiyahe, pag-phase out sa tanan nga salakyan, may mga madamo nga mga drivers nga mawad-an, magutman ang pamilya, kaya wala na sa palangabuhian. Ano ang posibleng imuon sa gobyerno nga ayuda nga para nga masustener ini sila? Samtang hindi gid sila makasarang ang pila ka mga operator sa pagbakal sa silang mga salakyan nga nagabalor sang 2.9 million. Bisan may bangko pa nga mapautang sila diri, dako-dako ang lulukduhon nila nga balayaran sa tagsa ka bulan. Imagine nyo na banwa, 2.9 million. Galing kay waay, dapat ang gobyerno sang nagligad pa nga mga tinuig sang pagpandemic, nakapaminsan na sang kung anong pamagi. Ano nga pwede nga ayuda mahatag sa mga drivers kung sa doon nga ipatuman na ining pag-phase out sa mga tradisyonal nga mga salakyan. Tiara na nag-abot na ang chimpo, nag-abot ng ginakakulbaan, subong. Sumugod kagapon nga adlaw. May mga taga LTO na nga nagplastar sa ilang checkpoint kay magpangdakop na sa mga salakyan nga wala sang prangkisa. Kag wala sang rehistro. Tiara o nagtinumpok ang mga drivers kag operator sa Bacolod City Government Center. Ining mga driver hindi ni ma-accommodate yang magsiling bisa maginabot pa ang additional unit sa modernized jeep. Hindi ni sila ma-accommodate nga i-absorb sila nga mag-driver yapon. Kaya perti ni sila kadamo ho. Sa nasiling ko na hindi 1:1 ang ratio sa traditional kag modernized jeep. 1:2. Ang isa ka modernized jeep equivalent sa 2 ka traditional. Tibot sing ganon nga damo gidya ang hindi maakomodar. Do 1:3 pagani guro mo. May ara gidya mga drivers nga hindi ma-absorb.
Te ano ang mahambal karon sini, anong mahimo sa aton nga local government, anong mahambal karon sa aton nga congressman. Ginapanawagan niya sa mga driver kag operator subong si Congressman Griga Sataya kag si Mayor Albi Benitez. Ano ang pwede nila mahimo sa diri, ano nga mga safety net ang pwede mapatuman naton para nga hindi man kita maglapas sa kasuguan, kay kasuguan na ni ang modernization, pag-modernize ang mga salakyan nga nagabiyahe, nga ginasakyan sa mga katawhan, kasuguan na niti, hindi pwede nga, hindi ta pagituman. Otherwise, mapasakahan kita sang kaso nga why kita nagpatuman sa nga kasuguan. Definitely, patuman tagid ni. Pero sa pagpatuman naton, ano ang maayuda naton sa sining mga magkalawad ang nga palangabuyan? Amo nang pamangkot da. Kaysa subong gani, ang syudad sa Bacolod, balang-balang gidya banwa, tapatihan taman kag hindi. Obserbahin nyo ba, why nyo maobserbahan galing kagapon? Balang-balang ang syudad sa Bacolod. Kasi nilang nga problema sa pagpatuman sa modernisasyon sa salakyan. Nga nakasiling ako yung nagbalang-balang ang syudad sa Bacolod. Why maka-provide why maka-provide sa mga salakyan nga kinanglanon, sa mga nagkala-stranded nga mga pasahero? Halin pagkagapon sa aga, sa na magabi nga nagpuli ang mga pasahero, mga estudyante, kag mga trabahante. Why? Kaya nga, wala sang may nagkumpas diri. Ala nga, tikabudlay bala banwa nga ang aton nga city mayor makumpas kay mo ya. Pagi lang niya sa Zoom, pagi lang niya sa cellphone, pagi lang sa computer, makita ang isura na ito, mabati ang tingog niya. Kaya sa aktual nga ang aton nga city mayor malagaw, makita niya gid personal ang aktual nga senaryo sa mga dalanon. Kaya hindi tani pwede nga itugyan lang sa bitaw, o itugyan lang natin sa aton nga vice mayor, nga ang vice mayor naton, makabig siya nga mayor subong, pero inacting capacity, acting, gaak lang siya nga mayor, hindi siya makapatuman sa kung anong dapat nga imando dira. Kung hindi magalin mismo sa city mayor, kay acting lang mo nga aton nga vice mayor. Hindi taman ni pwede hindi taman ni karon ang i-justify naman ni sa administrasyon ni Mayor Albi Benitez, why man namon mantisipar nga amo na matabo, that's why nagbakasyon kami sa Japan. That's why nagbakasyon kami sa Japan, kay why man namon mantisipar nga amo ni galing matabo ding. Ti galing kay pagbalik ko yalin sa Japan, ti anong tanabi karon kay nagka-COVID ko? Anong tanabi karon kay nagka-COVID ako? Ti banwa mo na ano na talabi karon kay di malasan gid sa aton nga mga drivers na operators anong may mo da karon kay narong timing gid sa oras nga kinanglanon yung city mayor nagka-COVID to ako. Hindi taman na pwede ang akigan si Mayor Albi kay nagka-COVID siya. O kung ang COVID mismo akigan ta, ano na, okay na si Bumbuan. Okay, Bumbuan, please kamin. Bombodan, live kita subong diri sa Government Center, si Vice Mayor Elsie Familiaran, yari dito. Okay. Ay, susunod sa 2 weeks, ano nang himuon nila, guys? Anong ma-i-process nila? Well, amo to ang options nila. Ma-join sila sa corporation o sa cooperative. For the meantime, na matagaan sila provisional permit na makabiyahin sila. Only that, nga may undertaking sila nga may entrust sila. As to sa iba nga concern niya, lain na i-take up na niya, hindi ka kaaway sa gobyerno. Upod ka na sa programa, then ma-appeal ka. Naka-istorya kang sa LTFRB, ang hambal sa inyo, hindi sila man nakupan na sa subo, sulod sa 2 weeks na. Provided, nasuliton tang nga may undertakings lang may interest sa cooperative or corporation. Kinanglan sila mag-undertaking, Vice, mag-entra sila sa cooperative. Nga ma'am, para na sa modernization na. Provided na may programa ni sa gobyerno ng ka. Hindi tatanan nga gusto ta makuha ta. So, appeal ta Diba siliwaton man? Basi pamatian mo ng appeal ta. So, sino nag-instruction, Vice, nga dapat ang kinailahin mo from the national giving?
No. Si Mayor Alvin nag-appeal to sa LTFRB. Okay. Kaya ang modernization, hindi ka punggan. Hindi mapunggan. Mapustro ni siya. Oo. So, subong, amo na nga ba sa ila, ma-undertaking sila. So, do hindi nila ma-baton vice? Normal na siya kaya may kuwan ka mo resistance to change. Normal na siya kuwan siyang tao. Kaya threaten siya nga iya pangabuyan, mapiktuhan mo. Which is normal. So, amo na ganun siling ko sila nga padalman nila. Let's sleep on it. Minsar ka malawag, relax ka, tunaan mo mayo ang advantages and disadvantages. So, vice in short, subong, hindi gid sila yung makabiyahe kahit inatin. Hindi biyahe na ganin sila. Okay. 2 weeks. 2 weeks. Basta provided nga ma-undertaking na. After 2 weeks, kung hindi sila Okay. So, amo na plaso ang 2 weeks. Okay. So, bago lang gid ka mo tapos man meeting vice, yagin pa na. Gani, unwise lang pa niya, kami way man. Nagdungan man ka mo sa ila. Sa amo sine. Okay. So, pero may ara sila nga ng personal talk with Mayor Alvin man once makabalik. Maabot si Mayor, dito pwede gid sila ka storya. Kuando audience kay Mayor. So, can you say vice nga do amo na ning win-win solution for the meantime? Kay nagambal sila hindi kami di maghalin, amo ni kay kung hindi kami pabiyahion, it's like a win-win solution na lang kita natabo sila. But to resolve the situation for the meantime. For human consideration, wise la income mo, di loiban ta. Galing suliton ta bala. National program ni, wala man may mo kami. Si Mayor wala man may mo. Diba? Reaction tayo. Sambal mo kayo na normal lang reaction. Go ahead, Bombodan. Normal na Bombodan. Okay. Klaro, tani. So bali subong. Yes, Bombodan. Magkabiyahe sila pero hindi ni assurance ang ilang pagbiyahe. Kay ang ilang pagbiyahe tungod lang dapat mapirma sila sa undertakings nga ma-intra sila sa kooperatiba. Kaysa amo na nga pamaagi nga pag-intra sa kooperatiba vice nga madala sila sa modernization. Kaya ma-absorb sila sa pagpatuman na sining modernization. Dua ka semana lang ni. Kung hindi pero apisar pa nga ari subong may aras ang undertaking sila nga pirmahan. Pero may ibang drang hindi magpirma. Paano nato masiguro nga ang tanan nagpirma sa undertaking nga ma-intra sa kooperatiba? Well, ang hindi mag-intra then nulaton ta after 2 weeks kung anong action siyang LTFRB. Kay ang modernization program niya dayon nun gini siyang national government mo, wala ta di choice. Kita di sa local government units siya nag-implementar lang siyang national program. Okay. So kita dire si Mayor Alvin ma-intercede na iya ma-appeal maayo tato sa national government. So ang 2 weeks ni biyahe sila, ang hindi mag-intra, din lang taon ka ang desisyon sa LTFRB. Okay, pero Vice, may ari diri argumento nga kung bala ko mag-intra man sa kooperatiba, maakomodar ayan ang tanan nga mga drivers, kag operators? Well, hindi mo na maakomodar kay ang number of units pinanubuan mo. Ang approve ang ordinance ta naga-state nga 1,086 units only. Then kung fully implement na sa Bombo Daniel, ang actual nga kwan na sitwasyon i-evaluate na. Then that's the time makasiling ka nga madugang ka units or pwede ka ng iban. Okay. Lantawon mo ang ruta bala. Kung amo maning rason nga kung dadamo ang population mo, nag-a-appeal ang mga paros tricycle bala. Nag-a-appeal sila nga madugang units. So after evaluation, kimabalanta na kung madugang o hindi. Okay. Pero hindi ba sa subong panahon gid abi, no, hindi ba lang ang ratio sa modernized kag traditional daw something 1:2, no, kung ano kadamo ang
ang traditional jeep nga nagabiyahe subong kung i-modernize na ini do mga 50% gid siguro ang 50% lang sa kadamuon ang actual nga i-field nga mga modernized jeep, Vice. Correct. May mga drivers kitang mapituan nga mawadan obra. Amo nang matabo. That's why gani Vice do mo ning ako nga argumento kag inasin ko dapat sang nagligad pa lang ang mga tinuig do na antisipar na naton nga may mga drivers nga ma-display sini kay hindi tanan ma-absorb mo. So wala sang safety net nga nadihon ang aton nga local government kag prior pa man subong nga ginpatuman na ini wala naghingyo sa inyo sang dialogue or meeting ang duha ka dalagko nga mga transport federation diri sa Bacolod kag Negros para maistoryahan abi kung ano ang mga safety net, ano ang mga pwede mahatag nga ayuda sa gobyerno sa tion nga may mga drivers nga magkala displaced kay hindi sila tanan-tanan ma-absorb sa mga sa pag-implementar sa modernisasyon na Vice. Well, karon may meeting kami 3 o'clock sa mga modern jeepney operators. Oo. Di ba lang ang modern niya may conductor? Okay. So, pwede na sila ma-employ ang iban na hindi mga driver maapektuhan. Pwede ma-employ as conductor. So, ina nga mga bagay, amo man ang gin-take up ni Mayor Albi. Okay. Ang concern. So, hulat-hulaton ta ni sir kung ano karon ang results ng meeting sa modern jeepney operators kay reklamo di ang traditional na upon entry mabayad ka registration or membership fee nga 5,000. Wow. Dako ba? Then may another 20,000 pagid kuno to nga ano to. Shares of stock mo daw or what? So, kooperatiba mo? Kwanta ni karon confirm kung tuod nga rin di. Okay, pero Vice, may ara ka mo sang complete listing abi, complete numbers of drivers nga para nga at least may baluan naton kung mag-meeting karon nga amo ni kadamo ang drivers kag amo ni kadamo na ang drivers nga ginabsorb sa modernized jeep sa kooperatiba kag may amo pa ni kadamo nga mga drivers na bilin nga para nga pwede man sila ma-accommodate nga may mo konduktor kag kung bala pila pa ka units ang kinanglanon para makumpleto ang mga salakyan diri sa Bacolod, Vice. Well, according to LTFRB 116 units lang ang kulang. Or ang open for application. Okay. Out of 1,099. Approved the number of units. Only that, nga 173 pa lang subong ka units ang tiyog sa Bacolod. So, ining modernized jeepney operators, na-approve ng ila franchise, na-approve ng ila number of units, pero ang unit wala pa. So, pero may manug-abot man siguro. At yan mo ni-pressure man sila karon saan nila i-comply ang 80% siyang kada ruta. Okay. Kaya kabalo ka ang proteksyonan tadi ang riding public na who will suffer. Now karon ang out of 3,000 units na traditional kung taton mo ni and 173 units lang ang gitiyog di 24 oras ni karon kung maubos mong pasahero. Amugid. Dulong sa ila pa ni Malay mapuli ko karon off ko alas 5 basi kabot ko sa balay ko alas 12 sa gabi. Kaya mahulat ko yung jeep na malabay sa akon. Why isang posibilidad nga may istoryahan na ini nga kung full implementation upon the arrival sang complete numbers of modernized jeep na lang gid Vice? Yes, tiyan mo na subong karon sa 3 o'clock. Pangkuto namon sila saan onyo ni ma-provide ang number of units nga gin-applyan nyo. Ginako lang. Okay. Sige, baluon ta na karon na Vice no kung ano ang matabo anyway karon pa man tulas sa inyong meeting. Kabay pa matigayon ini nga mahusgaran kag makaangkon sang nagakaygo nga solusyon kay nagasuffer Vice ang mga
mga commuters bala halin pa kagapon sa Subong nagasala-sala to kag ginasang aga pag pakadto ko di sa Bumbo Radyo magyan ko to ang mga dalan nga kadamo sa mga pasahero nga nagabantay way sa salakyan ti karon naman itig paluli naman ang downtown ni nagasinambunot naman nga daw subay nga ginpuhag ang kadamo sa mga pasahero Vice. Yes, subong ti mabiyahe to sila. Magabot si Mayor Albi sa kuan kung ready na siya Monday ti istorya da sila liwat Aha. Sige. Salamat gid, Vice Mayor Elsie Familiaran, sir. Salamat. Yes, more power da Bombo Daniel sa imong program. Salamat liwat sa chimpo nga ginatag mo sa aton nga makapalabot sa aton pamuluyo sang nakagaklatabo sa aton palibot Bomboan, thank you. Salamat. Okay. Salamat. Bago na natapos, alauna. Kay napanihalin sa aga, Bombodan. Las 9 ang aga ang meeting. Bago lang ginanaog si Vice, amo ni ang ginatawag nga ginahingyo sa mga drivers. It's like a win-win solution for the meantime. Bumbuan? 2 weeks? Yes. Kaya kita mo, insakto, ang hambal ko, kag hambal device siya pariho. Nga, why na sila mahimo sila diri kay programa niya sa national government. Bisan si Mayor Albi, hindi makapugong sini Bumbuan. Oo, gani man. So, mamakuton nila reaksyon, no kay 2 weeks. Bumbuan? Sila Bombodan. Bumbuan? Yes. Pasa ko lang ni kayo. Yes. Oo, dapat ang ilada nga presidente David kay tiamo ni ang ilang dapat yang pirmahan nga dapat may ara sila sang pagapirmahan nga agreement bala nga masulod sila sa kooperatiba. Amo na nga dapat tagahan sila na subong tsansa nga magbiyahe. Kay daw ang banta ko ni sa ilan ni daw di man sila gusto magsulod sa kooperatiba Bumbuan. Picturean nyo lang. Picturean nyo. Kung ano ang ayuhan, kabalo ka mo. Kung anong kalainan, kabalo mangugyapon. Hindi ta ka mo pagtalikdan. Sige. Bisan laway lang ko matubang gugyapon sa inyo. Alaman mo, sir? Reaction mo sa bani? Di nagpasalamat kami sa aton gobyerno nga gitagaan kami 15 days. Nga wala dakop, nga bagay, dako na nangabulig sa mga driver. Baka supot na sila sa ila pang bugas-bugas. Pag-abot 15 days, kung ano ang madagdag sa aton di nga lugar, pag daw balabag sa amon, gagapakatong Disyembre, nadir naman kami kanto, di kang maglumpat-lumpat Ay, igot ang balon, hindi ka mo magtuman sa 2 weeks? Tuman gani kami sa 15 days, sa pag-abot 15 days, na wala naman ang ginaayo namon wala matag, ari naman kami, di maayo naman kami liwat Sir, kay kami magkataka, pakitluoy, kay kami pigado. Ang ubras ng pigado, pakitluoy mo, hasta maluoy na lang sila. Hindi ka mo to, sir, magsulod nga ginambal to ni Vice nga provided mayaras ang 2 weeks. Nagsunod na gani, mabiyahe na gani, nagsunod na gani. Ang nasiling namon niya, nasa pagtapos sa 15 days, kung ano, kung kaayuhan, salamat. Kung kalainan, balik naman kami. Pakitluoy naman liwat Luhod naman May mata mahimo kung magpaisog-isog ka mo. Ang mahimutan na kitang pakitluoy. Sige, lain mo. Bumbuan. Sir, anong kalan mo kani, sir? Si Rolly Rolly, ano? Libre. Ano ay mo biyahe? Bata Libertad. Bata Libertad. Okay. Sige. Bumbuan. Sa muning iya, Bombodan Bumbuan. Pero ma'am, yes, Bombodan. Dali lang Kasi wala sila kintindi sa rason nga ginpabiyahe sila anay. Ginpabiyahe sila anay nga okay lang anay, hindi sila pagdakpon sa sulod sa duwa ka simana. Provided nga ma-intra sila sa kooperatiba. Once nga hindi sila mag-intra sa kooperatiba, ti wala na mahimo after 2 weeks. Hindi na pwedeng pakitluoy, Bumbuan. Yes, that's right, Bombodan. Pero kabalo ka, kuisa, hindi mo mahambal man, no? Kailain man ang pagpati-abi ni sir. Pero si Mamo, ang interview natin kay Ina, sige, abi. Ang 2 weeks nga ginahambal. Nga sa 2 weeks, masulod ka mo sa cooperative. Pasugtan ka mo nga magbiyahe. Yes, ano reaction? Para sa akon sa amon nga mga leaders nga nagaduso sa sini upod sa mga drivers ka operators. Para sa amon isa ka kadalaga naman. Ang 15 Diaz nga at least makabiyahe, no? Makabiyahe nga aton nga mga drivers, no? Sa mga traditional jeepney. Para sa amon dako pasalamat namon ka Vice sa Mayor Albi kag sa mga ahensya sa gobyerno nga nagabulig sini para sa special consideration sa amon. Pero nagapati kami nga within 15 days may dako pagit siguro nga kayuhan, no?
nga matabo kay ti open man ang gobyerno sa amon para i-discuss ang mga bagay nga gusto namon. So po silingon sa nakita namon subong nga resolusyon nangin open no. Nangin open ng gobyerno sa amon sa pagpamati sa amon mga hinanaing, sa amon mga reklamo, sa amon nga sitwasyon, ma'am. So ang ini nga consideration, ma'am, nagapati kami nga mas sobra pa ang mahatag nila ni Mayor sa amon, kasi nagapati kami ang Bacolod City lang man ang makabulig sa amon mo. Nga ang among problema diri sa Bacolod, mapabalo sa nasyonal nga level or sa diin man nga mga ahensya nga halimbawa sa LTFRB, paano kami mamuligan. So sa subong, at least, no, ang tatlo sa major demands namon na nag-gain na namon ng isa. Nga ang taton anay ang dakop, samtang ina-process namon ang renewals. So, busingon sa within 15 days na conference. Oo. Mabatiin ko, ma'am, ha. Pero hindi ka mo pag-i-allow sang renewal sa tuod lang. Kaya ang naagrihan sa babaw, hatagan ka mo 2 weeks, basta ma-process ka mo, nga masulod ka mo sa kooperatiba. So, ano pa na siya, ma'am, ng under discussion pa na, kasi siyempre amo pa man ang discussion nila. Level nila ni Vice Mayor. Well, actually, wala pa man gid na ano sa amon step by step, no? So, muna nga kami, expect kami nga may arapan na pagbayluhanay sa mga ideya namon, ma'am. Is either kung ano gid man ang mabulig sang Bacolod. Isa sa mga ideya gani namon, ma'am, kung ipasulod man lang kami sa corporation or sa co-op, nga makita namon wala kapasidad nga magpadilagan, why not? Ang Bacolod City ang mag-create sang operators and drivers cooperative para masubaybayan kag masupervise kami tanan. At least may supervision, assistance ang gobyerno. Kaya nga fiskal ipasulod nga kami subong sa kooperatiba kag korporasyon. Kadamo gani nga may mga kwarta nga mga operators gin-reject sa LTFRB. Pero kung ang Bacolod City may long-term siya nga plano para sa amon subong nga mga traditional jeepney para makasabay sa modernization, why not? No? So ginapasalamatan ginamon kung may mga assistance or may supervision ang Bacolod or sila mismo magbulig sa amon na magtukod kami sa kooperatiba nga Bacolod ang magbulig sa amon. Ma'am, in short, sa sulod sa 2 ka semana, hindi ka mo magsulod sa kooperatiba? Ma'am, ang istoryahan namon is ipatawag kami. So, depende na siya gani, ma'am, sang depende sang amon nga bayluhanan siyang istorya. Kay kami, ma'am, ma-discuss pa man kami sa grupo. Ma-discuss pa kami sa grupo. Example, ipatawag kami nila ni Mayor. Si Mayor gusto man mag-meet sa amon. So kung ano ang agenda ni Mayor, mamati kami. Okay. So, pero ma'am, may intention man gid ka mo magsulod sa cooperative or manindugan ka mo nga hindi ka mo sa modernization? Actually, ma'am, wala kami against sa modernization. Okay. Ang amon lang yan sa tungod sa financial capacity namon nga hindi na namon kaya mag-utang sa 2.9 million, ma'am, nga kantidad sang ang amon lang yan is amo to gani damo na nagaguluwan, no? Pwede man lang kami kabakal sang Euro 4 nga makina. Ipanamion namon ang amon niya, i-rehabilitate namon nga jeep. At the same time, hindi pa naman lula ang traditional culture sa Bacolod nga, di ba nga itong mga jeep dire sa Bacolod is mga L300. So at least, magamay-gamay, ma'am. Malisan ang amon nga burden, malisan ang amon utang. Kaya nga, kung mangutang kami, imagine ba, ma'am, mangutang kami 2.9 million. May 2 kami, ma'am, ka-college, may 2 ka high school, may 2 ka elementary. Okay? Ma'am, sa pagpadlagan sang jeep, ma'am, ang bilog na income sa isa ka bulan, ibayad na to. Sa isa ka kantidad nga jeep. Okay? Diin kami magkuha sa pagkaon sa among pamilya. Diin kami magkuha sa among palingtanan. Ano i-sustain namon sa amon nga estudyante, sa amon kabataan, sa ila mga basic needs nila. Kaya ang tanan nga income sa sina nga 2.9 million nga jeep kuha namon makadto lang sa bangko. Okay, so, sige, para sa amon, kung i-rehabilitate, mas malisan ka gamay ang amon magasto, gamay amon mautang, bisan nakautang kami, pero mapakaon namon Japon namon pamilya. Amon ang reason, ma'am, kung nakapundar kami sa mga jeep subong, mga jeep namon nga pangabuyan, naginutang na namon, pero nabayaran namon. At the same time, wala na sakripisyo ng amon pamilya, napaeskwela namon, example sa akon, nakapatapos ko nursing, nakapatapos ko seaman, bata, kung halin na sa jeep. So karon, kung ang bata ko, 2 ka bilog college, ka eskwela,
mangutang ko, diin ko ma'am, hindi siya practical para sa ako. So that's why, kung may plano manggid ang gobyerno nga daw i-comprehensive or expand niya or basi i-broaden niya ang definition sang modernization para sa amon, nga makasabay kami, mamatigil kami mausang Bacolod City. Ma'am, salamat gid. Full name ganit liwat. Lilian Simbrano Cabansag, operator, presidente ng Estefania Jeepney Operators and Drivers Association Incorporated. At the same time, board members ng Stone Federation. Okay. Ma'am Lilian Cabansag, thank you so much, ma'am. Thank you so much. Kamamuhay ang Bombo-Radio. Salamat. Thank you. Yes, Bombodan. Si Waini Dangtan ang ining istorya kay nga si Sir Novero, Bombodan. Magsulod diya sa kooperatiba. Kaya mo man to nga Gindiretso ko na lang gani. Familiaran kagina. Nga okay, biyahe lang anay ka mo dra for the meantime. Pero provided nga kinalan masulod ka mo sa kooperatiba. Kaya mo na pamaagi nga makasabay sila sa modernisasyon. Masulod sa kooperatiba mo ni ang gindihon nga programa sa gobyerno para nga maakomodar ang ining mga operators and drivers. Okay, ara si si Renato Novero sa imo tupad bumbuan. Bang naton si Sir Novero ang head chief naton sang LTO diri sa siyudad sa Bacolod, sir. 2 weeks wala dakpanay. Amo na akong consensus kay na ma'am no sa daw sort of emergency response meeting na mo natigal bago lang gid. Pero mamaya ara pa patigayon nga meeting naman alas 3 dire. Upod na ang duwagid ka mga apektado ang mga dagko nga sector sining mga operators ang modernized vehicles kag ang sa traditional. So dira pa tanan ma-finalize pero more or less ang starting talking point bali amo na ang napangayo nila nga immediate gid mo nga wala anay dakpanay. So pwede na mahimo namon sa 2 weeks pero sa condition nga bukod sila sa modernization program by way of applying for a membership sa cooperative, ang cooperative na gina-applyan nila, amo process ang ila application dito sa LTFRB. So in 2 weeks time, pwede nila mahimo. After that, kung nila mahimo, so sorry na lang, mabalik kami sa dalan pag mag-check na sila ang mga bagay-bagay. Pero inatanan, ma-finalize pa probe this 3 p.m. Afternoon. This afternoon, bali. Kaya ang point kay na ni ma'am, sir, kag sa mga drivers, it's like budlayan kid sila. Tapos after 2 weeks, kung hindi naman mapasugta ng ila demands, balik man sila dire magpakitluoy. Ila na diretso, pero ma'am, ini nga arrangement sa pagkamatuod, nahimo na ni siyang iban, no? Na bang consolidated na ang isa ka entity, pero may ara pagid gusto magpa-member nga mga individual, nag-apply sila membership, ginabsorb sila sang consolidated entity, but silingon hindi na ni bago, nahimo na ni siyang iban. So kung ila interest gawa ang panundumon basida, nga hindi nila mahimo. Kay ila man na interest, nahimo na sa iban. Sila hindi nila mahimo, kay hindi gid sila mag-cooperate. Sa akon lang panglantaw, basi may ara pagit sila rason iban nga, way lang kuya kabalo. Pero kung amo na gani, kay ang iba nakapamember naman, natagaan naman PA under the name of the consolidated o cooperative man no, na PA na sila, so for legal na sila. Nahimo na ma'am. Nakaprocess na gani kami sa LTO sa mga bagay. So sa ilan ni kaso bagulan batian ko na mahalan sila sa 5,000, no? Tapos if I'm not mistaken, naman nabatian ko, taga panukot kuno ang cooperative something. Amo na gani nga mga bagay nga maupod pungko sa cooperative, sa mga modernized, no? So why sila yung kabalo nga ang iba naka-apply gani. So 5,000 na tigaya man nila bayaran to sa mga nag-apply. So kung matabo magsigigid sila yung operate ng illegal sila kabalo naman mismo di abing mas mahal 120 mil o 5 mil except basta legal na ang inyong operation pag makita man sa publiko sa gobyerno willing ka mo mag-cooperate pag magsakripisyo dito para lang ang tanan nga stakeholders may win-win solution tani. Oo. Sir, lastly, mensahe mo sa ila sir sa mga drivers sa sining sulod sa duwa ka semana operators? Cooperate lang gid tanan, no? Kag istoryahan lang gid ang tanan nga mga bagay. Gapati ko basta may sugilanon, may solusyon gid na yan, no? Kay siyempre pamatian gid na sang mga local officials ang ila mga hinaing kag ma-intercede gid na sila, hindi sila pwede pagbayan sang local government sa idalom ni Mayor Albi ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran. Obvious ni ginaayo nga bagay no nga ginahimo na sang tanan
nila ni Mayor Albier, ni Vice Mayor, para lang ang tanan nga intereses ang constituents ng Bacolod ma-appease, may compromise, istoryahan lang gid kung ano ang allowed sa lahi, kung allowed sa regulasyon, ano nga sakripisyo ang ila ma-offer, ano man ang benepisyo sa susyudad sa ila sakripisyo, mga bagay. Salamat, good sir. Salamat. Yes, ma'am. Salamat. Na there you have it, Bombodan. Si LTO head na tondre sa may syudad sa Bacolod, Sir Renato Novero. Kabudlay gini galing kabudlay ni kay lain man ang gusto nga ang pagpanugot sa ila sa kondisyon nga magsulod sila sa kooperatiba. Ang ila na yung pagkaintindi nagmadinalagon sila subong sa ila nga ginasinggitan. That's why gintagaan sila sa 15 days nga maka-operate liwat. That's why kayo na Bombodan. Nga kung mangdakop naman liwat, mabalik naman sila kay nagalaom sila nga matagan naman sila liwat sa extension. Kung na mo nang imon sa gobyerno, ay nagkatapusan nga plaso yatag sila. Taniway na lang tagimo kasuguan kung hindi ba lang galita makapatuman sa kasuguan kay sila malanggalin ni ang tumanon ta. Paano abi nila ma-justify nga hindi sila kasarang nga kadamo man nagpamimbro sa kooperatiba kay nakasarang man kag na-absorb man subong. Amo lang man ang punto da nga kinalan mag-intra kamo sa kooperatiba kay amo na iya ang pamaagi sang gobyerno nga ginahimo nga gindisenyo para nga ma-absorb kamo tanan. Kaya nga kung gani ka ginambal basi may ara pag hindi ma-absorb basi maidihan diya sang gobyerno nga matagaan sila sang kun ado nga assistance dira kung paano fundamentay nga kung sa bagay hindi magani na justifiable kung amo nang himuon ta kay nga sa 2019 pa lang nga bumbuan na pay balo na ni sila mo. How come nga until now wala pa sila makapamimbro sa kooperatiba? Subong tagaan naman sang tsansa naman liwat nga 2 weeks para nga maka-proseso sila nga mga papilis para nga mamimbro sa kooperatiba? Yes, in Chapto na Bombodan. Pila na ni ka extension dumduman tagid na. Pero kay na manotice mo isa lang sila sang tono. It's like why man sila intention sa kooperatiba kay tungod nga namahalan sila. So, ang matabo, sini Bombodan, ma-expect kita after 2 weeks. Why man isa yung pa-kooperatiba? Tuda ba na nila paminsaron, mabalik lang gid sila after 2 weeks kag maghingyo sa gobyerno. Nga, again, nga para sa ilang, gusto nila ya Bombodan, retention sang traditional nila nga jeep or rehabilitate. No? Basta ara lang yapon ang traditional nga jeep. No? Kaya nabudlayan sila. So, amo na, ano sila na lang yung kasuguan karon sila na magkakabalo yung maghimo sang kasuguan may gobyerno kita amo gani ginatawag gobyerno ang ano ba lang butsing sa gobyerno naga-govern sa aton amo na siya naga-kontrolar sa aton kay hindi kumo nga may kilwayan tanan niya pwede na naton himuon kay hindi na pwede kay hindi niyang gina-apply sa aton law of the jungle nga kung ano lang tuya kung sino to makusog sino to maisog amo lang tuya ang magadaog. Kita may kasuguan kita nga para nga mapatuman ang alalangay no nga mga hilikuton sang tanan-tanan nga mga katawan mangranon ka man pigado ka man matambok maniwang tanan-tanan balo binayaan kumplito bumbuan. Yes, Bombodan. Di amo ni subong na resolve naghawa na diri subong sa Guasang Government Center bago lang gid naglalakat na mga jeep nga kay nagapanong na diri kay mabiyahe na ni sila. So, ma-expect kita sa dalano ni sila for 2 weeks. And after 2 weeks, before ni magtapos ang Nobyembre, panawon ta naman Bombodan. Kung mga kooperatiba nga matabo, ma-register sila. Or manindugan nga sa gihapon, ma-retain ang traditional jeepney. So, Bombodan. Sige. Salamat, gid Bomboan. Live diri sa may Bacolod City Government Center. Ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall. Number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo. Salamat gid Bomboan Sindol Sorilia. Report gikan sa Bacolod City Government Center. No ginatutukan nato ni Banwa ang problema sa mga transport operators and drivers no nga nagapadulong sa Bacolod City Government Center. Hindi kamo magkampante sa aton nga mga operators kay drivers nga natagaan kamo subong sang 15 days after 15 days nga may ligwa kamo nga magbiyahe kuwag magpangdakop naman liwat balik naman kamo sa government center ang kaisa nga bes kadua nga bes nga gintagaan kamo sang tsansa
Hindi na siguro pwede nga ikatatlo, ikapat, ikalima, hasta nga way na sang katapusan, pasugtan lang kamo nga pasugtan. Subong pa lang, amo ning ginambal ko sa inyo, hindi pa niya kadalagaan ninyo. Kay way niya ginpasugtan ang inyo gusto nga i-retain ang inyo nga pagbiyahe sang tradisyonal nga mga jeepney. Ang iniya ginimo lang niya, nga may 15 days nga gitagaan ka muligwa, nga makabiyahe, kay tungod nga dapat mapirma kamo sang isa ka kasugtanan nga dapat masulod kamo sa kooperatiba. Kag sundon yun eh. Ti ang panugyan kuya sa aton gobyerno, ti ang hindi tiya ang kutob lang to sa nagpirma nga magsulod sa kooperatiba, ti okay amo panugutan nga magbiyahe atong hindi magsugot ti way na sa extension nga 15 days. Nano na nga extension nanay nato ni nga tinuig na nga extension nanay. Ti way na hindi na ni makangkon sa katarungan ang mga kasuguan nga ginadihon naton kun amo na ni permi may magprotesta, may magrally da dayon taman niya daw ang mga ilong ta do masyado man kahumog daw ilong man ka karbaw nga kun pitkon gani kag butangan gani isang higot pag wahig mo sa tuo mapatuo man sa liko pag pitik mo maliko man sa pawala ay hindi na mo yang gobyerno. Hindi niya karbaw nga ginatunga-tungahan, sige, 29 minutos sa kiligastag na gilauna. Sa aton karon mga kabyanan nga trivia sa FIFA World Cup, ato ni feature ang 4-time world champion nga Uruguay national football team, isa sa 32 ka team nga nagpasundayag sa 2022 FIFA World Cup sa Qatar. Ang Uruguayan team nga famous sa hayo nga La Celeste o kon The Sky Blue ang makaduwa na kabeses nga nangin kampiyon sa FIFA World Cup sa atong 1930 kag 1950 kag makaduwa naman mga kabumbo kabeses nga nangin gold medalist sa Summer Olympic Football Tournament sa atong 1924 kag 1928. Nangin maragtason ang unang pagkampiyon sang La Celeste sa FIFA World Cup sa atong 1930. Bangod na agom nila mga kabumbo ang kampyonato sa pinakauna nga paghiwat sang World Cup sa ila mismo pungsod nga Uruguay nga muwang nangin host country sa atong July 13 tubtob July 30, 1930. Diri ila ginlutos ang Argentina sa score nga 4-2. Ang team nga sang ulihi nangin kampiyon man kag nangin produkto ang famous nga Argentine professional football player kag manager nga si Diego Maradona nga deklarar bilang FIFA Player of the 20th Century kag ginakabig bilang one of the greatest players sa history sang hampang nga football. Ang Uruguay, mga kabumbo, o kung ang Uruguay National Football Team, ginapamunuan sang ila head coach nga si Gigo Alonso, kag sang ila captain nga si Gigo Gooden, lunsay mga professional footballers. Ang Uruguayan team, yara sa Group H, sa natalana nga 2022 FIFA World Cup, kaupod sang Portugal, Ghana, kag South Korea, kag ang first match sini nakaschedule sa November 26, 2022 sa match 14 batok sa South Korea. Pagasundan ini banwa sa match 32 sa Nobyembre 28 o Nobyembre 28, 2022 batok sa Portugal kag match 45 batok sa Ghana. Light blue kag black jersey ang uniform sang football team sang pungsod Uruguay nga may all support sang ila presidente karon nga si President Luis Lacalle Pou. 32 minutos mga kabyanan ang nakaligasdag ng galauna mo itong aton nga FIFA World Cup trivia sa sining atong pagpangalagad sa panatuntunan bumbuhanay sa udto. Daw ginakulabos kita banwa sang oras diri sa aton pagpangalagad kag sa aton nga Christmas countdown. Christmas in the air, you can feel it everywhere.
47 días na gilamang nabilin, 47 days before Christmas. Dala na magkitabuas sa inyo, Anchorman, hindi si Bombo Daniel Elecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang sa halos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa time 35 minutos na nakalipas sa takna alauna sa hapon. Welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Subong adlaw mga kabombo, pet sa 8 sa bulan sang Nobyembre 2022. Welcome diri sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang sa gihapon niyang inyo alagad sa kanginan. Si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Ang aton siniiya nga pagdulong sa inyo sining mga kasaysayan, no? Sa pet sang Petsa 8, no? Sa bulan sang Nobyembre 2022 mga kabombo. By the way, pila na lamang kaadlaw nabilin kag Christmas na. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mayara na lamang kita sang 47 kaadlaw, no? 47 days to go before Christmas. Sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, ready na kita? No, one day at a time lang. Hindi kita magpa-pressure. Kaya kabudlay kung ma-pressure kita, no, sa dapat happy season, no? Ang bulan sang kasadyahan, ang bulan kung saan makaulu-unwind kita, kag hindi kita ma-pressure mga kabombo, no, sa bulan kung saan dapat kita ang kinalipay. Petsa 8 na sa bulan sang Nobyembre, no? Daw pila lang kaadlaw nabilin, 47 kaadlaw na lamang mga kabombo nabilin. Kag maga-inupdanay kita sa isa ka lamesa upod sa aton si pinalangga nga pamilya. Sa aton sini Christmas Day mga kabombo. By the way, sa liwat ini ang inyo alagad si Miss Jazz, unupdanay kita diri, no? Magabasa naman kita sa inyo siniya nga mga kasaysayan diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Ang inyo siniya nga mga sulat naging padala diri sa sining aton siniya nga lighter side of the program sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Kag syempre pa mga kabombo, maya kita sang pila ka mga kabahin sa aton siniiya nga maragtas sa aton siniiya nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan kung may dalalagko. Ang matutun nga kahapon lamang sa aton siniiya nga mga istorya sa aton sini nga kabuhi, no? Istorya sang aton siniiya nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. So it's all about
yesterday. Ang aton siniiya nga mga naagyan sa kabuhi, no? Kag ang aton sini nga makuha nga maleksyon. Ang aton siniiya nga madala nga inspirasyon sa aton siniiya nga mga kabombo nga nagapinamati, no? So padala na kamo. No, i-email lamang sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, i-email lamang sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Kag pwede man, no, isulat, no, pinaagi sa pagsulat sa yellow pad. No, kag ipadala, no, kung layo kamo, ipadala lang pinaagi sa aton siniya nga post office, no, sa aton siniya koreo i-address sa kapon lamang program, care of DYWB, Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Madalagan, Bacolod City, no? Or pwede man pinaagi sa aton siniya nga Facebook page, mga kabombo. Sa liwat ng aton si email address, pwede gini email ang aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, bombo_bacolod@bomboradio.info. Philippine Standard Time, 39 minutos na nakalipas sa takna nga launa. No magabuya ako na sa pila ka mga panumdom, magabalik nga aton si palatuntunan kahapon lamang. Pagkatapos, gilamang sine. Please stand by. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig, mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high-quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok
guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876
centuries o kun 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sa January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Time, 48 minutos na ang nakalipas sa takna nga launa sa hapon. Pabalik kita diri sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang sa gihapon nining inyo alagad si Miss Jazz. Martes na kita nga adlaw mga kabombo, petsa 8 pa sa bulan sa Nobyembre 2022. By the way, sa sining hapon ang ginpromisa kung pagbasa sang sulat ni Ma'am Yoli, Ma'am Yoli Bonar Apolinario, sang Sitio Pangpang, Barangay Lihis, Banwasang Valladolid, daw maalang-alang ko. Ma'am Yoli, pwede lang buwas na akong basahon na imo sining sulat kay alang-alang ako sa pagpahat-pahat sa imo siniyang pertikalawig, pertikalawig nga sulat kag may ginapadala pa ikaw ongoing ang pagpadala nimo sa imo siniyang mga pictures imo sa photos. So give me time nga mapahat-pahat ang imo siniyang sulat pila ni ka pages. So 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. We have 14 pages ni Manang Yoli, Yoli Bonar Apolinario, sang Banwasang Valladolid, Ma'am Yoli, buwas ko lang ni sugura ni imo sining sulat kay i-plaster ko pag ginaimo siniya nga mga pictures nga ginapadala diri, okay? So may may concern si Manang Yoli sa iya sining sulat, Yellow pad ni, this is my type, lamian gi ko ni kay ang yellow pad ang kalimutaw ni Miss Jazz nagatadlong man mo. Ang nagaramat nga mata ni Miss Jazz gatadlong man kay bangod sang linya. So salamat gid Ma'am Yoli sa imo siniya nga kasaysayan. Aton gid ini nga hatagan sang nagakaigo nga panahon, especially tomorrow sa pagbasa kay ginapahat-pahat ko pa kag mayar kita sang pila ka mga ginaplastar nga mga graphics, may mga pictures diri nga ginapadala si Manang Yoli. So amo na gani ang balko, pwede gi kamo kapadala with matching pictures para authentic ang aton siniya nga mga kasaysayan nga ginapadala diri, And if you want, gusto ninyo kung wala naman lang kamo iya may hawid-hawiran, pwede gi kamo ya mga kabombo makapa-interview live diri sa aton si palatuntunan kahapon lamang via Zoom. Okay lang na, Kung gusto ninyo yung magpa-interview live, via Zoom, mga kabombo, why not, Itimbrehilan ninyo si Miss Jazz. Importante daya ang inyo sininga igapaambit nga mga kasaysayan. Ang matudtod ninyo nga kasaysayan nga ipaambit diri sa aton sininga palatuntunan kahapon lamang. By the way, sa mga nagalantaw na dira sa aton si Facebook Live, kag sa aton si nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod, hello and good afternoon. Sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, May yara kita dira sa nga aton sini iya nga mga ukon ang aton sini iya nga sa aton sini nga mga suki bala, mga pinalangga nga mga tagpalamati,
ang aton sini nga pangagda sa gihapon sa inyo siniiya nga mga kasaysayan, okay? Sa aton sini nga mga dear listeners, kanami baya kon mapaambit naton aton si makasaysayan ka makuhaan ginaton sa leksyon kang inspirasyon, no? Mapuslan ang aton sini nga mga naagyan sa kabuhi kay kabudlay kon ang aton sini bala nga pagpangabuhi diri sa kalibutan. Ginaiya-iya talang bala kung kaisa, no? Ari lang na di sa aton sini iya nga dughan, no? Kung kaisa, no, disbentaha, no? Kay isa lang kapitik, no, ma-explode kita kung wala kita sang may paambitan, no? Kung wala kita sang may ga-pour out kita bala sa iban, no? Much better nga pwede mo na siya ma-pour out through writings, no? Pwede mo na siya ma-pour out pinaagi sa sa pag-sulat mga kabombo, no? Pinaagi sa writings ma-pour out naton ang aton siniiya nga mga hibubunot sa sulod sa aton sini nga dughan. Ang aton sini nga nagaribok nga dughan, no? Nami gid kung mayara kita sang may sharean, ginapaambitan, no? Kung alang-alang kamo ti isulat nabi ginaisulat, no? Ipaambit ang inyong siniiya nga kung ano dira ang inyong sini ginabatsyag mga kabombo, no? Kay nami baya kung makapapulo pa utwas kita, no? Pulo pa utwas kita diri sa aton si palatuntunan kahapon lamang, no? May premyo man kita o kung wala, may promo man kita o kung wala, importante mapaambit nato ng aton sining mga true to life stories diri sa aton sini palatuntunan kahapon lamang. So ari lang din si Miss Jazz, no? Padala ka mo sa inyo si makasaysayan kaangay ni Manang Yoli, no? Manang Yoli Bonar Apolinario sang Barangay Lihis sa Valladolid, Negros Occidental, no? Kalawig isang iya siniiya nga sulat mga kabombo. Tibuas sa iplastar ta kay may ginapadala pa siya nga mga graphics and pictures, very good, no? Para back up sa aton siniiya nga true to life story para authentic mga kabombo, okay? By the way, Philippine Standard Time 54 minutos na ang nakalipas sa takna nga launa. Kay nasang aga, no, sa bombohan ay big time, recall naman naton ang isa ka dilubyo, no, isa ka dako nga pagtilaw sa aton si kabuhi bilang mga Filipinos, mga kabombo, no? Kay subong adlaw petsa 8 sa bulan sa Nobyembre. 9 years ago, that was November 8, 2013, no, sang nagbubo diri, no, ang Super Typhoon Haiyan, sa iya nga international name mga kabombo, pero amo na siya ang bagyong Yolanda. Nga hindi gid naton malipatan, and even now, sunod pagani sa makilala ko, sa nabatian ng aton sini nga feature, ang ila siniiya nga goosebumps, no? Sa gihapon nagapalanindog ang ila sini balahibo, sang aton ini nga gin-isa-isa mga kabombo, no? Ang natabo mga siyam ka tuig na nakaligan. Ang parte sa paglaslas ni bagyong Yolanda, Super Typhoon Monster Yolanda. Siyam ka tuig na nakaligan mga kabombo, kabahin ini sa aton si matudtuon nga kasaysayan. Sa aton siniiyang kasaysayan sa aton siniiyang pungsod Pilipinas. Sino ang hindi sini makadumdum? Of course, no? Sa tanan nga mga naka-witness, sa mga may buot na, bisan mga kabataan nga may buot na, hindi kini nila malipatan, no? Ang bagyong Yolanda, no, ginakabig nga monster typhoon, Super Typhoon Yolanda o kon si Super Typhoon Haiyan. Siyam ka tuig na nakaligad mga kabombo, no? So bilang kabayan sa gihapon sa aton si pagdumdum, when we say kalamidad bala, hindi na naton mapunggan mga kabombo, no? Especially ang mga natural bala, no, nga dulot, like for example bagyo, no, ang linog, ang pagbaha,
So initanan nga nagkakahanabo sa aton for so long kay ti alagyan gid kita. We are part of the so-called ring of fire, no? Alagyan sang halos tanan. Alagyan sang bagyo, no? Alagyan sa nagalilitik nga duta, no? Alagyan ukon ang landslide, no? Ang paglupok sang bulkan, mga bulkan, ti kay ring of fire mo, no? Ara kita sa kabayan kita sang ring of fire, mga kabombo nga ti kun diin lang to'y maidog-idog to gamay ang isa ka bulkan to'y, no? Sa iba na pungsod, ti nagaano na sila, nagainang tanay na sila mga kabombo, no? Kag nagaginiho-giho na sila. Ti kita diri sa pungsod Pilipinas, matudto din na iya nga experience matudto nga kasaysayan. Plus pangadaan nga subong kay ti ang climate change, no? Ang aton siniya nga ginapangatubang nga problema sa bahin sa aton siniya nga nature, no? Sa bahin sa aton siniya nga klima, mga kabombo. Ang global warming, no? Hindi na ginaya mga kabombo mapiyongan. Bisan mapiyong kita ya mabatsagan naton, no? Wala labot nga ginaminupos si Miss Jazz. Ang kainit sobra, no? Ang kainit sa tion sang tig-ilinit sobra. So una tig-ilinit, summer season, maka-enjoy kita. Kaya ara lang sa moderate, no? Ang pag-init sang klima. Pero susubong ya, kung summer, gidya mo. Ang init-init, gidya. Kung rainy season naman diri sa aton, purti naman iya ang pagbubo sang ulan. Grabe ang bunok sang ulan, mga kabombo. Sa iban nga parte, ang ano dito, ang kung mag-winter, no? Grabe man. Kag may snowstorm, may sandstorm, no? May mga pagsunog sa mga kawayangan dito nila sa ilas ni mga kabukiran, mga kabombo, no? Arab lang sobra-sobra na get, no? Ti hindi na naiya naton mapiyungan. Mabatsaga na gina naton bisan magpiyong kita. Ang pinakatupik ko karon, no, sa mga dalalagkuan nga mga kapungsuran sa bugos sa kalibutan. Nga sila ang naga-spearhead, mga kabombo, sila nagapanguna. No nga mag-inuyatay kita, no, how to face and how to give solution sa sining atong ginapatubang nga global warming, ang issue sa bayan sa aton sining climate change, no? Ang greenhouse effect, mga kabombo, initanan niya at the end of the day, mahambal naton nga ti amo ini ang dako nga problema. Isa sa mga dako nga problema wala labot sa aton sining ikaing lawas ang health, no? Di ginbubo na kita, no? Kung sa ano ta baldado na tayo for so long, for more than 2 years now. Health na iya ha ang ginaistoryahan naton, mga kabombo. Di how about sa aton siniya nga palibot, sa aton sininga climate, no? Ti isa na diri ang hindi naton maupangan, no? Hindi naton mapunggan, no? Ang waswas sang bagyo. And today, diri sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang, aton liwat nga dumdumon ini no mga siyam katuig na nakaligad. Bamboke may ara pagikuda aside from sa akon sini nga folder, no? May ara ako sa special feature, may pila kita dito ka mga graphics para puno-puno sang graphics naton, no? Mga original ko to nga mga pictures, no? Aton sini nga special feature kaina. May sobra kita dito, damo i-add mo lang dira sa akon. Bamboke, no? Okay? Ate, sige. So, sa kaangay nga petsa, subong nga adlaw, mga kabombo, no? Petsa 8 sa bulan sang Nobyembre, sa tuig 2013, no? That was 9 years ago, mga kabombo. Sang naglaslas ang tuman ka baskog nga bagyo diri sa Pilipinas. Kag sa pila ka parte sa Southeast Asia, ang super typhoon monster nga gingkabig Yolanda, nga may international name or international code name Haiyan. Nobyembre 7 palang mga kabomboy sadtuya ang mata sang bagyo, no? The eye of the storm, no? Kanami niya sang ambahanon niya, the eye of the tiger.
Inaya kahaladlukan giniya kay kun ang mata no sang bagyo mga kabombo no. Ang mata ni bagyong Yolanda Nobyembre 7 pa lang to mga kabombo ya. Una na ini siya nga naglandfall no sa may Banwa sang Giwan sa Eastern Samar no mga kabombo no. Dito siya nag-una nga naglandfall sa Banwa sang Giwan sa may Eastern Samar mga pasado no mga pasado las 4 sang kagahon tubtob nga nagpinagusto ini sa pag-island hopping amo ni ang term nga gingamit mga kabombo. Ang matudtod nga kasaysayan ang matudtod nga kahapon lamang sa aton si Pungsod Pilipinas 9 years ago it happened. Nagsusubong ti siyam ka tuig na nakaligad pero labas pa, preska pa sa panghuna-huna naton and is because nga ti ang Bombo Radio Philippines amo na iya ka-aktibo kag bugtaw sa tanan nga oras. Kita dito nagpanguna no sa aton siniya nga coverage no ang delubyo no ang aton sini nga special coverage mga kabombo sa Bombo Radio Philippines. So that was November 7 pa lang, no? Petsa 7 pa lang sa bulan sang Nobyembre, mga kabombo. Nag-island hopping na ya ining si Bagyong Yolanda, no? Nagpinagusto siya sa pag-landfall sa pungsod kag sa kabugusan. Nag-landfall ini diri sa aton sa Pilipinas sang maka-anom gid ka beses, imagine. 6 times nga naglandfall, no? That is why island hopping siya, no? 6 times nga naglandfall si Bagyong Yolanda o kon international code name nga Haiyan diri sa aton pungsod Pilipinas. This is the true to life story. Amo ini matudtod nga kahapon lamang gid istorya sa aton siniya nga pungsod Pilipinas. Ang ini nga category, ang category sang Bagyong Haiyan or sang Bagyong Yolanda, category 5, no? Naglabot sa category 5 ang ini nga bagyo. Nagdulot sang tuman kadako nga kalitan diri sa rehiyon sang Visayas, no? Labi na gid sa Samar kag Leyte, kag ilabi na gid sa syudad sang Tacloban, mga kabombo. Kaya sa subong ining mga lugar nga amo gid ang na dako nga nalitan, sa subong wala pa gid sila ya totally nga nakabangon gid. Especially ang ila siniya nga balatsagon kay asa subong may mga nagkalamising pa nga wala gid nakita ang ila siniya nga remains, no? Wala pa gid handuraw na lang gid nila ya. Nagapakapabilin nga missing. Ang ilan na lamang siniginahimo, ginahanduraw, labi na gid sa tagsa kapet sa 8 sa bulan sa Nobyembre kada tuig, no? Ang mga lugar, no? Diri sa may Visayas, sa Samar, kag Leyte, labi na gid sa syudad sang Tacloban. Kalakip man nga napaidalom sa national calamity that time. Amo ang mga kaprobinsyahanan sang Aklan, Capiz, Cebu, ang aton sa tabok na naton sa Iloilo, Leyte kag Palawan. Diri sa Pilipinas, mas sobra 6,000 ang nagkalamatay. Dulot ni Bagyong Yolanda. 6,000 died sang nagbubo ining Super Typhoon Yolanda. Madamo sa nasiling na naton ang nagkalamising kag nagkalawad-an sa mga puloy-an. Suno pa gani sa United Nations officials, no, sa UN officials nga amuman ang nagbulig, no, tananto bugos nga kalibutan, no, ang binuligay, no, ang pagbulig nagabubo. Naging controversial pa gani kay may iban nga mga ginhatag nga bulig ahay na ut-utan lang, wala gid nahatag anuman. Pero ilubong ta na lang niya sa limot, mga kabombo, kay kahapon lamang na lang natapos na no? Ang United Nations, so kon UN officials, no, mas sobra 11 milyones ka mga pumuluyo ang napektuhan, no? Suno pa sa UN, no, sa
data sang UN mga kabombo sa datos sang United Nations, masobra 11,000 ka mga pumuluyo na apektuhan kalakip na ang Southern China. Ang rota bala ang ginagyan ni Bagyong Yolanda nga sang antes pa man ang international code name yan ni Bagyong or Super Typhoon Haiyan. So masobra 11 milyones ka mga pumuluyo ang apektuhan kalakip na ang Southern China, Micronesia kag pungsod Vietnam. Ang bagyo nga si Yolanda amo ang ginakabig bilang isa sa mga pinakakusog kag pinakabaskog nga tropical cyclones ever recorded in terms of wind speed around the world. Ang kada sigun sang hangin nga dulot ni Bagyong Yolanda, ano ni siya, pinakabaskog so far. Pinakakusog, pinakabaskog nga tropical cyclones ever recorded in terms of wind speed around the world. Kag isa sa mga most catastrophic cyclones sa tuig 2013. Diri sa Pilipinas, ang Typhoon Yolanda o kon Haiyan o kon Super Typhoon Yolanda, Monster Super Typhoon, amo ang isa sa mga deadliest typhoons on record, mga kabombo. That is why as much as possible, ginadumdum gini, hindi bangod kay dumdumo naton ang hurt no sa subong wala pa yan na napali, kundi makakuha kita sang leksyon kag inspirasyon sa natabo siyam katuig na ang nakaligan. Amo nang pinaka-importante sa tanan, wala naton ginadumdum although dala na da kung isa-isaw naton na nagkalanabo sadto ang matudtuod nga kasaysayan sa aton sinipungsod Pilipinas sang nagbubo diri naglaslas si Bagyong Yolanda tuman kasakit. Rason man kung pwede palang hindi na lang ipaistoryan, but bangod kay ti nakuhaan naton sa leksyon kay inspirasyon, padayon nga ginakuhaan naton sa leksyon kay inspirasyon, especially sa ginpakita nga indomitable spirit sang mga Pilipino, mga kabumbong apisar nga nagkalawad-an na sang balay, nagkalawad-an na, nagkalamatay ang mga madamo nga mga miyembro ng pamilya, nagatangis, no, mabatian. Kag in fact sa aton sin special feature, na-capture naton ang paghagunghong, no? Arab lang daw nagaigot, no? Nga paglabay gid ni Bagyong Yolanda, mga kabombo. Grabe mo daw tutuginan, no? Gipabati naton nagaigot bala kag daw amo na bala, no? Daw wailing, no? Daw naga-wail bala nga isa ka tawo, no? Nagpangaduha ini ang Typhoon, Super Typhoon Yolanda sa Typhoon Haifong, mga kabombo. Ang Haifong nga nag-igo diri sa Pilipinas sa tong 1881, no? Mas grabe pag ito gali kay ang Typhoon Haifong, no, second lang ng Super Typhoon Yolanda. Base sa aton sini kahapon lamang today in history sa maragtas nga nakutkutan naton, mga kabombo. Nagpangaduha lamang ining Super Typhoon Yolanda sa Typhoon Haifong nga nag-utas or nag-igo diri sa Pilipinas sa tong 1881 nga nag-utas pila, abi nyo pila? 20,000 ka mga kabuhi, no? 20,000 precious lives ang nagkalamatay. Bangod sining Typhoon Haifong, amo ni so far ang pinakakusogid, no? Sa annals, no? Sa aton siniya nga history. 20,000 people died. Amo ni siya nagapanguna, nagapangadua ang Super Typhoon Yolanda. Kag ang nagpangatlo, amo ang Typhoon Uring. Dumduman nyo? Ang Typhoon Uring sang 1991. 1991, tiari na ko diri sa may Bombo Radio. I started here October 28, 1991, no? So, ang nagapangatlo, amo to si Typhoon Uring. Si Bagyong Uring sang 1991.
Sendong sang 2011, Bagyong Pablo sa tung 2012, Bagyong Winnie sa tung 2004, Bagyong Reming sa tung 2006, makaano ka mo, makarelate ka mo, may madumduman ka mo. Kag Bagyong Nitang sa tung 1984, masakit nga matudtod nga kasaysayan, matudtod nga kahapon lamang, matudtod nga istorya sa aton siniiya nga kabuhi diri sa pungsod Pilipinas. Bangod sining mga naglalaslas nga mga super typhoons, mga kabombo, no? So, subong adlaw, no? Nobyembre 8, ginadumdum ay kasyam katuig nga anibersaryo sang paglaslas ni Super Typhoon Yolanda. Aton makitaan sa aton si Facebook Live, sa YouTube channels ang DYWB Bombo Radyo Bacolod kung ano ka kasakit, kalala, kung ano ang sitwasyon that very moment, that very day after nga naglaslas si Bagyong Yolanda, mga kabombo. Kita nyo na sa Facebook Live kag sa YouTube channels ang DYWB Bombo Radyo Bacolod. Grabe, no? Daw ginhapay, Kaya mo na ang rason ko nga hindi gid na malipatan, no? So far sa aton si maragtas ang aton siniiya nga pungsod Pilipinas, no? I'm so sorry ha, although nga wala man to na focus, nagahinuray adlang ang mga nagkalamatay sa kilid-kilid. Nagalinapta lang. 9 years ago, pero sa subong daw nagapalandog yapon ang imo sini nga balahibo, mga kabombo, no? Sa aton siniiya nga mga pinalangga nga matag palamati sa aton sini nga mga suki. Amo na gani nga diri kita gintilawan gid sang Dios. Kung hasta diin ang aton siniiya nga pagtuo sa iya. Arab lang grabe gid nga klase sang pagtilaw siyam katuig na ang nakaligad. Maka-relate kita pero arab lang maka-intindi kita, no? We sent our help, no, ang pagbulig, labi na gid ang pagpangamuyo naton sa aton sa mga kauturan. Pero wala gid nato natungkad kung ano kasakit, kung ano kabudlay, even up to now, even until now, sa mga nalisdan gidya, sa mga biktima gidya, sa mga sentro gidya, sa paglaslas si Bagyong Yolanda, sa mga nangin biktima gidya bala, nga managkalabilin nga mga pamilya. Maka-intindi kita, maka-relate kita, pero hindi naton matungkad. And I'm sure until now, no? Ang ila siniiyang tigpuso nagahibi, kay may nagapabilin pa, tubtub sa karon nga, missing, wala nakitaan ang mga lawas, sukon ang remains ang bangkay sa ila sini nga mga himata kag mga kaparyentihan, mga kabombo. So kabay pa, no? Ang aton siniiyang mensahe diri nga makuhaan na naton sa leksyon kag inspirasyon. Nakitaan kung paano ang ginapabugal tagid bala nga bayanihan spirit, mga kabombo. Ang aton sini nga pagbinuligay, bisan diri kita gani nga ti naapektuhan man kita diri, no? Pero dumdum kita kag ang focus yara sa mga lugar nga amugid ang mayor nga apektado sang Bagyong Yolanda, mga kabombo. 9 years ago, sa gihapon, labas pa. Sa aton si panghuna-huna, sa aton siniiyang Balatyagon, ang isa sa mga makabig pinakadako nga pagtilaw. Subong ari manggani bag-o lang kita nakaulo pulo pa umpaw sa ginatuwag nga kung sa ano pa nakibot na nakayasan ang bugos sa kalibutan. Hindi lang kita nga mga Pilipino, hindi lang sa iban nga mga kapungsuran, kundi bugos gid nga kalibutan. Bisan pa ang mga poderoso nga mga pungsod, no? Bangod sang pandemic. Wala makita nakapreparar. So kabay pa, no, nga initanan makahatag sa aton sang inspirasyon. Nga wala kita sang may dapat nga ano pa, no? Magmangin mabakod kita, yes. Pero wala kita wala na sa iban pa nga aton dapat nga panguyaputan, mga kabombo. Kuning aton siniiyang mahal nga makaako, no. I-exercise. Let
us exercise our power as children of God, no? Pinaagi sa pagpangamuyo. Sa iya lang gikitaya makapalapit nga matagan kita sang tanan nga mga solusyon sa aton sining mga problema. Tanan nga mga sabat sa aton sining mga palamangkutanon, mga kabombo. Because He is our God. He knows everything. He is in control. And He is listening. And He is our answering God. And He loves us so much. We as His masterpiece, no? All we have to do is magpalapit lamang kita sa iya. Philippine Standard Time, 18 minutos na nakalipas sa tak na ang 2:00. Grabe, no? Nga klase sang kahapon lamang. Kahapon na gid lamang, pero sa gihapon ara ang tinge of hurt, mga kabombo. Antes kita magpadayon, mga kabombo, yari anay ang aton si pila ka mga, mabuya kita na sa pila ka mga panundom, magabalik kita diri sa aton sini palatuntunan kahapon lamang, pagkatapos gid lamang sini. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na ka banwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahom pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our time 24 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Pabalik kita diri mga kabombo sa aton siniiya nga palatuntunan kahapon lamang. Kag sa gihapon nining inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa siningadlaw sang Martes. Uy, petsa 8 na kita. Sana siling na nato, no? Petsa 8 sa bulan sang Nobyembre tuig 2022. Yari na mga kabombo sa aton siniiyang pinakamenu. Ang aton siniiyang palatuntunan kahapon lamang. Ang aton sining matanay gid sa inyo ya. Ti ang inyo siniiyang mga kasaysayan. Ang inyo sining mga true to life story. Sana siling ko na ha, basi nagpaabot-abot si Manang Yoli. Manang Yoli Bonar Apolinario, no? Sang Sitio Pangpang, Barangay Elihis, Baco, Valladolid. May Barangay Elihis, magali sa Dulid, no? Yes, na-remember ko na. Barangay Elihis, hindi lamang diri sa syudad sa Bacolod, may barangay kita nga Elihis, kundi sa Valladolid man, Negros Occidental. Manang Yoli, buwas ko lang ni ha, ipahat-pato ng imo sini 14 pages sang yellow pad nga kasaysayan kay may gindugang kapato. I'm sure wala ko to nakitaan, wala ko pa na open ang imo sini iyagin pang padala nga mga pictures, no? Kay nakita ko gina may gindugang kato, wala ko na lang na ano is because daw kasako gid Manang Yoli, okay? So basi plastar nato ng imo sini nga first part sa imo sini kasaysayan. Amo man ni ganing akon sini nga ginaagda sa aton sini mga tagpalamati nga padala kamo okay lang na ang daw nobela kadagmol. Mas importante kaupdanay makita adlaw-adlaw. Ti pwede na naton by part, no? Part by part, no? Okay? Part 1, part 2, part 3. Basta daw kaangay, bala nga daw may gina-look forward kamo everyday nga continuation sang drama. Ini drama, pero true to life story. Okay? Ang inyo sini nga true to life story nga kung sa ano pa adlaw-adlaw may to be continued or
itutuloy mga kabombo. So, buwas man ang yoli aton ini nga pahat-pahaton, no? With your matching pictures kasi siling ko na gani mas nami nga may ara kita sang pictures, no? Mas authentic, no? We can say that there is authenticity, no? Sa aton siniya nga ginabasa diri, sa aton sini nga palatuntunan kahapon lamang. So ang aton sini nga letter sender sa sini nga hapon, nagapakilala gid lamang sa kay Maggie. Ining si Maggie, mga kabombo, nagpanuigon ini siya karon sang 23 anyos. 23 years old si Maggie sang Negros Occidental. Ang iya sini kasaysaya ni Maggie, yagin suguran pinaagi sa pagsiling Dear Miss Jazz. Miss Jazz, isa ako karon ka estudyante kay bangod sang kapigaduhon, pila ka tuig nga ginpauntat ako sa akon mga ginikanan. Ti sang nagdugang pa di Miss Jazz ang duha ka tuig nga ti nagka-COVID kita. Ti do may rason-rason na hindi ako makapadayon sa akon sa pag-eskwela. Kay halin pa sang gamay kuya Miss Jazz ang gusto kuya makatapos ako sa akon pag-eskwela. Bisan may edad na ko, bisan masiling ko nga mangin lola na ko kung hindi ko pa matapos ang akon siniiya nga pag-eskwela, tapuson ko gid. Kag in fact Miss Jazz, namian ko that one time to nga may nabasahan ikaw dira nga kasaysayan angot sa isa ka may edad na nga nag-graduate siya nga imbes nga mahuya siya kay iya siniiya nga mga upod sa high school, mga pamatanon, siya yati may edad na pero taas noo siya Miss Jazz. Sa pagkadto sa tunga, sa pagbaton sa iya sining diploma, kay bisan may edad na siya yati gintapos niya gid ang iya sining high school, bisan sa high school na lang. Kaya mo man kuna Miss Jazz, no? Kung pwede pa lang ya, arab lang wala sa may makapugong sa akon nga makatapos ako sa akon sining pag-eskwela. So, buot silingon Miss Jazz, may ara ako, o kung ara ako karon, no? Sa edad ko ngayon, no? Sa edad ko, dapat siya nagatrabaho na ko ni, hindi gani, may pamilya na ko. Pero sa gihapon, Miss Jazz, ang akon sing handom sa pagtapos sa akon sing pag-eskwela, wala ko gidyagi na siling ibuyan, wala ko gauntat sa paglaom nga makatapos gid ako sa ulihi. Pero Miss Jazz, amo nang ginahambal balangati sa aton si pagpangabuhi diri sa kalibutan. May mga pagtilaw gid. Sa dalan nga aton sini nga ginausoy, may mga magabalabag gid. Kag amo ini karon Miss Jazz, ang akon sini iya nga ipaambit sa imo. Kay isa ako karon ka estudyante, isa ka college student. Nga siling ko magatutom gid ako sa akon si pag-eskwela bisan ano pa ang matabo. Pero Miss Jazz, may nakilala ako nga isa ka lalaki nga classmate ko. Kag ini siya Miss Jazz ang ano sa akon, bali hindi kami nikilalahay or wala gid kami na sugat anay. Nagpangilala siya sa akon sang time nga ti ara na kami. Ginpakilala kami bilang mga classmates. Hasta na lang Miss Jazz nga ti siya gid ang daw nagpilit gibla sa akon. Daw ginaduot siya gid ang iya si kaugalingon sa akon nga magmangin okay kami bilang friends, no, bilang abyan. Una-una ti ako nga daan Miss Jazz, may pagkapislian man ako. May arab lang daw ano sa akon niya ang pagpakig abyan sa lalaki kay bangod kay ginpadako kami sa akon siniiya nga mga ginikanan nga ti dapat may arab lang sang ginatuwag nga gap sa opposite sex. Ti na ano ko na Miss Jazz daw kung sa ano pa nahilas ako nga may abyan ako nga isa ka lalaki. Ining akon sini nga nanging classmate nga tawgon ta lamang sa iya sining ang iya sining nga hayo naga-start sa letter B Miss Jazz mo. Ti lang tawgon ta lamang siya nga si B.
Naga-start sa letter B ang iya siniiya nga ngalan. Tiining si B, Miss Jazz, daw siguro bilang babayi, naka-intsyende gid ako nga sa malipot nga pulong, type ako ni B. Bisan amo na ni bilang akon sini nga edad, sila ara sila sa insakto nga edad. Kung sa ano pa, magulang na lamang gid ako sa sining classmate ko nga si B. Although nga wala man siya una-una nagpangaluyag sa akon, Miss Jazz. Ara lang balay nga daw ginapilit niya sa akon. Ang iya sini ko galingon nga mag-close kami bilang mag-abyan. Ining si B. Isang uli, bala Miss Jazz, mo kay do ka okay man sa iya, kag para sa akon. Hindi man siya, hindi makumahadlok sa iya kay mabuot man siya nga klase sang lalaki. Although nga manghod ko lang siya, Miss Jazz, diin. Ang iya sinibalaya mga likes, ang iya siniiya nga mga gusto, daw kung sa ano pa na nakagraduate na kuya bala Miss Jazz, kag kung pwede palang ganit, daw hindi kami mag-jive sa isa kag isa. Pero bangod kay ang iya sini nga pagkakulit, kag sa uli may na diskubrihan ako nga mga nami man sa iya sini nga pamatasan. Ati kung mag-updanay kami daw hindi man ko bala makabatsyag nga boring. Iti syempre bata pa siya, iya sini iya nga mga bisan mga topic niya. Kung kaisa daw hindi na kuya balaya ka relate kag daw kung sa ano pa daw nakagraduate na gid man ako ya. Bangod sang akon sini nga edad, Miss Jazz, ugaling kay bangod sang iya sini iya nga iban man nga mga traits, iya sini iya nga iban man nga mga ginapakita sa akon nga amat-amat ko nga na-appreciate iya sini iya nga personalidad, iya sini iya nga pagka pinasahi man. Kung sa ano, Miss Jazz, lain gid man siya sa iban. Kaya ako yung nagapati kada isa sa aton, lain gid kita sa isa kag isa, no? May pinasahi siya or may pinasahi sa iya kag may kinaiya sa iya, Miss Jazz, nga amat-amat ko nga natun-an nga i-appreciate. I'm learning to appreciate this guy nga tawgon ta lamang sa kay B. Sa uli, Miss Jazz, asa sa balay nagakadto na siya kag nagabisita. Ibisa na akon si maginikanan, kaya ang ginikanan ko, Miss Jazz, ay pagka-stricto. Oy, nakibot ko, Miss Jazz, kaya ang akon si maginikanan, nanamian sa iya. But silingon na iya sining charm, daw nagdulot sa akon maginikanan nga stricto, gid. Nabinagid ang akon sining amay. First time ko, Miss Jazz, sa akon sining edad, nga ang akon sining iya nga suitors nga nagkadto sa balay, wala na nga kig ang akon si maginikanan, labi na gid si papa ko. Nga tuman ka stricto, Miss Jazz. Amo man na siguro rason ko nga angati wala gid man kuya Abi nagrebelde nga bisan gimpauntat ko sa pag-eskwela sa makapila ka beses nga sa subong ga patapos pa lang ako sa akon siniya nga kolehiyo sa college Abi. Kay bangod kay bukot kami sa sulod sang balay kag unsa ano pati uyat gid kami sa liog ni papa kag ni mama namon nadlokig ko sa papa ko, Miss Jazz. Kaya mo na nga nagapanuto ko bisan amo na ning akon sining sitwasyon, amo na ning akon sining edad. Gusto ko lang gid matapos ang akon sining pag-eskwela. Tining si B, first time nga nagkakadto sa balay ang suitor ko. Wala na nga kig ako maginikanan. There was special, no, there's something special sa iya. The time nga, daw unay niya bala Miss Jazz, ang ginhimo niya, unay niya nga ginpangaluyagan ng akong mga ginikanan. Maalam siya, no, kabalo siya mag-way sa mga bagay-bagay, kahit antes pa man siya nagpangaluyag sa akon, kag sa nagapangaluyag na siya sa akon. Ginambalan ko siya nga, are you willing nga atubangon na akon sini nga strict parents?
Yan muna nakaibalo na siya, Miss Jess, eh. Baw siyang pagbisita niya sa akon for the very first time sa balay, ginsulong niya ko to, baw. Damo siya dala. Damo siya pamahaw. Kag nanamian, gina akon sa maginikanan sa iya sininga, hindi man sa pakitang tao lang, ang first impression sa akon maginikanan sa iya, no? Nga, she's very respectful. Nga klase sang lalaki, kag nanamian, gidang amay ko sa iya. Ti ang isa niya kapag bisita sa amon balay, gindasnan pagid sa isa pagid kapag bisita niya sa akon. Hasta na lang, Miss Jazz. Ngati nangin na masami na siya nga nagakadto sa balay. Ang akon sining nga feelings, bangod kay ti daw kung sa ano pa, Miss Jazz, nabaton ko siya kung sino siya, nga bisan manghod ko lang siya diin-diin, kag, ara, padayon sa gihapon iya sining nga pag, ano sa akon nga daw, ka-special gid bala sa akon, kay ti, naintindihan ko, nga antes man siya nag-pour out, nag-ablada, abi sa akon, nga ti, na luyag siya sa akon, no? Antes pa man niya, na-feel ko na ya, nga I am special sa iya. So, sometime nga nagpangaluyag siya sa akon, Miss Jazz, sula ko pa siya ginsabat. Kay siling ko, hindi ko ya cradle snatcher. Ngati, arab lang sa pag, ano pala nga daan, mga pakaisa ko, mga dungol ni mo. Kalabanan ko nga pakaisa, mga lalaki. Ka mga dungol gid sa ila, Miss Jazz. Kag ginasunlog ko na nila nga cradle snatcher kuno ako. Siling ko, I beg to disagree. I am not a cradle snatcher. Siling ko, hindi ko niya sa iya. Ang iba nagahambal nga tilang tawon ta eh. Sa amo na niya ka kulit nga klase sang suitor mo, ardent suitor mo, maka-hindi ka na. Kaya si Tito gani na namian sa iya. Pawala lang ko, Miss Jazz, ang akon siniiya nga mga pakaisa, ginaano ko lang na, ginasnab ko lang na, daw ko kisado mahibi ko, o daw nga close kami na, nga mga pakaisahan. Sa huli, Miss Jazz, oy, nakabugtaw lamang ako, nga may special feelings na ako sa kay B. Ang akon siniiya nga manghod, nga classmate, nga si B. So, sang amat-amat na gid nga, arab lang, Miss Jazz, nga gamay na lang nga tulod, no? Maako na ko nga may mga sleepless nights na. Bo sa edad ko ni Miss Jazz, do bag-o lang ko yan naka-ano sini kati kung sa ano pa delay jang akon sini nga pagdako bangod kay ting akon sini iya nga mga ginikanan super strict mo. Bisan pigado lang kami, Miss Jazz, pero ang amon siniiya nga pag sinalayuya, kung pwede pa lang, ara kami sa sulod sang balay. Kaya iba niya kalabanan sa mga ano ni, may mga kabataan nga damo, kag ang ilan sina sitwasyon, tuman kapigado, ginausar ni nila, ginapalagaw nila, ginapapangita nila sang trabaho. Pero kami sa gihapon, bisan amo na kami ka pigado, pero sa gihapon, responsable sa akon sini nga papa, kag mama, o sa gihapon makakaon kami. Kamo ni gani ang akon gid pinakagusto nga makatapos ko sa akon sa pag-eskwela. Kabisan ano pa ang matabo. Pero galing Miss Jazz amo ni balaho. Ang isa sa to kaadlaw nagbugtaw ako, Miss Jazz, nga ti naluyag nako sa sini kay B. Kung sa Tagalog pa, super tiyaga kong maniligaw. Kag kun ano ang akon si makinanglanon niya, ara siya dayon. So napamatud-an ko bala, Miss Jazz, nga ang iya sini kahimpit, ka-true sa iya sini iya nga pagkaluyag niya sa akon. Tinadutlan ako, Miss Jazz. Kag akuon ko, nakabugtaw ako isa ka adlaw, kanaluyag na ako sa iya. Nga ginapangita ako na siya every time nga kung Sabado kag Domingo. Hindi na nadayon niya amo ang ako si adlaw, naguba na ng adlaw ko, kung hindi siya makakadto sa balay. Kasi siyempre may mga emerhensya man. Di kay ginpaanad niya ko, Miss Jazz mo. So amat-amat nga nagakadto siya sa balay, amat-amat man ang akon sining pagkahulog sa iya. Kag isa sadto ka adlaw, sa nagpangaluyag pagid siya sa akon or nag-open up siya sa akon. Ati san o kuno ko siya nga i-sabton.
Ti amo to Miss Jazz mong kay ti prangkahon ko naluyag nagid ako sa iya sa classmate ko nga ni nga manghud ko lang diin-diin. Wala na nagaano sa akon, hindi na ako tinatablahan. At wala na ko ya gina ano pa sang sulog sa mapakaisa ko nga cradle snatcher ako. I don't care anymore nga maano ko in kaso gid man nga sabton ko ini siya. Kay ti naluyag na gid ako sa Miss Jazz. So isa sa to ka best sang nag-open up siya sa akon nga ti kung may chance siya. Kaya mo to Miss Jazz hambal ako sa iya nga amat-amat ko na siya nga na-appreciate, amat-amat na ako nga naluyag sa iya. Tubtob Miss Jazz sa malipot nga pulong gin sabat ko ining akon sini iya nga classmate nga manghud ko lang nanginobyo ko siya. Pero bangod Miss Jazz kay ting akon si priority sa nasiling ko na ya bisan makainayo tapuson ko ya ang akon siniiya nga pag-eskwela. O galing Miss Jazz kay kun ang sitwasyon bala nga sa edad ko nga ini ati may buot na ko din diin kumpara sa kay B nga akon si boyfriend. Kun may mga problema kami, kun may mga petty quarrels kami or may dako kami nga ginaawayan, apektado gid ko Miss Jazz. Ako ko apektado ko sa akon sini nga pagtuon. Hindi ako makatulog. Kag dili ko nakitaan gali Miss Jazz nga medyo gid ko ya. May pagka jealous type ako nga klase sang babae. Nga wala ko ni na diskubrihan kay ti strict ang parents ko, wala ko ya kaagi nga nagnunubyo kuya Miss Jazz sa first time ko ni. Kag nabudlayan ko Miss Jazz, affected ko in everything kung hindi kami magsapakanay kag kung may ginapangimunan ako. Sa karon Miss Jazz daw amo ning akon siniiya nga problema kung ano akon sini nga himuon bala nga ti ayhan maapektuhan ang akon siniiya nga pag-eskwela kung sigihon ko ang amon sini nga relasyon kay in fairness sa akon sini nga nobyo nga si B. Okay gid siya Miss Jazz. Ako malang daw damo sa akon siniiya nga mga insecurities. Kung siguro kay ti sa edad ko bala kag sa sunlog sa mga pakaisa ko. Pero sa nasiling na gani, wala na ko nag-care sang ginsabat ko siya, bisan nga manghod ko siya dindiin. Ining classmate ko nga si B. O gali Miss Jazz, amo niya daw ginakulbaan lang ko bala nga kon mag-inaway kami gani, apektado gid ang akon sini nga whole system. Hindi ako katulog, hindi ako kakaon. Kang akon sini kong kaisang research sa pag-studies ko man, affected gid ko. Di daw na alarm ko bala Miss Jazz. At isiling ko samtang temprano pa pwede ko guro nga itsapuera ini siya anay. Kay ti graduating na ko gani Miss Jazz sa akon siniya nga pag-eskwela sa kolehiyo. Di daw nakulbaan ko bala Miss Jazz nga ti basi bala nga bangod lang sining mga pag-ilinaway namon, maapektuhan ko, hindi ako makapasar. Kaya hindi ako makatapos sa akon sini nga pag-eskwela, nga dugay ko na niya, nga ginahandom nga makatapos. Dili ko makitaan, Miss Jazz, nga ang kaugalingon ko, grabe gid ko gili when it comes to feelings and emotions. I'm just so weak. Amo na ako nga, sulat ako, mangayo ako sang laygay. Kung wala sigihon ko ni, kay sa prangka nga sugilanon Miss Jazz, in fairness sa ako sini nga boyfriend, bisan manghud siya, he's already a part of me, kag in love gid ako sa iya. Hindi kompletong akon si adlaw, ang amon sini nga routine, ang ginahimo kon hindi na niya mahimo or wala siya sa akon sini tupad, or pinaagi lamang sa amon sini nga communication through sa aton sini nga social media, sa aton sini nga cellphone, sa telepono. Miss Jazz, ano akon sini nga buhaton, na alarm lang ko kay in between sa akon sini iya nga handom nga matapos sa akon sini nga pag-eskwela. Kag ang akon si boyfriend daw nabudlayan ko magpili although nga ang priority ko gid Japan tapos ang akon sini pag-eskwela. Nagyan pangadaan sang COVID, di daw abnormal ang dalagan sa akon sa pag-eskwela Miss Jazz.
akong si buhaton, Miss Jazz, no? Nagaano lang ko, nagapulupautwasan ko kag ginaako ko yang I'm just so weak when it comes to feelings. Ang tagpadala ang aton siniyang letter sender mga kabombo, no? Taga diri sa may probinsya sang Negros Occidental. Si Maggie, ang aton siniyang letter sender, may problema siya karon amo ni. Pero antes pa man kita maghatag sa aton sinikatapusan nga may advice or aton siniya mahambal sa aton singa letter sender. It's time, yari mga kabombo, no? It's time for our afternoon delight. Ang aton sininga official Christmas ID, ato naman nga ipaambit dili sa aton sini palatuntunan kahapon lamang. Ang official ID, Christmas ID sa Bombo Radio Philippines, asa na siling nagani naton, one of a kind ini nga video presentation, no? I-compare man abi sa iba, no? With all honesty, kag sa tutuod lang. Ang aton siniyang special video presentation about Christmas, mga kabombo, na from the heart, no? Alin gidjabala sa tigipuson, mabatyagan mo gidjabala bisan ang lyrics ang bahanon. Nga gayat tiguluhan, O Pasko na! O Pasko na! O anong saya! Ating, ang lyrics ang bahanon nga O Pasko na, ya grabe mo. Nagapala, gapalang soup, palanupsup, no? Sa aton siniya nga tagipusoon ka sa aton si panghuna-una. So without much ado, yari mga kabombo, aton sining special presentation, ang aton siniyang pamaskong handog music sa Bombo Radio Philippines. Upod sa inyo, nga nagpadala ka mo sa inyo siniyang mga videos and pictures sa inyo sining hindi malipatan nga Paskwa sa inyo sinibilog nga kabuhi, nga gin-share ninyo. Agon nga makahimo kita sang sininga espesyal nga pamaskong handog sa Bombo Radio Philippines. Together with our family, no? Tanan nga mga stations, Luzon, Visayas, Mindanao, AM, FM, kag the people behind Bombo Radio Philippines, no? Sa pagpanguna sa amon sini, of course, nga chairman si Dr. Rogelio Florete, mga kabombo nga aragid, no? Nagapanguna sa aton. Sa sining aton si pamaskong handog music, nga gin-perform na Day Melvin kag Amabel Castro. Yari sa liwat ang aton siniyang special video presentation with the theme song entitled O Pasko na. Take it away, Bombo Kim. Nutay bata Pasko'y pinangarap, o kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Sana matapos na rin yung pandemic at ayun, maging okay na lahat. So, ang Christmas wish ko lang po is yung maging happy ang family ko and
At the same time, matustusan ko yung mga pangangailangan ng mga kapatid ko. 10 taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan. Puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko. Sa ating lahat, maligayang Pasko. Oh, Pasko na! Oh, Pasko na! Oh, anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasanggang, misa ay pinagdiriwang. Ngunit ang pinaka-inaalala, ang pagsilang sa may kapal. Pagkain, laruan po, para po may mga laro. Bumalik na si Mama, nasa Germany. Pasko na, oh Pasko na, oh anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Sa Radyo Bombo! Number 1! There you have it mga kabombo, no? Aton siniiyang nga pamaskong handog music. Ang ginatiguluhan, O Pasko Na. Gin-perform danday Melvin and Amabel Castro, mga kabombo. So sa nasiling ko na gani, isa iniiya ka espesyal nga produksyon sang Bombo Radio Philippines, no, as early as this, kaga samtang nga nagas Christmas countdown kitaya, subong adlaw ti 47 days to go before Christmas. Mabatsaga na naton amat-amat, no, ang espiritu sang Pasko kay amo ini ganing aton siniiya nga paborito nga panahon, no. It's the most wonderful time of the year. Ang Pasko, mga kabombo. What is Christmas? What is Christmas is all about? Kaya mo to ho, gimpakita, ginaton, no? Upod sa aton siyang pamilya. From the Bombo Radio family, from our Bombo family to yours, advance Merry Christmas, mga kabombo. Kanami sang ambahanon, no? Oh, Pasko na! Oh, Pasko na! Oh, anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Oh, Pasko na!
para gid sa aton sini nga mga dear listeners. By the way, before we say bye-bye, no, ang aton sini nga letter sender si Maggie sa Negros Occidental. Si Maggie ang sini nga edad not 23, no, kundi 27, no, na mata-mata lang ako. Maggie is now 27, no, hindi 23 kaya ang 7 niya daw nagporma 3 galion. Maggie is 27 years old. Kag ang iya nga ginapangayuan sang laygay. Diri nakitaan for the very first time sang nagka-boyfriend siya nga. Yan mo na she is too sensitive when it comes to love. Sa iya sinibala nga feelings nga hindi iya gid napunggan. Ang problema niya karon kay ti ang iya sini nga priority supposedly matapos sa iya sini nga pagtuon sa kolehiyo. Kay makapila siya ka beses ang ginpaunta ti sa edad nga 27 no mga kabombo na 23 kundi 27 no ang iya sini iya nga edad ti ang mga upodya manog graduate pa man lang sila mo no ti kung sa ano pa magulang siya diin. Kasi siguro man sa iya sini nga experience sa kabuhi amo pagid na ang nagpa ano sa iya nga nagpatubo sa iya sini nga buot una sa iya sa mga classmates no nga mas bata pagid sa iya. Ti maambal ko lang sa imo Maggie no. You are now 27 kag although nga ti maintindihan ka nga do medyo vulnerable ikaw no when it comes to feelings kay ano mo bag-o ka lang first time nga mag nobyo. Tungod sa ngalan nga stricto imo si maginikanan no kag kabudlay sang pagpangabuhi yang imo sini iya nga gusto nga matabo priority mo matapos sa imo sa pag-eskwela. Well, that's good. And continue to do it, no? You can do it, no? Dali ka na lang, graduating ka na. Pero subong ang imo sini nga problema kung mag-away ka mo sa nobyo mo si B or may mga petty quarrels ka mo affected ka gid. Amo kikita yan ang mga babae, amo kikita ni ka vulnerable when it comes to feelings. So hindi ka malang ikaw kundi tanan ta. So ang ato lamang himuon kinahanglan kabaluta magdala, okay? 27 ka na pwede mo na siya masabay. O kung kanugon man kay sa edad mga 27 dapat may ara ka na nga nobyo or maplano nga magpamana o galing kay sa status mo nga damo ka pandom sa kabuhi hindi lang gid anay damo pa ka mahimo sa edad nga 27 no. Ang ako lang da mahambal sa imo una sa tanan padayuna nga matapos gid ang imo siniiya nga pag-eskwela sa college no nga maka-diploma kagid kay suno pa sa imo amo ginahalin sa una ay mo sini nga handom bisan makapila ka na ka beses sige pauntat bangod sang kapigaduhon no. You're now 27 pero ara ka pa lang ya sa college. So, sige lang amo ginaiya. May ara gani nga lola na gid nagkuha sang PhD no naka-graduate pa ya kag padayon sa pagpursue sa iya siniiya nga handom sa kabuhi no. Ti amo ka man na Maggie no. And pasalamat ka nga si B bisan manghod sa imo no may siya responsibility may responsable siya kag you feel the love amo pag ginaguro kay daw ga pa suber ka kay palangga ka ni B no. So hindi ka magkabalaka no. Ang importante kabalo ka lang ya mag-handle no pero kung para sa imo yang kay ikaw mismo ang nakambal din nga basi bala nga mangin balaki din sa imo si handom nga makatapos sa imo sa pag-eskwela. Para sa imo ang final decision no. Maggie no kung para sa imo ti makahatag ini sang hindi makaupang sa imo siniiya nga pagtapos sa imo pag-eskwela, di pwede mo man na anay mapahigad-higad na, no? Pero ti kanugon man kay kanami man isang imo si nobyo nga si B, no? It's up to you, don't forget to pray. Prioritize lang gid, no? Prioritizing everything, no? Kabalo ka lang gid mag-handle. Sa kay Maggie, sang Negros Occidental, Maggie, salamat gid Maggie, 27 years old sa Negros Occidental. Wala kita sang panahon makabombo impunto las 3 na ang takna sa hapon. But before that, ari anay ho, quick malang ini ang aton si Words of Wisdom, Precious Words of God
from the Holy Bible, no? Sana siling ko ng aton sining pahanumdum sa masami sa aton nga hindi lang gikitaya bala mag ako yung daan niya mahambal ko yung pala ano gi kuya ano gani kapala warrior type of a woman I am, no? Amo na ako og gina. Pero hindi naton inapagsigihon, no? Kinanglan will guard our heart, no? Pinaagi sa aton siniya pagtuo sa mahal nga makaako. Sa Philippians chapter 4 verses 6 to 7 dira nagasiling, do not be anxious about anything, but in every situation by prayer and petition with thanksgiving present your requests to God, and the peace of God which transcends all understanding will guard your hearts, my heart, and your minds and my mind in Christ Jesus. Itugyan ta lang sa iyang tanan-tanan. And I know we will just be all right. Okay? Exercise naton aton siniyang pagkabata sang Dios. Pinaagi sa aton sining pagtuo sa iya. It's already 1 minute past the hour of 3 in the afternoon, mga kabombo. Wala kita sa panahon. Inisagapon ninyo alagad sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe. Walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahom pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sa 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sa ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragtas ang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasobrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang kardaba, banana, naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sang aton nga immune system kag makaamlig sang aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque
architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal, kagin-restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran. Ang Nike nagpagwasang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sang Iran national team sa mga tion. Kung sila mag-violate sang sanction, ang Nike executives mahimo mapamatbatan sang criminal penalties tubtub sa $1 billion ukon pagkapriso sa sulod sang 20 katuig. FIFA World Cup 2022 Trivia. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magag
gagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kaiban pa nga sa isang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach.
Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang Paradyo Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa batad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, abo man sa politika. Pero nagapamati gid ako sang mga balita, kag drama sang Bumbo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno, kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Uy, ano balang ginahambalan sang duha nga iniman? Aber, mamati ako. Mimi, mahimo ko pala isulod sa dughan mo ang akon daw malabot kun nga balatsyagon? Uy, daw sa nagabinalaybay gali ning lalaki kun nagapangaluyag. Si Edimon, wala ka bala makahibalo?
nga makapabusong ang balatyagon? May pamahiin ako nga kung magbugas ang bisan ano nga tinaga, kinahanglan may saksi. Ano ang gusto mo nga saksi? Ang bulan nga lati. Pwede ba lang karabaw na lang namon ang masaksi? Hala, karabaw ko no? Ang amon karabaw, ang iyangalan, si Lati man. Batan, manaog ako ha. Sabton mong tanan nga ginhambal ko sang huo ha. Ara ka naman si Tagoy. Reklamo ka nga. Bisan na mo na lang mapulos ko. Wala ka gid sang ginaobra dire sa balay pro, kundi magkaon lang ka magtulog. O sige, manaog na ko. Oo! Sapuan naman ni si Barikuson, pro. Ay, abaw. Kanami siya mag-isip sang ahos, oh. Isa kaliso, ibaligyan naman ni karon sang 3 pesos, pro. Malahira giniblang si Barikuson ngayon mo. Kabarato ginasang bakal niya sina sa Libertad, pro. Kung ibaligya, dubling ginan siya. Diri na lang ako. Ano ka? Batan! Inang lechon, ipakao na lang na sa ido. Kaginang kwarta ko nga nabilin dira sa ibabaw sang tukador. 1,000 ina, no? Igatong na lang ina, kay nabasa na ina kay ina sa kape. Kagang barong ko bala, bag-o pa ina, ipawasing mo na karon ha. Kay isuksok ko man ina, man imbitado ako sa birthday sang abyan ko nga mayor. Sos ko mag-amo sinimatan. Hey, kakapoy gali. Kakapoy gali kung damo kamigo nga politiko. Kagambalo mo si Nelson ha. Nga magkadto sa kasa para makapili sang auto kay bayaran ko lang kung magpuli ako. Araw, bao. Nagtindog dayo ng dulunggan ni Barikuson, no? Pagkabati sa akon. Nag-uo pa si Matan. Kita mo lang ang tarantado ngayon ni, ho? Nagahuo siya nga wala pa gani ako maghambal. Sirhi ang puwerta. Kibasi ni malain nga hangin nga makasulod. Dason basi kung madula naman ang aton baligya. Kag hindi ka magsalig sa mga tao nga may bukol.
Mga kawatan na. Hoy, barikoson! Ano ang kawatong ko sa imo? Ang barikos mo? Basta may pilas gani, mahapdian gid. Ati ho, man ikaw ang may pilas nga wala nagapali. Bastos! Same to you. Mamati ko anay radyo Basi may matahom na subo nga balita. Aber, gamiton ko naman ang akong chargeable nga radyo. Nga may LED light, flashlight, sticker sang bumbo radyo. Kag wala malansang sa isa lang ka istasyon. Lala na. Oh, timing gid. Dear Tito, ako si Dorita. 25 anyos na ako. Kagang akong problema, amo ang akong ngipon. Sa baylo nga magputi, nagaitom ini. Kintilawan ko na ang paggamit sang sari-sari nga toothpaste apang amo man gihapon ang natabo. Kag-ayhan, amo na ini ang rason nga wala sa may nagapangaluyag sa akon kay ti malangsa ang akong paginhawa. Tito, tudloi man ako sa akong buhaton ang imo tagpalamati, Dorita. Abi, pamatian tang laygay ni Tito kay Dorita. Dorita, ang tanan mo bala nga mga ngipon, ipagabot mo kag isdan sang pustiso. Husto, gid. Kag siguro, matulog naman silang imo mabaho nga pagginawa. Apang kung hindi pagid makuha, magpangalimog ka na lang sang Lysol nga may muriatic acid. Tanawon ko lang kung hindi makuha ina. Ina lang ugaling, basi pati ikaw, puwak mo madula man. Amo lang inang masiling ko sa imo, kag ari man ang ambahanon nga para gid sa imo. Matita. My heart will shalalala, shalala in the morning, shalalala, shalalala in the evening. Nakalusot ang timsong. Wala sa mamute. Huling, tanawa wala si Buklan ho? Nagalakat sa dalan, nagatiskog ang liog. Do sa piho Nga abala ginabantayan mo si Tio Tagoy si Alvina? Babayiida siya. Kabalo ko huling, nga ako ang ginapatikala niya. Makadasma, tani. Taragoy, nakadasma ako. Ang nagalibak sa akon may barikos. Ang nagalakat ka ng karados mo, Buklan. Huli. Kabalo ka nga perembila nagakados mo ang Buklan nga ina. Mandamo ang iya sala.
Hoy! Kusot! Ako yung tao nga wala sa sala! Ay, Buklan! Ikaw gid ang labing makasasala nga tawo sa ibabaw sang duta! Ikaw yung kusot! Man ang pilas mo, wala nagapali! Gaba na sa imo! Bastos! Same to you! Hindi lang bala ako pagtawga nga chay ay. Nagkadto ako diri para nga mangayo sang bulig sa imo ah. Uy, anong mabulig ko sa imo chay? Mangayo ako sang bulig nga makakita man ako sang trabaho nga dungganon. Ha? Trabaho nga dungganon? Ay, hindi ka man pwede mag-obra sa diskuhan. Pero, may naisipan ako nga pagi, Chay. Para nga makabulig ako sa imo, Chay, ika. Uy, ano ina, Cha-Cha? Pangitai lang ko balas ang customer. Ang buot mo silingon. Buhaton mo ako nga bugaw? Ay, hindi, Chay, Buot silingon, buhaton ko ikaw nga asher. Hindi bala inang asher. Amo ina ang tao nga nagatoy-toy sa imo kung magsunod ka sa sinihan. Para bala nga hindi ka makadasma sa madulom. Ay, bala ka na gani kung anong itawag mo dira, Chay, Pero, amo inang mabulig ko sa imo, Ang buhaton mo lang, Chay, amo nga mangita ka lang sang lalaki nga maluyag mag-good time. Kag pagkalikad sang pila ka oras, may kwarta ka na. Bahala da Nagsiling man si Cha-Cha. Nga akong trabaho, hindi bugaw, kundi asher. Hindi man malain, ina, Ang akon niya, na makabulig lang kuya kay Kulapo. Para bisan paano, makailis man kami sang atop namon sa balay nga nagatulo na. Man, inang si Kulapo nga daan, wala gid sang may ginahimo, kundi ka mag-analyze lang gid bilog nga adlaw. Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Tugtubuan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama.
Fast Radyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Fast Radyo Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, pabalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Fast Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo, nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahom pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5. Number 1 Basta Radio Bombo. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala.
Provincial Jail. Makigupod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pagantos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw naman sa aton tanan nga palangga nga tagparamati. Sa karon nga adlaw, isa raman kasulat ang aton hatagan sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Maayong adlaw sa tanan nga tagpalamati, sang palatuntunan nga ini, Provincial Jail. Tawga lang ako sa ngalan Norma, nagapanuigon sang 50 anyos. Sang mag-retire ang akon bana, nagpatindog kami sang duty nga store sa idalom sang amon balay. Kag amo ini ang ginakuhaan namon sang amon palangabuhian. Ang kapihak sang amon store, ilimnan. Kag kun gabi, madamo diri ang nagainom. Gani maayo man ang amon kita. Labi pa kontiun sang sweldo. Kag ang amon balay, isa ka boarding house nga nagabatan sang tawo nga nagapangita sang tulugan bisan isa lang kagabi. Ang sukot sang ilabayad, daily. Diri sini nga bahin, suguran ko ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Norma, anong balay nga ina ho? Inablang sa atubang naton? Inang nakudalan sang pulos kawayan nga maikit. Ano pa, hindi nato na makita ang ugsaran? Nakita mo gin nga ang karatula, transient border, 500 daily. Buot silingon, nagaparkila sila dira sang kwarto. Mabayad sila sang 500 sa sulod sang isa kagabi. Kag pagkaaga, mahalin ka naman dayon. Ay, amo gali ta? Oo. Nakita ko man nga pulos lalaki ang nagadayon dira. Amo ina palalagaw ang mga lalaki kung gabi mo. Kag ikaw na lang ang magbantay sa grocery ha? Kay si Tito mo na lang ang mabantay sa ilimnan. Ate, oo ta ah. Rika, hatagi gani ako sa isa ka soft drink. Inang cold gid ha? Kinuuhaw gid ako eh. Ate, oo nang Bella. Ay, Rika? May nagpamangkot bala kay na sa akong diri nga lalaki? Ay, oo nang may ara. Nagpamangkot siya kung ara ka dira si imo balay. Nagsiling ko nga wala ka. Ay, ari naging soft drinks nang Thank you. Ano ko nung kinahanglan niya, haw? Wala ko makaibalo nang. Kaya wala ko man siya ginpamangkot mo. Pagkatapos, naghalin man siya dayon. Basi kung maarkilato siya sang kwarto? Wala man siya magsiling. Pero basi kung mabalik siya Ate, sige Dalon ko lang yung botilya nga ini Ate, oo nang Ay, ato na siya Kasiksigid malaki ng belya mo. Ambot ko nga wala pa siya sang bana
iyahaw? Ay, sus. Wala siguro gana nga mamana eh. Kadamo lang gid sang lalaki nga nagapamasyar sa iya. Wala gid siya sang may napilian. Pulos lalaki ang nagakadto dira. Kay pulos man lalaki ang nag-arkila sang kwarto sang balay niya. Ay, amo gali ta. Abi ko gani anay ko nagapangaluyag na sa iya. Ginakuhaan niya sang kabuhian ang balay nga ina. Man, boarding house ina. Nakapiyar kami ga, Norma? Nakapigado sa mong sa pangabuhi, no? Oo man. Sang una, dako-dako man ang amon binta diri. Pero subong, jutay na lang. Kay man ang mga tao, nagapugong na subong sa pagpamalaklon. Man pigado na subong ang kwarta mo. Amo gani nga babato na lang ko sa manog arkila nga babae, ah. Ha? Mabaton ka sang maarkila nga babae? Oo. Para ba lang magdugang man ang arkila sa ngakon balay, haw? Ati, maayo man ina. So good, boss. Mabaton ako sa manog arkila nga mga babae, ah. Norma, may nakita ko bilang nga babae dira kaina ho. Nagapamintana kaina sa boarding house ni Ma'am Belia. Nagapaarkila na siya sa babae nga border. Ay, amo gali, chay. Tingala ako man nga may nakita ko kagina dira nga nagsulod nga babae kay. May ganaan dira sa likod. Dito niya ginapaagi ang mga border niya. Para kuno nga hindi bala masabad sa ila. Kay man, kadamo dira sa tao sa tubang mo. Mayor nga dalan, ina. Amo gali? Oo. Babayi kag lalaki nang nagaarkila sa iya nga balay. Ay, gali ka? Mga hubin pang mga babae nga nagakadto dira, kag pulos pa sila mataho. Lapitay lang ang balay namon ni Belia. Kag may negosyo ini, ang iya balay, ginapaarkilahan niya. Sang primero, lalaki lang ang iya ginabaton. Apang sang ulihi, pati babayi, nagabaton na siya nga maarkila sa ila balay. Gani, natingala si Rika nga may makita siya nga mga hubin nga babayi nga nagapauli sa iya balay. Sa pagpadayon ko pagid. Diri ako mapungko, ah. Mamahaw ako sa kantin nga ini. Nakita ko nga may mga estudyante nga nagapamahaw diri. Kag pulos sila mga matahong, ho? Kag pulos mga hubin. Ani ka bala? Model ko ani sa cashier sang siupaw kag soft drink ka. Ato, ang isa ka estudyante nga to. Nagapungko siya sa higad, kadagapalibog. Palapitan ko siya. Day, pwede ako makapungko dari? May diriya kay may bintana. Nainitan ako eh. Oo ma'am, pwede gid. Ay, nakita ko nga nagapalibog ka gid. Siguro, dako ang problema mo ay. Ay, sorry kung natublag ko ikaw, ha? Aba, wala kaso, Kung hindi ako magsala, boyfriend mo ang ginaproblemahan mo ay. Wala ako sang tsimpo sa boyfriend, ma'am. Wala gani ako sang ipalibog sang akong balayran sa eskwelahan, buwas. Uy, kwarta gali ang ginapaligban mo? Oo, ma'am. Wala abi ako sang kwarta nga ibayad eh. Exam na, buwas.
Wala pa sang kwarta si tatay. Kay man, panday man lang siya mo. Amo gali. Uy, makaluluoy ka man. Akon gusto mo. Manahibalan ako nga makakwarta ka dayon. Ina, kung sugot ka. Oh, ha? Ano nga obra ina, ma'am? Mapos lang Ma-entertain ka lang sa mga lalaki. Mga pila ka oras man lang. Pagkatapos, bayaran ka nila sang 5,000. Te, kung di ba ibayad ka na sa exam mo? Oh, din ina, ma'am. Ano ina? Restaurant? Hindi. Isa ka boarding house. May lalaki dira. Kag kung nagapangita sila sang partner, kag magustuhan kanila, kundi wala ka na sang problema. Din ina, ma'am. Ihatag ko sa imong address ako ni na boarding house mo. Amo gali? O ti ano? Desidido ka ba lang tilawan ang trabaho? Madali lang na iya. Kag makapauli ka dayon. Wala na iya pilitay. Ati, tilawan ko ina, ma'am. Kag abi mo, gusto ko gid makatapos ang akong kurso. Kag kinahanglan nga matapos ko gid ina. Agod nga makakita man ako sa maayo nga trabaho. Kag mabuligan ko man ang akon mga ginikanan kag mga utod. Kag gusto ko man nga makabulig sa imo. Gani ginhambal ko ikaw. Kung magbaylong pamatod mo, mahimo ka man nga maka-back out. Kag wala sang matabo nga malain sa imo. Ote, ano sa imo? Ate, oo ma'am. Sugot ako. Mayo. Dira ka manhaog sa likod ho. Pag magsulod ka sa ganhaan. May jutay dira nga opisina sa idalong. Mahulat lang ako sa imo ha. Okay? Okay, ma'am. Sige. Mauna na ako. May kadpuan pa ako eh. Bye. Hello, Adrian? Ako ini, si Belia. Okay na. Nakakita na ako sang gusto mo nga mangin partner karon sa gabi. Sexy siya kag matahom. Kag bataon pa. Isa siya ka estudyante. Inagbayad sa tuition ng kinahanglan niya. Kanya nagpasugot siya. Makadto siya karon sa boarding house. Mahulat ka bala dito? Gusto mo man ha? Sige. Ihanda mo na nga daan ng 5,000 para sa iya ha? Kagang para sa akon, okay? Okay. Bye. Okay na. 1,000 ang kontrata. 1,000 sa akon, kag 5,000 sa iya. Kagang balayran sa balay, iya na sang lalaki. Mangita pagid ako sang iban. Makabulig ang babae nga to. Ayhan, may mga classmates siya na nagakinahanglaman sang kwarta. Inugbayad sa tuition nila. Hambalon ko siya kung mag-abot siya sa balay karon sa hapon. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magambyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong patuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon walang ginagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio,
Bandalagan, Siyudad San Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang
Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian di Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin Basta Radio Bombo. Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka, nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Ngaa. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugham. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sang nagligad, nag-abot ang adlaw sang akong turno sa pagbisita kay Redmark. Dani nga ginhandaan ko kini ini. Kag samtang nga nagasugilanon kami nga duha, likom sa ako ni hibalo, nagapanilag man gali sa amon si Lorenzo. Sa pagpadayon ko, Bah, nagring ang akong cellphone. Bah, si mama ini Hello, ma? Renz, iho. Nakahibalaw na si Risa kag si papa mo nga ara ka dira. Ha? Sa ano nila nahibalaan, ma?
Ginpangita ni Risa ang tanan nga abyan mo. Kag may isa nga nakasugid nga ara ka dira. Kag nag-upod sa pagbakasyon kay Redmark. Kag may plano sila nga mag-apa sa imo. Langkoy paliwaliwa kay Risa. Ano, ma? Iho, wala kagid balasang pagtamod kay Risa. Wala, ma. Pila ka bisis balain ang ginhambal sa imo. Anak, naisipan ko lang kung nga nga nagalikaw ka. Bangod nga naakig ka, kay ginunahan nilang imo pamatod. Apang si Risa, katubo-tubo mo. Halos anak na namon siya. Masami ka mo nga nagaupod sa to. Ginapaminsar ko lang ang ginahambal ni papa mo. Kag husto man siya. Imposible nga. Wala kasang nabatsyagan nga bisan ano kay Risa, iho. Ma, isa lang kaabyan ang akong pagtanaw kay Risa. Amo lang ina, kag wala na sang iban. Apang iho, hindi ka makalikaw sa ila tubtub sano. Kung gusto nila nga mag-apas dire, papasa sila. Hambalon ko lang liwat si papa. Ay, anak, pasensya ka na. Wala ako sang mahibo. Nakahangop ako, ma. Apang kilala ko man ang imo amay Lorenzo. Wala siya sang handom sa kabuhi. Kundi nga magmalipayon ka, anak. Husto ka, ma. Apang kung makumbinsi mo ang imo amay nga may ginahigugma ka nga iban, basi pa lang kung hindi na siya magpamilit nga ipakasal ka kay Risa. Nagapamilit gid siya sa imo eh. Bangod nga nagapati siya nga may pagtamod ka man kay Risa. Apang anak, kung mapabaylo mo ang iya kaisipan nga wala ka na sang paghigugma kay Risa, basi pa lang kung magpati siya sa imo. Buhaton kong tanan para nga magpati siya, ma. Mas maayo kung maipakita ka sa iya nga pamatuod, anak. Anong bot mo silingon, ma? Ipakita mo sa imo, amay, nga may iban ka na nga ginahigugma. Mas maayo kung may babahi ka nga ipakilala sa iya. Sa sina, mapati siya nga wala mo na ginahigugma si Risa. Pangod nga may ginahigugma ka na nga iban. Kag sa sina, hindi na siya magpamilit nga ipakasal ka mo nga duha. Gusto? Maayo nga ideya ina, ma. Iho, amo lang inang masuhestyon ko sa imo. Buhata lang ang sa banta mo nga nagakadapat. Sige iho, maghalong ka dira Bye! Bye, ma. Husto si mama. Kinanglan matuod nga may lain ako nga ginahigugma. Sa sina, hindi na magpamilit si papa nga ipakasal ako kay Risa. Kag si Risa, wala kong tanis ang problema kung siya mismong magsiling nga wala si maluyag sa akon. Kapang gusto manggali niya nga makasal kami nga duha. Ginkalitan niya nga akong pag-ayo sa iya. Kag nakabig ko siya nga bilang utod. Ano pa? Hindi maglayo ang balatyagon ko sa iya. Hindi ko na mapabalik ang amon maayo nga pagtamdanay. Pareho sang una. Kagamoy ng rason kung nga nag-upod ako kay Redmark sa pagbakasyon dire. Hi, bro. Ba? Brad? Ano? Tapos ng sesyon? Oo, tapos na. Ay, makakalapoy. O ano? May napilian ka na? Wala pa. Kabudlay gani magdesisyon eh. Kabudlay gani kung babae ang nagapakulyag sa imo, no? Nagalingin ang ulo mo. Ano nga bimig kung magparapol ka na lang? Amo man sinagin siling sa ako ni Pearl. Pero matud, Mig, may naisipan ako nga paagi. Nga mas maayo pa sang sa raffle. Ano? Contest. Ano nga contest?
Ala Amazing Race? Hindi Simple lang iniyang akong pa-contest nga inisipan. Inang kuan bala? Inang guess my favorite food. Ay, okay ka lang, Brad? Okay Pero kapos sinang contest Paano kung duhang makapakot? Ang matuod mig may napilian ako. Pag hindi lang ako maluyag nga maglayo ng ilabuot sa akon. Nakibalo ako. Nga malahalon para sa ila ang ila ginabuhat nga ini. Isa ini ka paghangkat para sa ila. Kaya hindi man ako maluyag nga mangin wala sang pulos ini para sa ila. Tungod basi kung imbes nga mangin maisog sila sa pagatubang sa mga pagtilaw sa pila ka adlaw, mangin makapalain pa ini sa ila. Mig palangga kong doog nga ini. Ang lugar nga ini. Kapalangga ko mga tao diri. Kaga dako ang makontribute sa mga babae diri. Kung hindi sila mahadlok maghimo sa mga butang, nga wala pa nahimo sang ila katigulangan. Brad, layo pang eleksyon. Amo gani Mas maayo nga subong pa lang, handa na ako. Ate, kung magamusin na, ikaw nang madason nga mayor de Anyway, may 5 akong eliminate sa ila. Apang buhaton ko ina sa paagi nga hindi sila madisgusto. Kagang isipo nila, amo nga wala sila makapakot sa akong gustong pagkaon. Amoy nang rason ko nga na-reject sila. Apang bisan ano nga pagkaon, pwede mo man masiling amoy ng paborito mo As long amoy ng pagkaon nga ihambal sang imo na pilian sa ila. Korek kami, korek ka. Pero sinong napilian mo sila? Isikreto ko lang anay na. Ate, good luck Wala gid ako sang hinalungong nga ang pagtinergali ni Lorenzo sa amon lugar may madalom gali ini nga rason. Tungod, nagapalagyo gali siya sa babayi nga ginarito sang iamay sa iya. Apang wala gid niya ini naluyagan sa pagpadayon ko. Matuod ka, Dailin? Oo. Ako ang ulihi nga nagpangaluyag kay Red. Kag amoy nang ginsiling niya sa akon. Pakto na lang kuno nato ng paborito niya nga pagkaon. O ti ano? Amo na lang ina? Oo, amo na lang kuno ina. Kung sinong makapakot sang paborito niya nga pagkaon, amo nang iya nga batunon. Ay gali ka? Amo na lang na? Oo gani. Amo na lang kuno inang buhato naton, Pearl. Kag mas madali pa kuno ina. Ate okay Pagustuhan na lang naton siya Pero, ano ayahan ang paborito niya nga pagkaon man? I-research ko ina, boss Duha kasi man lang ang ginahatag niya sa aton nga plaso. Agod nga pakton ko nung iya paborito nga pagkaon. Ti kun amo, dasigo naton ang pag-research kung ano ang iya paborito nga pagkaon. Mamangkot ako sa mga tao nga nagapamutos ang pagkaon. Madugay sa Amerika inang si Redmark. Mahibok nga ang iya sila paborito nga pagkaon. Amo ang hamburger With each, Lula. With each. With each? Ay di, hamburger each Pariho balas ang CD nga gintanaw mo? World War?
Ay, husto gin ako, Pearl. Hamburger Eats. Base ang iya paborito nga pagkaon, amo ina. Ilista mo, ina. Ate, oo la Hamburger Eats. Hayla, kadamo na sa nalista ko diri nga pagkaon, no? Ang ginsuggest ni Purita, adobo. Kag ang iya naman ni Maymay, nga nagapamuto sa makapuno, bihon ko, no? Kag ang kay Hani naman, paksiw. Aha! Nakahibalo na ko sang buhaton ko la. Malibot ko sa bugos nga banwa kag mamangkot ako sa mga tao nga nakilala kay Redmark. Sa ila ako mamangkot kung ano ang paborito nga pagkaon ni Redmark. Sige. Buhata, ina, Pearl. Sige la Ay, kabudlay gali ko nagapangaluyag kala, no? Amugin, ina. Tutay lang nga pag-antos. Wala ko nusang matig ang birhen kung seryoso ang nagapangamuyo. Ate, sige la malakat na ko. Kagdaloon ko ining yelupad nga amo ang nasulatan sa mga pagkaon. Hay, pamatsyag ko. Gingutom ako sa mga pagkaon nga nasulat diri la. Sige na, lakat na. Kay ako nang bahala mag-atipan sa nagapamutos ang dulsi. Ay, huo gali. Basi kung masugata mo si Stallone, tayan mo dayon ang ako numero nga 37-1, ha? Oo la ako. Nakyot ako tulokon sa attire ko nga ini. Naka-short ako. Mapula ang bibig. Naka-t-shirt siyang berde. Kag naka-sunglass. Do si Paris Hilton ako kung tulokon Wala ko yung makakilala kay Paris Hilton. Nakita ko lang na siya sa TV. Pero do parehas kuno nga mo ni Tsura. Uy! Hala! Ara gali si Stallone, no? Ato siya, oh. Hoy! Stallone! Dali di, anay! Hoy! Pearl! Nga, Pearl! Mataya ko no si Lola. Ate 37-1, Ate okay, Ano, nasulat ko na? Natak-an na black mo? Natak-an ka sa ano, Stallone? Sa kabuhi mo? Kung sa bagay, makatalakagid man ang magsagad lakat kag magpataya, no? Natak-an ko yung magtulog sang legs mo. Daw, wala ko ina makita sa kalye. Ay, natak-an ka? Ay, sus. Ay, Stallone, may pamangkot gili ako sa imo, Tigulang ka na, hindi bala? Natandaan mo bala si Redmart sang bata pa siya? Oo, Barkada ko ng tiyo niya nga si Gang. Pero si Redmark wala ko na makatanda sa iya sang mayo mo. Ang natandaan ko lang, ginasogo ko na siya na magbakal sang sigarilyo sang una. Si Redmark? Oo! Big time na kami sang una mo. O galing, kiti, nagubala yung akong dalan. Wala ko yung mag-agis sa tadlo nga banas, kundi sa tiko nga dalan. Ay, naku, Stallone. Hindi lang yung kay banas mo ang naguba, kundi pati ang lawas mo. Man, nag-adik ka sa sugal, sigarilyo kag inom. Stallone, wala kagid pala sa nahibalan parte kay Redmark. Anong paborito yung nga pagkaon man? Paborito nga pagkaon? Ay, amo may nagkahinang ipamangkot sa ako ni Bilin kag ninili. Sabta lang balang pamangkot ko.
Anong paborito niya nga pagkaon? Kanon eh. Nakabati ko, kung magkaon na sila sa iyang amigo, nagkakaon sila sa kilid nila sa restaurant, dira sila nagkakaon sa may unlimited kanon. Wala ka gidya sang masugid sa akon magluwas dira? Nga, ano pang gusto mo? Ay, okay, si Lorenzo na lang pamangkuta. Uy, si Lorenzo? Sino na siya man? Amo na siyang amigo ni Redmark nga nagabakasyon sila. Patod nga nakaibalo na siya kung ano ang paborito nga pagkaon ni Redmark. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpunsang sulat, ngaging padala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gig nga salamat. Basta Radio Bumbum. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintulaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing-una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat.
Ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa.
Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababay ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monomer. Bacolod Philippine Standard Time, 8 minutos sa kaligad sa tak ng alas 5 sa hapon, mayang hapon mga kabombo Negros Occidental. Sunod sa Bacolod, gabilog na Western Visayas. Nagaplag ng Bombo News and Views. Afternoon edition karon nga adlaw sang Martes, Nobyembre 8, tuig 2022. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato sa ring Christmas countdown, may 47 dias na lang ang nabilin na Pasko na kagaron mga kabombo. Ito na kita sa detalye o sa mga headlines sa ato sa ring mabalita mga traditional jeepney sa Bacolod. Wala na sa wala sa prangkisa gin panugutan nga makabiyaliwat apang sa kondisyon nga makapamiyembro operator sa kooperatiba sa sulod sa duha ka semana. Jeepney driver sa Bacolod mansig pabutyag sang ilang sentimiento angot sa Public Utility Vehicle Modernization Program. Mga operator sa modernized jeepney sa Bacolod ginsapol man sang Land Transportation Office subong nga hapon. Barangay Kagawad sang Alhis, Bacolod City arestado bangod sa pagbaligya sang ilegal nga droga. Barangay official nagbalibad nga maghatag sang statement. Pila ka mapinoy sa Estados Unidos temprano pa nga nagboto ante sa midterm elections nga magasugod subong nga gabi oras diri sa Pilipinas. Mga kabombo, lito na kita sa detalye. Kami ang inyo mga tag-balita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino. Masobra sa 700 ka mga operators kag drivers sa Federation of Bacolod City Drivers Confibacta Association, Sentrong Samahan ng Chopper Operators Negros Stone kag United Negros Drivers Operator Center kon Ondoka ang nagtipon sa Bacolod City Government Center grounds sa gud nga ipahayag ang ginanga mga problema angot sa gipatuman nga Public Utility Vehicle Modernization Program. Ang operators kag drivers ang ginatumang ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran, Bacolod City Administrator Attorney Pacifico Maghari III, Bacolod City Land Transportation Office Head Renato Nubero, Bacolod Traffic Authority Office Head Police Major John G. Liba kag Bacolod City Police Office Director Police Colonel Thomas Joseph Martir. Ini agod nga pamatian ang luyag palabot sa mga drivers kag operators. Kay na nagsulat ang operators kag drivers sa sulad kon sa sunod nga buligan sila nga mapasugtan sila nga makabay samtang nagaproseso para sa renewal. Ginpapirmahan sa mga drivers kag operators sa antes gipasaka sa opisina sang Vice Alcalde. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran bilang human consideration ginkasugtan sang sunod kaupo ng mga stakeholders nga magbiyahe sang duha ka semana ang traditional jeepneys apang dapat nga magperma sa undertakings nga nagaupod amay ni sa kooperatiba para sa modernization. Suno kay Familiaran bisan ang syudad ka alkalde ang wala sang mahimo kundi updan ang modernization program sang gobyerno. Suno pa diri ang modernization program ang barayon gid kag kinahanglan updan bangod wala sang bisan sino nga makapugong diri. Samtang gin-meeting Manila subong hapon ang modernized jeepney agud may saran ang ginareklamo
Sa mga traditional jeepneys nga mayara sa mga mabalayran o kung mga balayran na kung magsulod sa kooperatiba. Isa pa sa mga concern na kakulang sa jeepney units nga nagabiyahe sa syudad. Mungod sa karon mayroon lamang sa 133 ka units ang nagabiyahe. Suno sa vice-alkalde, paano ang mga pasahero sa syudad kung pauntaton ang 3,000 ka units sa traditional jeepney sa pagbiyahe kung 133 lamang ka modernized jeepney ang nagabiyahe. Sa ordinansa sa syudad sa Bacolod nga ginpapanugutan nga makabiyahe ang modernized jeepney ang magalabot sa 1,086 units lamang. Gaypagman ni familiaran nga sa tion nga masuguran ang full implementation sa modernization program, i-evaluate sang syudad kung magadugang o kung hindi sa units sang modernized jeepney. Samtang may mumat nga maginunanon liwat ang mga drivers sang traditional jeepney kung makabalik sa syudad sa Bacolod si Bacolod City Mayor Alfredo Benitez sa babot nga Lunes. Sa commuter. O ay problema. Ang kung problema, ang affordability sa salakyan. Although ang government pwede ka loan. No, ang process. Tapos naghatag ka assistant, manukot ka pa interest. Ang kamay sa pagpahayag ng Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran. Samtang ginpasalamatan sang operator kang mga driver ang duha ka semana nga pagpahanugot sa ilang magbiyahe liwat santo sa nadesisyonan sang syudad sa Bacolod kag iban nga mga stakeholders kag wala sang magdakop sa ila apisar nga kulang ang mga ini sa papeles. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Lilian Cabansag, presidente sa Estefania Drivers Operators Association kag board member man sang Stone, isa ka kadalagan ang ginhatag sa ila nga duha ka semana nga makabiyahe. Ginpasalamatan man ni Cabansag ang syudad, ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board kag ang Land Transportation Office sa paghatag sa ila sang kahigayunan nga makabiyahe. Nagapati man ini nga sa sulod sang 15 ka adlaw mayara sang dako nga kayuhan kag nakita man nga bukas man ang gobyerno nga magpamati sa ila nga luyag ipadangat. Indi man ini konporme sa pagsulod pribado sa pribado nga korporasyon sa baylo luyag sinikuntani nga ang syudad na ang mahimo sang maghimo sang korporasyon agud nga mayara sang regulasyon. Wala man ang mga inisang problema sa modernisasyon, ang problema lamang sa maini ang kamahalon. Suno kaya Cabansag mas makamayno sila sang gastos kung panugutan sila sa pag-rehabilitate sang ilang mga jeep santo sa requirements ng modernization program. Natalana naman nga sa pulon pa sa mga lideres sang Jeepney Association ng ilang mga drivers kag mga miyembro para sa ilang desisyon sa pagsulod sa mga korporasyon. Para sa amon dako pasalamat naman ka guys sa Mayor Alpi kag sa mga ahensya sa gobyerno nga nagabulig sini para sa special consideration sa amon. Pero nagapati kami nga within 15 days may dako pagit siguro nga kayuhan, no? Nga matabo kay open man ang gobyerno sa amon para i-discuss ang mga bagay nga gusto namon. Nabatian si Lilian Cabansag, presidente sang Estefania Drivers and Operators Association kag board members sang Aston. Samtang suno naman sa driver nga si Rolly Libre nga nagabiyahe sang Bata Libertad, ginapasalamatan sa mga ini ang 15 ka adlaw makabiyahe sila bago nagabulig para makasupot sila para sa ila pamilya. Nagapasalamat kami sa aton gobyerno nga gitagaan kami 15 days nga wala dakop, hinangabagay dako na nangabulig sa mga driver. Baka supot na sila sa ila pang bugas-bugas. Nabatian si Rolly Libre ang driver nga nagabiyahe sang Bata Libertad. Naghatag man sang isa ka driver sa iyang reaksyon. Angot sa ila pag-untat biyay bangod kulang sa papeles sa ginabiyahe nga jeepney unit kadungan sang gipatuman nga Public Utility Vehicle Modernization Program. Suno kay Reggie Sabakan nga nagabiyahe sang Punta Taytay Central Market nga jeep. Apektado na ang estudyante sini sa hindi nila pagbiyahe. Gimpag ni Sabakan nga may restro apang wala sa prangkisa ang ginabiyahe niya nga jeep. Suno diri diin sini kwaon ang ipaskola sa iya nga mga bata kag ilang pagkaon. Kasubong man ang sa paginawi sa adlaw kung hindi sila magbiyahe. Gimpag man sini nga wala siya nag-apply nga mag-drive sa modernized jeepney bangod simanal ang swelduhan kung sini mabudlay sa ila nga wala sang gawion sa adlaw-adlaw. Ang baro sa mga bataan ko, imbes ka tag 20, tag pulo-pulo lang ang manay. Ang baro sila. Mula sa ang subang ko grade 11, kadua ko grade 7, ang ay tatlo ko grade 4. So kung sa pagbiyahe ko sa tiro po hasta nakapangasawa ko. Biyahe lang ako makabuyan. Di kung dula may kami nila nagabiyahe, paano pamilya ko? Ang kabay sa pagpayag ni Reggie Sabakan ang nagamaniyos ang Central Market Punta Taytay nga jeep.
Ginsapol sang pinuno sang Land Transportation Office Bacolod City ang mga operators nga nagabiyahe sang modernized jeepney subong hapon sa Bacolod City Government Center. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Renato Novero bilang Consensus Emergency Response, mahimo sila nga hindi magpanakop sa duha ka semana apang dapat nga magaproseso ang mga ini sang ila mga papeles para sa pagpamiyembro sa mga kooperatiba agod nga magupod sa modernization program. Kung mahimo sang iban nga mga operator nga magpamiyembro sa kooperatiba nga ang iban ang hindi makasarang. Suno kay Novero, mas makamayno sila sa 5,000 pesos nga ibayad sa mga kooperatiba kung ikumpara sa 120,000 pesos nga multa kung madakpan ang mga ini nga nag-ooperate nga wala sa nagakaigo nga dokumento. Ginpahayag ni Novero nga kung mayara sang paghinunanon, mayara gid sang mahimo nga solusyon bangod hindi man sila mahimo nga pabayan. LTO, LTO, physical, private, modernized, hindi siya amang ganay operation ko pong damang kasi na pala layan ginapan sa layoy balik. Kaya siya na ina traditional siya kay siya registered, impounded siya. Hindi siya kaagi pero pagkapagdation niya do unregistered. Nabatian si Renato Novero, pinuno sang Land Transportation Office, Bacolod City. Samtang arestado ang barangay Kagawad sa barangay Alhis karang kaupod sini sa bypass operation nga giparegon sa Bacolod City Police Office to Drug Enforcement Unit sa barangay Alhis sa Alhis na Kuring Road na barangay Alhis Bacolod City kay inasang kaagahon. Ginkilala ang arestado nga sa barangay Kagawad Abi Araneta, 28 anyos, single kag residente sang ECC Villas Subdivision barangay Alhis Bacolod City kag Friendly Boy Aldas, 39 anyos, kasado ka residente sang Puro Kabugwason barangay Mansilingan Bacolod City. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Police Lieutenant Joven Mugato, pinuno sang CDU ang subject sa bypass operation amo sa Araneta. Siya ang anay SK Kagawad, antes ang Kagawad sang barangay. Suno kay Mugato, si Araneta kag Aldas ang newly identified drug personality apang makabig na sa karon nga high value individual. Wala may ini sang record sa barangay kay hindi pa mapahayag sa publiko kung sa di na may ini nagakuha sa supply sa illegal drugs bangod nagapadan pang ilang investigasyon. Suno kay Mugato, antes pa man madakpan sa Araneta kag Aldas mayroon sila sa giparegon nga transaction. May na monitor man ang CDO nga ginamit up lamang ni Araneta sa ang illegal nga droga kag mayroon sang runner o kon kabayo nga naga-distribute sa syudad sa Bacolod. Antes pa sa Mascara Festival ginamonitor na sang CDU ang subject sa bypass operation. Nakaunong ang maini sa Bacolod Police Station number 7 kag natalana nga mapasakaan sang kaso subong o kon buwas nga daw sa paglapas ang RA 9165 o kon ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ang pwede pa mga sa panadla, ang may namonitor kami dira, ang may nagadulong sa ila dira o ang initlong tamakpan kay balang ang location sa pag-meet up nila kag sinikwan ni Kagawad may mga tao lang na sa nga sa ikat para mag-distribute sa mga illegal drugs. Si Police Lieutenant Joven Mugato ang pinuno sang CDEU. Nagpasalamat ang presidente sang United Sugar Producers Federation o UNIFED sa Senate Blue Ribbon Committee kag sa tanan nga mga senador sa pag-aprobar sa rekomendasyon sang administrative kag criminal charges batok sa Department of Agriculture official kag 3 ka anay Sugar Regulatory Administration executives bangod sa controversial Sugar Order number 4. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Manuel Amata, ginpasalamatan sini ang Senate Blue Ribbon Committee kag mga senador bangod wala ginapabayaan nga may matabo nga anomalya sa sugar industry. Suno kay Lamata, nalipay man ini nga ang mga akusado ang may tsansa nga mapamatud-an sa korte nga hindi ang mga ini guilty sa kaso nga ginpasaka batok sa ila. Samtang sa mga guilty naman, kinahanglan sa mga ini nga tubangon ang konsekwensya sang ila hinimuan. Nibaluan nga ang rekomendasyon ng para kanday suspended Agriculture Undersecretary Leo Cadjo Sebastian, former SRA Administrator Hermenegildo Serafica, former Sugar Board Member Roland Beltran, kag former Sugar Board Member Aurelio Gerardo Valderrama Jr. Nagapanawagan man ini sa nakakilala kay anay Sugar Regulatory Administrator Hermenegildo Serafica kag may impormasyon nga ini ang maghatag sang impormasyon sa mga otoridad agud nga maaresto kag maserbihan sini ang 15 ka adlaw nga pagkapriso kag multa nga 30,000 pesos santo sa court order nga ginpagwa sang korte batok sa iya subong nga tuig. Suno pa sa presidente sang UNIFED kung padayon ang pag-import sang 300,000 metric tons nga kalamay santo sa nakasaad sa Sugar Order number 4
Senador, patay na ang sugar industry sa Pilipinas bangod sa 150,000 metric tons refined sugar pa lamang ang ginaprubahan sang presidente, makita na ang pagnubo sang presyo sang kalamay sa merkado. Samtang ginaulat na lang sang UNIFED sa karon ang sabat sang Department of Agriculture sa ilang sulat nga nagarequest nga pasakaan ang presyo sang kalamay, kag ini ang sulat ang nabato na sang DA kag ginkonsulta naman ini sa mga stakeholders. Oo nga, yan ang pasalamat tayo kay Senator Tolentino, no? Chairman ng Blue Ribbon. At saka lahat nga nandun, no? Si Senator Mig, si Senator JB, lahat nga nag-participate sa Blue Ribbon hearing. We thank you, no? We thank you from the bottom of our hearts sa sugar industry na inalagaan nyo kami. You made sure na walang mga anomalyang dumarating sa ating industry. Nabatian si Manuel Amata, ang presidente sa United Sugar Producers Federation. Sa katapusan nga balita international sa Estados Unidos, ginalantaw sang Pinoy sa Houston, Texas, USA nga mangibabawa ang Republicans matapos ang midterm election sa Estados Unidos. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod Kenor Moranya, matawhay ang mga voting centers sa Houston sang sila ang nagboto sa rakligan gadwa ka semana kag mapusamang bagod valid ID lamang ang kinahanglan kaangay sang driver's license sa gun license sa ipakita kag mahimo na makasulod agud nga magboto. Suno kay Moranya, ang ila pagboto ang digitalized ko sa rin. Hindi na sila kinahanglan nga magsulat kundi magapindot na lang sa monitor kag magpili sang kandidato nga pagabutuhon. Ang pagboto sa US ang daw kaangay sang naga-withdraw lamang sang kwarta sa ATM. Meron naman sang naga-assist sa mga voting centers. Ang ginapilian sa midterm election sa ginabugusan sa mga senador panaog sa alkalde. Sa Estados Unidos, meron sa kabugusan nga isa ka gatos ka mga senador, bango duha ang senador sa kada estado. Samtang ang kongresista naman ang ginabugusan sa 435 nga contested tananda. Mayra naman sang 39 over 50 ka mga governors nga contested kag mga lieutenant mayors. Ginalantaw naman nga magabalik naman sa pagpungko ang mga Republicans. Madasig man nga makita ang resulta sa eleksyon kay sa tion nga makita sa iban nga nagapadalagan nga wala na sang tsansa nga magdaog magakonsid na ang maini apisar nga apat pa ka oras antes matapos sa eleksyon. Suno kay Moranya, Democrats ang nagadominar sa karon sa Senado sang US gani mas maayo kon Republicans ang may babaw sa lower house agud may balanse sa US Congress. Kaya katawhay mag-vote ka kay ID lang gid na dala ka lang sang ID mo or passport mo or driver's license mo or even nga gun license mo Berlin valid din na sa pagsulod mo ya sa presinto bomber mo wala na damo ka mo tagaan ka lang dayon sang kaya ra sa computer mo Berlin tagaan ka lang nila sang inadlang panawag sina sa ballpen lang ginatumbok-tumbok mo lang ya sa screen sa computer. Kag wala ka na dapat na isulat pa wala ka na dapat na isulat pa mang tumbo ka lang pag ikaw si Noor. Ang kabay sa pahig ni Bombo, correspondent Nor Moranya, direkta sa Houston, Texas. Mga kabombo, 25 minutos sa kaligid sa tak ng alas 5 sa hapon na antes pa man ato na panabalikan ang mga headlines. Mga traditional jeepney sa Bacolod nga wala sa pangkrisa, ginpanugutan nga makabeliwat apang sa kondisyon nga magapamiyembro ang operator sa kooperatiba sa sulod sa duwa ka semana. Jeepney driver sa Bacolod mansig pabutyag sang ilang sentimento angot sa Public Utility Vehicle Modernization Program. Mga operator sa modernized jeepney sa Bacolod ginsapol man sang LTO subong hapon. Barangay Kagawad sang Alihis, Bacolod City, arestado bangod sa pagbaligya sang ilegal nga droga. Barangay official nagbalibad nga maghatag sang statement. Pila ka mga Pinoy sa Estados Unidos temprano pa nga nagboto ante sa midterm elections sa magasugod subong nga gabi oras diri sa Pilipinas. Mga kabombo, inyo nabatian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views afternoon edition karon nga adlaw sang Martes, petsa also sa bulan sang Nobyembre tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. May 47 dias na ang nabilin Pasko na. Kagami ang inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino, nagapasalamat sa upapod na pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Pasta Radio. Bombo! Kag sa ato sa Liga Bombo News Analysis, agin basa ni Bombo Daniel Lecciones, may tigulo modernisasyon. Ang aton nga pagpangabuhi wala nagaatras kundi nagaabante. Kaangay isang kalibutan nga may mga pagbago ini. Gikan sa sibilisasyon nga dinumaan, pagkadto sa moderno nga pagpangabuhi sang katawhan. Modernisasyon kundi di ang pagkatawgon. Pagbago nga wala sang may makapugong. Ini ang kaangay sang aton nga transportasyon.
halin sa kalesa, di makinana nga salakyan sa karon. Apang bangod nga padayon kita nga nagamoderno, bisan ang sahi sa salakyan ginabago ang modelo. Ang mga jeepney nga nagabiyahe sadto, pag-aislan ini sang mas bago. Salakyan nga hindi ka na mayabukan kay sirado. May aircon, gani imo balhas, hindi na magtulo. Ginimuan gid ini sang kasuguan, agod legal nga ini ang mapatuman. Sang pagdihon pa lamang sang sini nga kasuguan, tubtob nga ini ang naaprubahan. Mga operators kag drivers ang ginpang-abisuhan nga mag-amat-amat na sang pagkambyo sang ila nga mga salakyan. May pila nga gilayon ang nagproseso, agod nga kung ipatuman na ini, sila ang hindi maribalaso, apang mayara nagpakatiga, tungod ila organisasyon, ginpasalig sila. Karon nga nag-abot na ang tion, nga ang kasuguan dapat nagid nga tumanon. Sila ang nagsalasala nga ang salakyan taguon, kay kung makita sang LTO, sila ang pagadakpon. Kung natabo ini subong, sino ang dapat nila nga basulon? Kaya ang gobyerno wala man nagkulang sa panumdom, ang plaso nga ginatag, naglawig na ang tion. Ang ini nga pangunahuna nga pananawan ang ginpadala ni Eric Liberato sang Barangay Tangob, Bacolod City. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini nakaimbalubala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. Kagaron sa ato sa ni Christmas Countdown, 47 dias lang nabilin bago maabot ang adlaw sang Pasko. Welcome na kami na pagpalagad sa Platuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Pang Martes edisyon sa Platuntunan ng Petsa 8 sa bulan niya sang Nobyembre. Ano mga balita nga atong kapatang balita atong ibon siling nga pagpalagad sa Platuntunan sa atong si mga nagapaunay ang mga balita lokal, mga operator sa modernized jeepney direksyon sa Bacolod nagapakisapol karon sa mga pisyalis sa syudad. Samtang dugang paginaton nga mga balita, sini mga adlaw ginadumdum naton ay ikawalo ka tuig nga paghalit ni Super Typhoon Yolanda na sa area sa Visayas, kalakip na diri sa may probinsya sa Negros Occidental. Samtang sa atong balita iya sa palibot iya sang pungsod ang Department of Justice nagrekomenda na karon niya sa pagwasang whole departure order batok sa kay suspended Bucor Director General Bantag kag sa pakapisali sang Bureau of Correction. Samtang ang Energy Regulatory Commission o kon ERC ginmultahan karon ang National Grid Corporation of the Philippines kon NGCP. Kag sa aton siniya balita sa lawasang pungsod mga kabanan, ang North Korea nagpaginwala karon sa akusasyon sa Amerika nga ini sila naghatag sa mga bala kag artillery dito iya sa Russia para iaway kuno batok iya sa Ukraine.
Sa muna mga balita nga aton kapatamad balita aton himay-mayon ha, balita aton ibalon. Diri sa pagbalagad siya platuntunan Bombo Report sa afternoon edition, makaligad lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini.
Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom. Balik din pa palagay sa Platuntunan Bombo Report sa afternoon edition. 43 minutos na nakaligastak ng alas 5 sa hapon. This time report sa patrol. Balita ni Bombo Grace Lubaton. Kamusta ang palibot ya sa Bacolod? Buhi na sa mga estudyante. Nagpulit na sa aton mga trabante. Baka kulangon sa aton sila yung mga public utility jeepney, mga round trip na itong restaurant sa Bacolod. Bagod silang problema na karoon sa modernization sa aton silang mga jeepney. Kamusta ang aton nga syudad? Damo na stranded sa mga dalano na aton silang mga tinion. Kapo, dadyota ang jeepney po do grabe pang traffic dito sa area sa nga Lacson, Mandalagan. Subong kami yung tinilion ta sa kay Bombo Gracelyn Baton sa patrol. Kamusta ang palibot ya sa syudad sa Bacolod? Sa patrol, Bombo Gracelyn, mayong hapon, Kamin. Yes, Bombo Dennis, live kita dari subong sa may Bangga Bore, no? Dari sa may Mandalagan area, padulong kita subong sa terminal, sa North Terminal, kag i-check na to ang sitwasyon. So, sa aton sini nga pagsugod, no? So, ang aton nga pagbiyahe kapag check-yar, may mga nakita kita mo, Dennis, nga mga pasahero sa dalan pero hindi pa damo gid bala, no? Just like bika gapon. So subong hindi man gid traffic gid katama, no? Okay lang man, bulong pa man, no? Ang imo kataka, no? Sa sininga oras kay ti wala pa man alas 6, kay usually alas 6 bala sang gabi dira gid diyan nagadamo ang mga papuli, no? Sa guwa na sang Bacolod pakadto, kang iban dutay lang masugatan naton para dulong diri sa syudad sa Bacolod. So may makita kita nga mga pasahero subong diri, no, sa may isa ka gasoline station nagabantay. Medyo ano ni sila, nagatipo na, no, mga more or less 10 kabilog, Bombo Dennis. So gahulat sila nga may ara sang jeep nga masakyan going to north, no. So ang ato sa nga destinasyon, north pa lang ni, check karon ta karon sa south, no, Bombo Dennis, pagkatapos ini. Okay, diri sa north, okay lang man. Hindi pa saling ang mga tawo, no, sa amo ni oras papuli naman gid mo kay ang iban duga overstay pa bala sa ilang ginaobrahan, no, kag gina-think man siguro nga ang jeep subong gutok, no, pero kagina ang mga jeep ta do ka okay pa man, Bombo Dennis, hindi man siling gutok gid bala, no. So Bombo Gracelyn, subong may makitaan ka obserbasyon mo damo sa mga kwan nato nabi ini mga jeep naton blayang kwan mga traditional pa, anong obserbasyon mo dira subong?
sa pag-observe naton ang numero sang jeep nga tradisyonal, di man gid sila nga damo, no? Tikay kabalo kita ang ila sila nga sitwasyon subong nga ka 50-50, no? Baba Dennis. May makita kita nga jeep, may maisip kita nga lapaw sa pulo, pero i-compare mo siya sa ordinary days, wala nga wala ya problema, no? Damo ya. Oo. Naamo na siya. Sa bahin na may sa modernized, di dutay lang man makita ta Bombo Dennis, pero sini nga adlaw mas damo ang nakita ta nga modernized driga labay sa Dalan Lacson sa Manalagan area dan mga traditional nga chip, no? So kagina gani nagado ako sa shopping area, dutay sang pa terminal na, no? Via ano bala? Northbound nga jeep. Yes, northbound. Oo. Ang Kalabanan na shopping Lasal or San Agustin na bala na amo na nga ruta. Downtown na yang ilang kwan mo. Kalin downtown no kadto shopping balik downtown ang northbound ya. Telling kiniya sa North Terminal going there sa shopping area kay maglibot man balik. Yes, so ang ginhimo ko, nagsakay ako sa shopping Lasal, bala, Bombo Dennis, going sa San Agustin. Na yun, ang naog, di kayo malibot, o sila yung maliwat. Ayun, nagsakay naman ko sa Bangga Ramos. Sa Mandalagan. Oo, pa Mandalagan naman. So, di ba, makita ta ang epekto, ang bulsa mo. Imbes nga isa karang ka-ride, nag-double ride ka pa. Oo, an experience ko. Hindi siya manami, Bombo Dennis. Kaya siyempre, ginatigana mo man ang kwarta mo sa iban pang bagay. Nagagwa nga doble ang imo nga plite. So, kung magpadayon ini, kay subong wala pagid man na plansya mo. Problema gid sa aton nga mga kauturan. So ang iban nga wala nagasakay sa modernized nga jeep kay ti mahal kuno 14 pesos gid, nagasakay na lang kay wala choice, no? Kay gutok na ang mga jeepney drive halin sa Ceres Terminal, no? Going na pasulod Bacolod, kay gutok na ti ang nabilin modernized na lang ligwa. So dira sila masakay. Ghislaine, dito bi ka mo libot sa Piaco sa terminal iblas sa mga jeep ya. Hindi na sa may bus terminal. Dito sa may terminal sa jeep bala. Kani ko dito kami sa Piac na yung lang terminal, ng terminal dahil sa mga jeep kag minibuses bala gawin sa norte sa Piac tong terminal bala. Sa Piac tabi nga terminal check. Ang bus niyang series bus niya way na problema, sige na problema, sige na biyahe na nila. Ang atong dapat mga traditional jeepney nga mo ni kay ti mo ni oras kundi ka sa Pica Terminal, damo na jeep gid nga standby kay damo man ka sa lakaya going Talisay, Silay, kadto Victorias, no? Mo ni problema sa mga traditional jeep ang basis sa niya bay ni problema. Sige pulso sila kay wala gini sila kwan na daw na modernize na nila yung mga bus, no? Todo ko mo si para mo subod daw 2 days na so kung na problema ni traditional jeep ta mo ning oras jo tagid man ta mga traditional jeep natin gabi ako para ta mga nagliligad previous yung mga inadlaw iya Bombo Ghislaine. Yes, sakto na gapaburot lang gan sila kung mga ordinary days nga wala sila wala may gana super Bombo Dennis. Ati subong nga kita sa terminal gid sang Ceres nakita ta nga ang salakyan or mga jeepney balaw gasundanay na sila ang modernized jeepney kag ang traditional jeepney ligwa. Duha ka modernized jeep na sunod tapos isa lang ka traditional nga jeep. Oo, ligwa pero may mga pasahero pa manaog ito siguro tapos punta sa Bata bala. So makatata sa sa isa ka terminal sa may mga jeep damo gid nga jeep iya ka north, no? So samtang nagapagwa kita dire makita ta nga ang nagasunod man sa aton ang ginakita ko lang di Bombo Dennis sa likod may ara man sang jeep ang kasunod. Pero traditional. Oo, wala mayo man pasahero bala. Tingin na sundan nyo daw kalong man na sa pasero, do pinakbilog pasero niya. Pila lang, gutay lang. Pero kagina siguro pag halin sa downtown, tigutok kay usually magaling ka sa downtown. Pauna-una na lang na mo. Pagutok-gutok bala. Kay dito sa downtown ya damo pasahero mapuli amo na yung oras. Diriya sa mga latter part na going to north, di karon pa na sila mapuli kay Kalabanan diya mga establishment mga opisina bala, no? Kaobra sa opisina. So, ang tiyempo lang Bombo Dennis mayo kay gaog yun.
No, kay kung gaulan, ti amuning plastada ta, wala mayo jeep. Damo gid mas stranded O daw, mas stranded. Tapos, ang iban wala pa payong, ang iban may dala pa nga bata. Budlay, no? Correct. May lang kung makaabot ka na sa service terminal, kay ti, ang bus saya, wala problema, no? Awan. Sorry, paliko na ta. Sa U-turn slot na kamo, pabalik sa terminal, kita mo ginayang parkingan sa mga traditional jeep tiya mo. Sa may North Terminal gidya, no? Mga downtown na ton, Mandalagan, Bata, alin sa North Dreda, kinaiga park sa northbound terminal na ton, sa piaksang bus terminal. Daw ka namin ka chimpo subong, daw ka blue sa kalakalangita, no? Oo, hindi na lang pagdadayawan. Gid kay basi wala mag-ano sa Modernis. Pati ang nagri ka bubog Rislin, may total lunar eclipse takron, mga before 7 daw visible na sa Pilipinas. Kamo ni chimpo, tigro makita ang ginisbong. Yes, bantayan ta na karon kuan ta sang video pagid, no? Gamit aton nga Sonic Cam. So Ario, mo Dennis. Bugreslen. Ano? Bugreslen. Pula mayo jeep, pila lang gid. Bugreslen. Yes. Activate mo imo nga live ara na nagbalik na, no? Yung tayo lang gid parking subong mga jeep. Kalanggid mo Dennis, kita plastar kung kamera ta para makita gid bala. Isa, dua, sa likod duwa lang di ang ari. Ano na nga jeep biyahe? Bandalagan, Bata Libertad, tapos Mandalagan, Libertad. Sa likod way na may parking? Wala na. Pag kinamodamo, di mo ni oras, damo na dahil pilarking, tani sa supposed to be mo. Sa likod ged may ara nga mga jeep pero dutay lang. Unlike ya sa legal nga mga nadlaw ga telipon kaya sila mo ni oras kay ti rush hour. Teka lang ged kay dirita sa Isabe. Subong daw wala na to jeep po pila na kanahot. Da kay gina dati dito sa tingog yo sa government center damo-damo sa kinaway ito nagbilihay bisin nga adlaw mo. Oo, aga pa to sila. Damo gani sa mga ano sa akon message bala ang damo di. Mo na bala. So uging kadtoan man to kagina kag ti didto man na witness naton ang ila siniya gina kabisihan didto no, ang ila ginastoryahan. Ari madamo di sang jeep sa may isa pagid ka terminal ba mo Dennis, no? Ari na di ang mga modernized kag iban nga jeep no damo to pasahero Talisay, no? Talisay Silay. Oh. Yes, Talisay Silay nga terminal ba mo Dennis. Kay so, po dito sa Mandalagan Libertad nga terminal daw jutay lang gid no? Duha lang gid ang nakaplastar to nga manughali na. Ang isa puno, ang isa manugpuno siya ba mo Dennis. So Subot yun, jutay gid ang jeep na nagbiyahe subong from North Terminal going downtown area, going Libertad. Kaluya, subong mo din sa aton sining transportation, no? Sa Bacolod, kagabi sang iban, may ara sang strike or may ara sang rally. Unang habi sang iban. Kapon gani, Bumbog Rizal, iban nga mga universities kag colleges sa Bacolod, nagdeklara nga wala sila na klase, online sila na kaya mo to ko may transport strike kahapon. Mo to nga gulwa nga mabalita, mo to iban ti nagsuspend sang klase, nagkuha nanay online lang. Oo, amo nang ginimo nila kay ti kung ikaw bi nga maestra or ikaw pi tagapamuno sang eskwelahan, manumdum ka man para sa mga estudyante mo, no? Baka ito sa eskwelahan. Masimalang-alang, ti wala ka man Japon nira klasihan kung maestra ka, no? Kag mabulubudlay para magdali-dali bala, basi magkala ano pa magka-resulta bala sa hindi amo Bombo Dennis. That's why ginhimo danay nga online lang ang ila sining nga klase. Damo ko kilala, no? Nagabal nga online lang kami danay kay may strike ko, no? Pero wala sang strike, ginaklaro ta lang at least aton mga educational nga field naman niya, no, nagapangaman man no kung ano man niya ang update sa sining problema ta sa transportation sa Bacolod, ara man na sila mabudes gabantay kay at least no mahatagan sang mga advices ang ato sining parents kag especially ang mga students. So along Lacson Mandalagan, so far wala ka mo sa Sibaran nga madamo nga mga nagabantay sa salakyan o mga kabig-tabi do na stranded, Bumbog Rizal.
Wala mo Dennis dito guro sa may Dalan Ramos damo to ang stranded labi na gid sa may shopping. Okay, no kay kun jutay ang bulyom sa mga traditional jeepney naton from Libertad downtown going to sa North Terminal but silingon may ara gid guro basi sa area sa downtown naton or sa area sa Libertad basi may mga damo-damo to mga auto naton na regular sa jeepney. For sure, Momo Dennis, damo na ni sila kay Tio, lapit na lang alas 6, makadto ta subong, checkeron ta kung ano kalaba ang pila kay ti mayara dalabyan kagina ang aton nga patrol nga gapila gid ya ang mga pasahero para hindi pala maginutok, no? May ara lang siguro organize pala, no? Nga hindi pala mag-inaway kay ti ang tanan kadali man nga makasakay, makapuli or makaobra. So, intindihanay na lang gid kay para nga wala sang problema. Kay kung hindi mo intindihanay, ang delayed madugang pagid mo Dennis. Okay, sakto na no kay ti mahululan ni aton nga mga ang problema sini Bumbo Gracelyn sa sining aton transport sector subong. Ang problema sina diri ang mahulaan ang aton nga mga commuters, of course ang aton man nga mga drivers Yes, wala labot sa ulan-ulan, mayara pakitadaan nga na-experience yung nga baha when it comes nga magdamol ang ulan. So kung ang baha no, tamagina pangamuyo, magdungan man sa problema ta sa transportation, kag tapos layo-layo imo ginapulian, ti gid kalabasa kay Bobo Dennis ang iban siguro kapangitan na boarding house para nga malapit-lapit sa ilang nga obrahan, no? For the meantime, diri lang ko danay. No, wala? Ting pamangkot ibang progresyon problema karon sa aton sa sektor sa transportasyon na paano tinimatagaan kasubara kung masling tati gana na iligwa status quo na sa sulod sa 2 ka semana pamangkot na after 2 weeks ano naman ang senaryo balik magyapong kita sa daang senaryo na extension na maron ano ti magamo na wising long term nga solusyon kwanang semana lang kay ti dapat niya mag-aagili sa immediate na solusyon kay kung mag-amunay ko iba niya tao, ibang operator, hindi naman ibibiyag kung dakpong ko si Pabla, pila ka mil-mil ang imo sila nga multahan? Pila ka grupo sa transport, Bombo Dennis, or transportation, mangin pilas man ni naton sa atong ekonomiya dahil sa Bacolod, no? Kaya delay bala ang kontra mo tapos ang obra mo hindi matapos-tapos, tapos kapoy imo nga lawas, baldagid. Sige. Balikan ta ka Bomborges sila, dahil i-check po ng mga area nato sa Bacolod, yung damo kita sa mga na-stranded, no, para tis mabala sa aton man nga mga tagpulamatay, Bomborges Lane. Yes, Mama Danis, live kita rin no, sa Dalan Lacson, ini si Bombo Grace and live nag-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent, overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat kay Bombo Gracelyn Lawaton, sabay na kamo sa balita sa News Center sa aton nga Bombo Network News. Of course, sinato subong ikawalong ato sa aton pagdumdum sang halit ni Super Typhoon Yolanda diriya sa area sa Visayas kag Pilipinas. Natanan balikan ta makaligad lamang pila ka may importante nga mga pahanumdum. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi
Magandang gabi Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition. Ngayon ay araw ng Martes, Nobyembre 8, taong 2022. Sa ating Christmas countdown, 47 days to go, bagong araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, ang Department of Justice maghahain na ng precautionary hold departure order laban pa rin sa mga personalidad na iniimbestigahan sa pagpatay sa broadcaster na si Percy Lapid. Ang National Bureau of Investigation naman nakatanggap ng intelligence report na mayroong isa pang mastermind sa Lapid Slay case. Sa iba pang mga balita, itong candle lighting at iba pang activities kaugnaya ng 9th year commemoration ng Super Typhoon Yolanda isinasagawa ngayon. Ang National Grid Corporation of the Philippines naman minultahan ng 5.1 million pesos at binalaan ng posibleng matanggalan ng prangkisa kung magpapatuloy ang paglabag nito sa patakaran ng Department of Energy. Ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. pinulong itong mga local officials sa Western Visayas yung pagpupulong po na haluan ng katatawaran matapos tinawag ni Antique Governor Kadjao ang Department of Public Works and Highways na Department of Public Works. Full-blooded Filipinos sa New York naman malakas ang tsansang manalo bilang assemblyman sa US midterm election. Samantala kauna-unahan namang Pinoy sa kasaysayan ng Amerika sakaling manalo. Ilang mga astronomy po, itong mga enthusiast, tinabangan na rin itong phenomenon na tinawag na total lunar eclipse o yung blood moon ngayong gabi. Rekomendasyon naman na sampahan ng administrative at criminal charges ang sangkot sa importasyon ng asukal, ikinatuwayan ng sugar industry leaders. At sa international news naman, si Prime Minister ng Canada pinaratangan ng China na nakikialam sa kanilang halalan. At sa atin pong sports, balita itong NBA top team na Milwaukee Bucks. Lumasap ng unang talo ang Filipino-America naman na player si Jordan Clarkson. Muling nanguna sa paglampaso ng Utah Jazz sa Lakers. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Pinaplano ngayon ng maghain po itong Department of Justice ng Precautionary Hold Departure Order, yung tinatawag na PHDO laban pa rin sa mga personalidad na iniimbestigahan dito sa pagpatay kay Percy Lapid. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, inatasan na niya ang kanyang mga tauhan para maghain ng PHDO, itong Precautionary Hold Departure Order. Una nang sinabi ni Remulla na hindi nakakailangan ng lookout bulletin dahil bawal namang lumabas ng bansa ang sinumang opisyal ng gobyerno na walang permiso. Maaring magsampa ng itong PHDO ang prosekusyon sa korte upang pigilan ang tangkang paglabas ng bansa ng sinumang sumasailalim sa preliminary investigation. Sa ngayon wala pang nabuo itong Department of Justice na panel of prosecutors na magsasagawa ng preliminary investigation sa pagpaslang sa naturang mamamahayag. Narito pa ang paliwanag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Actually, there's no need because they're public officials. They cannot leave the country without any government authority. Ang mas mahalaga lang talaga dito, we will be already filing a hold departure order. Yan po si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Samantala, patuloy naman daw ngayon ang iniimbestigahan ng National Bureau of Investigation o NBI ang lumabas na intelligence report na mayroon isa pang mastermind sa Percy Lapid Slay case. Ayon kay NBI Supervising Agent Attorney Eugene Javier, mayroon daw kasi silang natanggap na isang intelligence report tungkol sa isa pang umano'y mastermind. Pero anya, hindi niya maaari pang ibunyag ang impormasyong ito na hindi pa nabiberipika. Sa issue naman ng pag-aresto kay dating Bureau of Corrections Director General Gerald Bantag at mga sangkot sa krimen, sinabi ni Javier na wala pa daw kasing warrant of arrest si Bantag at sasalang pa rin ito sa preliminary investigation ng Department of Justice bago formal na masampahan ng kaso sa korte. Narito pa ang pagpapaliwanag ni Attorney Eugene Javier. We are not discounting that possibility, na bukod pa kay Director General Bantag, meron pang ibang pwede namin may implicate sa kaso nito.
I don't think at this point kailangan nating tuntunin si General Bantag. Wala pa naman po siyang warrant. Ang nangyari pa lang naman is nagsampa po ang NBI at PNP ng Kung maalala nga, si Bantag at yung sinasabi pang kanang kamay nito na si Deputy Security Officer Ricardo Zulueta ay sinampa na ng reklamo kahapon ng National Bureau of Investigation at ng Philippine National Police sa Department of Justice. Si Zulueta nga ay sinasabing nag-absent without official leave o AWOL na ngayon ay tinuturing na at large. Nauna nang sinabi din ng kapatid ni Lapid na si Roy Mabasa na malinaw ang ebidensyang inilatag ng mga otoridad sa investigasyon laban kay Bantag. Sinabi rin ni Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya na nasa 75% ng close nang natapos ang investigasyon, ngunit ginagawa pa rin nila ang natitirang 5%. Ang Philippine National Police nakalatag na rin itong ibibigay na seguridad sakaling sumuko raw itong si dating Bureau of Corrections Director General Gerald Bantag maging yung ibang opisyal pero may kondisyon itong PNP at may-report si Bombo Marlene Pajernos. Nagpahayag ng kahandaan ng Philippine National Police na magbigay ng seguridad sa suspendidong Bureau of Corrections Chief Director General Gerald Bantag at iba pang mga opisyal na dawit sa kasong pagpatay sa mamamahayag na si Percy Lapid. Ito nga ay matapos na formal ng sampahan ng kaso ng mga kinuukulan ang mga suspect kabilang na itong si Director General Bantag, Bucor Deputy Security Officer Ricardo Zulueta at iba pa na ikinanta ng self-confessed gunman na si Joel Escorial na sangkot sa naturang kaso. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines ay sinabi ni Philippine National Police spokesperson Police Colonel Jean Fajardo na handa ang pambansang pulisya na magbigay ng seguridad sa naturang mga suspect sa oras na voluntaryo itong sumuko. Ngunit nininaw niya na walang magiging special treatment para sa kanila at kagaya lamang ng seguridad na kanilang ibinibigay sa iba pang mga individual na lumalapit ay ang kanilang ipapaabot kina Bantag at iba pang mga nabanggit ni Escorial. Dagdag pa niya, patuloy din ang panawagan ni na PNP Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. at Interior Secretary Benjamin Abalos Jr. sa nasabing mga suspect na makapag-participate na sa ginagawang preliminary investigation ng mga otoridad. Kasabay ito ng kanilang pagtiyak na bibigyan din nila ng pagkakataon na sagutin ang mga reklamong isinampa laban sa kanila bilang bahagi ng due process. Narito pa ang bahagi ng ating panayam kay Philippine National Police spokesperson Police Colonel Jean Fajardo. Kagaya po ng ibibigay nating seguridad sa ibang tao na lalapit po sa PNP ay the same din po, wala po tayong bibigyan ng special treatment po kung sa tingin po nila, lalong-lalo na po sa kay Yusek Bantag at dito po kay Zulueta at iba pang mga respondent. Kasama na po yung dalawa pa ay tatlo pa na at large na binanggit po ni self-confessed gunman ay willing naman po ang PNP na bigyan po sila ng seguridad. At kahapon nga po ay no less than si SILG at pati na rin po si PNP ay nanawagan po dito kay na Yusek Bantag na sana po ay mag-participate po sila sa ginagawa pong preliminary investigation at bibigyan din naman po sila ng pagkakataon na sagutin yung mga reklamong isinampa sa kanila as part of due process po. Yan ang tinig ni Philippine National Police spokesperson Police Colonel Jean Fajardo sa panayam ng Bombo Radio Philippines. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radio ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa iba namang mga balita, all set na ang Korte Suprema para sa isasagawang bar examination na magsisimula na bukas. Ayon sa Korte Suprema, nasa kabuang 9,821 na mga law graduates ang asahang makikibahagi sa unang araw ng 2022 online at regionalized bar examinations sa 14 na local testing centers sa buong bansa. Sa isang press briefer, sinabi ng Supreme Court sa pamamagitan ng Office of the Bar Confidant na dati ay mayroong pang 10,000 mahigit na mga naaprubahang aplikasyon pero nasa 10,006 na lamang ang sumali sa venue selection. Pero ngayong araw lamang ay natapyasan pa ito at umaabot na lamang sa 9,821 applicants. Sa naturang bilang ng mga examinees, nasa kabuang 5,847 ang magtitake ng test o pagsusulit sa kauna-unang pagkakataon habang nasa 3,974 naman ang mga repeaters.
Ang examination period, magsisimula po yan bukas alas 8 pa ng umaga hanggang alas 12 ng katanghalian at mula alas 2 hanggang alas 5 naman ng hapon. Ang subjects po na i-take ng mga bar hopefuls para sa bukas po ang political law at international law sa umaga habang labor law naman sa hapon. Sa ikalawang araw po sa Nobyembre 13 ang criminal law at itong kasama dyan yung practical exercises ang iti-take sa umaga habang commercial law naman sa hapon. Ang iti-take naman sa November 16 ay Civil Law 1 sa umaga at Civil Law 2 ang practical exercises sa hapon. Sa uling araw po ng eksaminasyon sa November 20 ay iti-take na subjects itong Remedial Law 1 sa umaga at Remedial Law 2 naman na mayroong Basic Tax Remedies at Legal Ethics sa hapon. Mga kabambo Castor Nation, yung mga local testing sites naman para sa National Capital Region ay gaganapin po yan sa may San Beda University sa lungsod ng Maynila, De La Salle University sa Maynila, ang Manila Adventist College sa Pasay City, Ateneo Junior and High School Complex, Ateneo de Manila University sa Quezon City, at University of the Philippines sa may Bonifacio Global City sa may Fort Bonifacio Global City sa Taguig. Sa Luzon po, ang mga local testing sites ay sa may St. Louis University sa Baguio City, De La Salle, Lipa sa may Batangas, at University of Nueva Cáceres sa Naga City, Camarines Sur. Matatagpuan naman ang local testing sites doon sa Visayas sa University of Cebu sa Cebu City, University of San Carlos sa Cebu City, at Dr. Vicente Orestes Romualdez Educational Foundation sa Tacloban City. Sa Dakong Mindanao, yung mga local testing sites naman po ay gagawin sa may Xavier University sa Cagayan de Oro City, Ateneo de Davao University Senior High School sa Davao City, at Ateneo de Zamboanga University sa Zamboanga del Sur. Sa 14 na testing centers po na ito, ang Ateneo de Manila University ang may pinakamalaking bilang ng mga bar examinees na aabot sa 2,529 at ang pinakamababang bilang naman ng mga examinees ay ang Ateneo de Zamboanga University na mayroon lamang 267. Ang bilang pa ng mga iba pang bar examinees sa 12 iba pang testing centers ay doon naman po sa may San Beda University na mayroong 600 examinees, sa De La Salle University, Manila Adventist College, University of the Philippines Bonifacio Global City, St. Louis University, De La Salle Lipa, University of Nueva Cáceres, University of Cebu, University of San Carlos, Dr. Vicente Orestes Romualdez Educational Foundation. Nasa 300 mahigit naman doon sa Xavier University Ateneo de Cagayan, habang nasa Ateneo de Davao University naman nasa mahigit 700 na examinees. Sa iba pang mga balita naman, nagpaalala ngayon si Supreme Court Chief Justice Alexander Gesmundo sa mga abogadong na nanamantala po ng mga overseas Filipino workers. Ito ang kanyang inihayag dito pa rin sa pagkikipagpulong sa Department of Migrant Workers. Kasunod dito, hinikayat ni Gesmundo ang mga overseas Filipino workers na maghain ng reklamo sa mga mapagsamantalang mga miyembro ng legal profession, itong mga abogado. Sinabi dito na itong nakipagpulong mismo kay Department of Migrant Workers Secretary Maria Susan Ortuz Ople. Tiniyak din ni Gesmundo na aaksyonan agad nila itong mga ihahaing reklamo. Pero nais ng Chief Justice na mayroon ng ebidensya ang mga ihahaing kaso na ito. Sa isang press briefer, sinabi ni Supreme Court Supreme Court Public Information Office na isasagawang pagpupulong, yung isinagawang pagpupulong ipinunto po ni Department of Migrant Workers Assistant Secretary Jerome Pampolina ang problema na sa mga ambulance chasers na tinatawag na totoong problema ito lalo na sa maritime sector. Ang isang kahulugan ng ambulance chaser sa legal profession ay ang tangka ng isang abogado na kumuha ng trabaho sa pamamagitan ng panghihikayat sa isang tao na nagtamo po ng injury para makakulimbata ng pera sa isang tao sa isang kumpanya. Hindi naman daw kukonsintihin ni Gesmundo at ng Supreme Court at buong hudikatura sa mga abogadong mambibiktima ng mga OFWs sa pamamagitan po yan ng ambulance chasing. Samantala, ang pailaw naman ng kandila at iba pang aktibidad kaugnay sa ika-9 na taong commemoration ng Super Typhoon Yolanda isinasagawa na ngayon. Lamin po natin yan sa pag-uulat ng Bombo Radio Tacloban.
Yes, Bombo Jane, nagpapatuloy sa ngayon ang isinasagawang candle lighting bilang parte ng kaugnay sa komemorasyon ng Super Typhoon Yolanda. Kanina bago dito, kaninang tanghali ay personal na dumalo sa isinagawang activity at threat-laying ceremony si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos sa Holy Cross Memorial dito sa syudad ng Tacloban. Sa kanyang naging mensahe ay binigyan din nito ang kahalagahan ng patuloy na paggunita sa mga Yolanda victims kahit na 9 na taon na ang nakalilipas. Narito pakinggan natin ang bahagi ng mensahe ni Presidente Bongbong Marcos Jr. sa Holy Cross Memorial sa Tacloban. So why continue? Why bring it up? I come here because I must commemorate those uncounted dead that up to now we do not know how many that number is. We commemorate because if we no longer commemorate, their memory dies. And it is only up to us to keep that memory alive because, as I said, in a way, we were told to forget about them. And we will not forget about them. And we cannot forget about them. And I know you do not forget about them. That is why we continue to commemorate Yolanda and we continue to grieve our dead. Samantala, Bombo Gerald, sa ngayon ay makakasama naman natin si Tacloban City Mayor Alfred Romualdez. Mayor, magandang gabi. Nasa Makati News Center po sina Bombo Jane at Bombo Gerald. Okay, good evening, Bombo Jane, Bombo Gerald. Mayor, ngayong 9 na taon na ang nakakalipas mula nang tumama ang Super Typhoon Yolanda dito sa lungsod ng Tacloban. Kumusta na nga ba ang Tacloban matapos ang 9 na taon? Siyempre maraming natutunan at kahit masakit na mga leksyon, talagang tinutupad namin at nakikita ko nakita ko mismo, maaga pa naman nakabangon na mga Taclobanon. Tapos kapag yung agad, maiiting agad yung mga nasawi. So I can tell you that definitely nag-move on na mga Taclobanon, but of course with the memory of those loved ones that we lost, at higit pa sa lahat ay leksyon at yung dapat maipasa namin parang generasyon sa mga ganitong mga trahedya. Bombo Gerald, baka may karagdagang kang katanungan para kay Mayor Romualdez. Apo, Mayor Alfred, 9 na taon na po yung nakakaraan. Ilang percent na po kung sa inyong pagtaya yung naibalik or na-restore dito sa Tacloban po, dyan sa inyong lugar, Mayor? Itong Build Back Better, nakita naman namin na maraming nagawa. I would say that almost, about 80%. But one of our problems na naging problema lang namin dito ay yung housing. Maraming natapos na mga units pero halos higit kalahati ay mga substandard. At talagang halos hindi matirahan. That's why ito ay na-report at alam ni Presidente na ito. That's why the necessary repairs are being undertaken para naman sa gawin maayos namin. Hindi namin nagawa ito ng maaga dahil hindi na turn over yung mga bahay na ito sa city government. So ang pagmay-ari nito ay National Housing Authority pa. Pero pumunta dito a few months ago, bagong upong Secretary Acusar, at nakapag-usap kami at nakagawa na kami ng mga remedyo para maayos itong mga pabahay na ito. Lalo na yung mga utilities hindi makabitan dahil marami pa sa mga pabahay ay butas-butas at substandard yung piping system nilagay nila. Kaya doon kami na problema. Opo, Mayor, kanina sinabi ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr., itong pinsan po ninyo, na hindi siya kumbinsido dito sa bilang ng mga namatay noon dito sa Yolanda. Ano pong reaksyon niyo po dito? Totoo naman yun talaga Sa amin naman, syempre, kahit anong rescue
at anong retrieval ang gawin mo, may sinasabi natin na panahon na we have to move on. And now, there's still many unanswered questions. Talagang hindi namin makuha talaga yung total na number na talaga mga nasawi. Kasi sa dami-dami ho nun hindi namin ho nakuha lahat. Lahat lang ng nakita namin ng mga bangkay at sinorender sa amin at pinakuha sa amin, na ilibing namin sa tamang lugar, sa sementeryo. Pero yung mga missing, marami ho, lalo na sa mga kabataan na hindi na namin na-recover, reported missing pa rin. So, medyo malaki. The numbers are in the thousands also na mga missing. Kaya hindi talaga makukonvince kahit sino man, ay talagang hindi mo mapipinpoint kung ilan talagang numero ang mga nasawi noong panahon ng bagyo na yun. Opo, itong aking partner si Bombo Everly po, hindi si Bombo Jane. Si Bombo Ever may katanungan. Bombo Ever, go ahead. Yes, Mayor, sa ngayon po ba, ilan pang mga barangay o lugar po diyan po sa inyong nasasakupan itong kasalukuyan pa rin pong nagre-recover pa rin mula sa nagdaan po doon sa bagyong po Yolanda, which is happened po 9 years ago, matagal-tagal na rin po. Sa ngayon pa rin po ba may mga pamilya pa rin na wala pa pong kabahayan diyan sa mga still na sumasailalim pa rin po sa rehabilitation, Mayor? Meron pa rin mga nangangailangan ng pabahay kasi malaking numero yun Ang prioritize noon ay yung mga nasa danger zone. Pero marami sa kanila nakatanggap na rin ng mga pabahay dyan sa danger zone. Pero meron pa sa mga ibang lugar na nasa tabi ng mga ilog. Kasi alam nyo, nung tumama yung zone surge, umabot ng 1 kilometro sa loob. Kaya talagang medyo nasa danger zone din yung mga iba, kaya nagkukulang pa rin. Pero I would say the percentage na mga kulang would be about 10% na mga kulang pa sa pabahay. Pero as I said again, that we are addressing this issue through the National Housing Authority kay Secretary Acosar at with the also knowledge of the President and the Speaker of the House. That's why nakatuto kami dito. Ito para makabitan ito ng utilities at para ma-occupayan na, para mabigyan na rin namin ng occupancy permit. Okay, with that, maraming salamat po, Mayor, sa oras na ibinigay nyo sa Bombo Radio Philippines. Maraming salamat rin po sa pag-aalala sa amin. Thank you po at good evening. Bombo Gerald, yun po yung ating pakikipagpanayam kay Tacloban City Mayor Alfred Romualdez. At yan ang pinakahuling balita mula dito sa Bombo Radyo Tacloban. Ito si Bombo Max Montesa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, ang #1 radio network in the country. Basta Radyo, Bombo! Samantala pa itong pagpapalakas daw ng military at rescue efforts sa panahon ng kalamidad, binigyang diin ni Pangulong Marcos sa pagpapasinaya sa ilang pasilidad po para sa air assets ng Philippine Air Force doon sa Pampanga. May buong detalye dyan si Bombo Dennis Hamito. Abala pa rin sa kanyang pagbabalik na dito sa Luzon si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. matapos yung lagaring schedule dyan sa bahagi ng Antique at ganun din sa parte ng Eastern Visayas kung saan nga ay kabi-kabila yung binisita ng Pangulo at tiningnan yung lawak ng pinsala na dala ng nakalipas na bagyong Paeng, pati na yung kanyang pagdalaw sa bahagi ng Eastern Visayas doon naman sa mga nasalanta ng bagyong o Super Typhoon Yolanda. 9 na taon na ang nakakaraan. Dito nga ay tiningnan ng Pangulo at inassess kung anong tulong ang maaari pang ipagkaloob. Kaya naman sa pagbabalik sa Luzon, tinungo niya ang Central Luzon area kung saan ay pinansinayaan ang ilang assets ng Philippine Air Force na hindi lamang magagamit sa mga pag-atake kung sakasakaling kakailanganin, ganun din ay magagamit ito bilang paraan ng paghakot ng mga kinakailangan, mga kagamitan at ganun din pag-rescue doon sa mga kababayan natin, lalo na kung ito ay apektado ng mga tumatamang kalamidad sa ating bansa. Sa pagdalo ng Pangulo sa official turnover at blessing na rin para sa Ground-Based Air Defense System at C-295 medium lift aircraft ng Philippine Air Force. Diyan ito isinagawa sa Basa Air Base sa Florida Blanca, Pampanga. Sinabi ng Pangulo na
malaki ang magiging papel ng Philippine Air Force sa pagtataguyod ng seguridad, kalinsabay na rin ang pagtulong sa mga panahon ng sakuna sa ating bansa. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng mensahe ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. While we strive to live in peace with others, it is still crucial that our armed forces be modernized so that it is ready for all eventualities. It is for this reason that we strengthen our country's capabilities in territorial defense, counterterrorism, and internal security. In keeping our defense systems updated with the latest technology, we fortify our capabilities to provide humanitarian assistance to respond immediately in times of calamities and disasters. It is also worth noting that for government business operations to continue without fault or interruption, there is a need to protect all our critical infrastructure, and our modernization addresses such a need. With terrorism and external security threats brought by geopolitical tensions looming around us, around the Asia-Pacific region, and around the world, it is imperative that we continue to equip and empower ourselves in whatever capacity we are able. As we accept and bless the new ground-based air defense systems and the C-295 aircraft, I call upon our Philippine Air Force personnel to continue performing their duties. Bahagi yan ang mensahe ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at dinaluhan din ang naturang aktibidad ng ilang kinatawan mula sa bansang Israel na kadil ng pamahalaan dito sa pagbili ng mga air assets at iba pang mga magagamit para sa rescue effort, ganun din sa ating pagtataguyod ng seguridad para sa ating bansa. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Nais na paimbestigahan naman sa Senado itong issue ng pagsasanay ng mga Pinoy seafarers sa gitna pa rin ng nakaambang pag-ban sa mga ito sa European Union matapos na mabigo ang Pilipinas na makapag-comply sa international training standards sa loob ng halos 2 dekada. Kaya't nais po ni Senator Risa Hontiveros na ipatawag ang Commission on Higher Education o CHED at Maritime Industry Authority yung Marina sa isang Senate hearing para pagpaliwanagin ang mga ito sa shortcomings itong pagkukulang sa pagsasanay ng mga Pilipinong seafarers. Ayon sa senadora na napapanahon na para ipatawag ang Marina at Commission on Higher Education sa Senado po upang agad na magawa ang kanilang reforma at kailangang maipakita ng mga ito sa Kongreso na ginagawa nila itong aksyon para masolusyonan ang naturang issue. Una rito sa pagdinig ng House panel noong Oktubre 27, sinabi po ni Migrant Workers Assistant Secretary Jerome Pampolina na hindi pumasa ang Pilipinas sa European Maritime Safety Agency audit mula pa noong taong 2006 dahilan kaya nanganganib na mawala ng trabaho ang nasa 50,000 seafarers na mga Pinoy. Samantala naman, si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. pinulong ang mga local officials doon sa may Western Visayas. Yan at iba pang mga balita mula sa Bombo Radyo, Iloilo. Nagsagawa ng situation briefing si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa mga piling regional line agency directors at local chief executives ng Antique. Ayon kay Pangulong Marcos, pangunahing layunin nito na magsagawa ng assessment sa pinsala ng Tropical Storm Paeng at mabigyan ng solusyon ang iba't ibang problema sa Western Visayas region. Napag-alaman ng Antique bilang bahagi ng Western Visayas ang napasailalim sa state of calamity dahil sa bagyo. Inamin naman ng Pangulo na mahirap na ngayong malaman kung saan babaha kapag may tatamang bagyo. Pinayuhan din ito ang mga opisyal na manguna sa preemptive evacuation upang maiwasan na may buhay na mawala sakaling may mangyaring bagyo. Ating pakinggan si President Bongbong Marcos sa kanyang pagpupulong. It's also something na we're beginning to see. Yung mga, like the governors, the city mayors, yung mga local government, kayo lahat na work in the local. Pagka may magkakabagyo, alam na natin kung saan babahain, di ba? Ano yung area na ma-isolate, alam na natin. Ngayon, hindi na eh.
hindi na sumusunod dun sa dati. Yung last year's ko as governor, talagang kitang-kita ko na, nag-iiba talaga yung takbo ng tubig eh. So we really have to look at, we really have to be prepared kasi I don't know how to prepare. Bago ito, everything is new. But siguro, yun na nga, we stay with the routine, with the procedures of the preemptive evacuation, our forward placement of relief goods and water supply, etc. All of that, we just stay with that procedure, and that procedure will at least mitigate the effects of any disaster. All right. So those are the effective things. I just wanted to point it out. I knew that you had the preemptive evacuation. I wanted to point it out that that's a very important part of preparing for a typhoon, is mag-evacuate na mabuti. Samantala, naluan naman ng katatawanan ang meeting matapos sinawag ni Antique Governor Rodora Cadiao ang DPWH bilang Department of Public Works sa halip na Public Works and Highways. Humingi naman ng pumanhin si Cadiao matapos sinawag na worst ang ahensya. Napag-alaman na umani ng batiko sa nasabing ahensya dahil sa mabagal na paggawa ng akbang upang makumpuni ang mga nasirang tulay sa lalawigan. Ating pakinggan si Antique Governor Cadiao. We'll go to the Department of Public Works and Highways, represented by Director Nery Bueno. Sorry. Panawagan lang ng dila. Si Antique Governor Cadiao. Bombo Ever, Bombo Gerald. Ngayon ba ay kumusta yung sitwasyon niyan sa Antique sapagkat itong sinasabi pinapasaringan na worse itong Department of Public Works and Highways. Ano yung particular na tinutukoy niya dito dahil tinawag niyang worse, makupad ba or mabagal yung patrabaho na isinasagawa ng DPWH dyan sa kanyang probinsya? Kung ating babalikan, Bombo Gerald, mayroong national bridge na nasira. Ito ay ang Paliwan Bridge na nagkukonekta ng Bugasong at Lawaan. Ito ay kadalasan dinadaanan ng mga tao. Kung kaya't ito, panawagan ni Governor Cadiao na sana maayos ito sapagkat maraming mga tao ang naaabala. Bombo Gerald. At meron din mga bridges dito sa Iloilo. Ito ay pangunahing dinadaanan ng mga pasahero. Ito yung Uyungan Bridge sa Miagao. Okay, maraming salamat. Ulat para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Ria Mondlane para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Antique at Iloilo. Basta Radio. Bombo! Mga ka-Bombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festival Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Sa ating pangkaragdagang balita, ipinatupad ang segregation scheme sa linya ng mga pasahero na sumasakay sa lahat ng istasyon ng Metro Rail Transit Line 3 o MRT3 upang maiwasan na ang mahabang pila tuwing rush hours. Sa ilalim ng naturang scheme, ang pila ng mga pasahero na may malalaking bagahe ay hiwalay sa mga pasahero na may dalang maliit lamang na mga bag. Ang mga pasahero na may bitbit na malaking bagahe ay kailangan pong dumaan sa X-ray machines habang ang may mga
malilit naman na bags ay manual na iniinspeksyon niya ng mga nakatalagang security guards sa pamamagitan ng metal detector. Sinabi naman ni DOTR MRT3 General Manager Engineer Federico Canar na naobserbahan nila na ang pila ay dumarami tuwing peak hours at halos siksikan na rin sa mga x-ray machine dahilan para mabuo ang naturang scheme. Una kasi rito, bago pa man ipinatupad ang bagong scheme, lahat ng mga pasahero ay kailangang dumaan pa sa x-ray machine, malaki man o maliit ang kanilang mga bagahe, na nagresulta naman sa mahabang pila sa mga istasyon ng tren. Isinagawa nga ang dry run ng bagong scheme noong nakalipas na linggo. Sa iba pang mga balita po, ibinasura ng Court of Appeals itong petisyon ng negosyanteng si Cedric Lee at 6 na iba pang individual para mapawalang bisa itong kasong serious illegal detention for ransom kaugnay pa rin sa illegal detention sa TV host comedian na si Vong Navarro noong 2014. Sa 12 pahinang desisyon na may petsang Oktubre 28, pinagtibay ng 17th Division ng Appellate Court ang order ng Taguig City Regional Trial Court Branch 153 na nagbabasura sa mosyon ni Lee na i-dismiss ang kaso laban sa kanya. Isinulat ni Associate Justice ang Angelina Mary Kimpo Saleh itong naturang desisyon. Inihayag ng Court of Appeals na walang nakitang grave abuse of discretion sa bahagi pa ng trial court kahit ibinasura ang naturang petisyon. Maguguritang kabilang sa mga akusado ay itong kapatid na babae ni Lee na si Bernice Simeon Rasa, itong si Jose Paulo Gregorio Calma Ferdinand Guerrero, si Sahed Fernandez Bujile at itong si Denise Cornejo. Samantala naman, ilang mga Pinoy doble kayod naman sa pagtatrabaho kaya sidelines at mga extra jobs patok ngayon sa panahon ng mataas na mga bilihin. May nakalap pang mga panayam si Bombo JC Galvez. Mga kabombo ka Star Nation, patuloy ang paglala ng kalidad ng trabaho dito sa Pilipinas. Kaya naman karamihan sa ating mga kababayan ay nagbabanat ng buto, makasurvive lang ng pang-araw-araw na gastusin. Sa panayam ng Bombo Radio Philippines sa ilang mga sumasideline o yung mga umi-extra job sa hirap ng buhay at makatulong din sa pamilya, ito raw ang isa sa mga paraan para may pangtustos sa tuition fee ng ilang mga estudyante, gayon din na pandagdag ng iilan sa kanilang kinikita. Ayon kay Tatay Dennis Calyao, 62 taong gulang at biyudo na rin, aside sa pagiging messenger, pagtitinda ng banana Q, karyoka at lumpiang toge ang isa pa niyang pinagkakitaan. Bago pa mag-pandemic, dito na nakapwesto sa UP Diliman si Tatay Dennis para magtinda. Kasabay daw kasi ng pagtaas ng gasolina sa merkado, pagtaas ng mga bilihin, kaya naman doble kayod si Tatay Dennis para masurvive ang isang araw. Pakinggan natin ang bahagi ng payag ni Tatay Dennis Calyao. Ano pa, bago mag-COVID, nandito na ako. Kasi bali, mula nang bago mag-COVID, nandito na ako. Siyempre, nakakaya naman puro hingi sa mga anak ko Pero binibigyan naman nila ako. Kaya na siyempre, pag wala, baka Kaya nagganito na lang ako. Anak ko, turon, lumpia. Messenger pa rin ako. Katong UP. Kaya sabi nga nung tatay na tong kumari ko, sabi niya, bago mamatay, huwag mo iwan yung mga anak ko, samahan mo magtinda. Kaya sinamahan ko na. Hindi, kasi biyudo na ako May mga alak ako, binibigyan naman ako. Kaya lang, hindi ko naman sila inoobliga. Pag may sobra sila, di bigyan nila ako. Pag wala, di thank you pa rin. Tatay Dennis Calyao. Samantala sa payag naman ni Kate, isang delivery rider at working student, itong sideline na raw niya na pagdi-deliver ginagamit niya sa kanyang pag-aaral para raw makatulong siya sa kanyang magulang. Pakinggan natin ang bahagi ng payag ni Kate sa panayam pa rin ng Bombo Radio. Samantala sa payag naman ni Kate, isang delivery rider at working student, itong sideline raw niya na pagdi-deliver ginagamit niya sa kanyang pag-aaral para raw makatulong siya sa kanyang magulang. Pakinggan natin ang bahagi ng payag ni Kate sa panayam pa rin ng Bombo JC. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo!
Samantala, pinasasauli ng Commission on Audit ang nasa mahigit 192 million pesos na achievement bonus na ibinigay noong 2014 sa mga dating opisyal at empleyado ng Civil Aviation of the Philippines or Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP. Ito ay matapos na isa publiko kamakailan lamang itong desisyon na may petsang Enero 24, 2022 kung saan ay pinagtibay ng komisyon ang notices ng disallowances na inisyu ng ilang opisina ng CAAP kasabay ng pagbasura ng petition for review ng mga dating opisyal, kabilang na po sina Lieutenant General William Hotkiss at itong si Concordia Pagkaliwanagan at maging itong si Jocelyn Ching, Raul Eusebio, Rosario Nalungon at Fe Evangelista. Una rito binatigas po ng dating mga opisyal ang naging desisyon ng COA Corporate Government Sector Cluster Division na nag-aakusa sa kanila na liable ang mga ito sa natanggap nilang bonus. Subalit paliwanag ng COA na ang paggawad ng achievement bonuses ay labag sa ilang batas at government regulations gaya ng Republic Act No. 10149 o itong Government Owned and Controlled Corporation Governance Act of 2011, ang Executive Order No. 7 Series of 2010, Administrative Order No. 103 Series of 2001 at COA Circular No. 2013-003. Hindi din anya naisama sa 2014 CAAP Corporate Operating Budget kahit may tuturing itong irregular na expenditure. Kabilang sa mga CAAP area centers na nakatanggap ng bonuses at notices of disallowances sa itong Pasay City, Lawag City, Tuguegarao City, Kawayan City, Plaridel sa Bulacan, sa Puerto Princesa sa Palawan at itong Legazpi City, Masbate City, Naga City, Virac, Catanduanes, Iloilo, Lapu-Lapu City, Tacloban City, Catarmana, Northern Samar, Calbayog City, Zamboanga City, Pagadian City, Dipolog City, sa Jolo Sulu, ang Lagindingan Airport, Misamis Oriental, Davao City, General Santos City, itong Ala Valley Airport, South Cotabato, ang Cotabato City at Sabutuan. Sa kabilang banda naman, binigyang diin ng COA na nakasaad sa Executive Order No. 7 ang moratorium sa incentives na ipinatutupad mula noong 2010 maliban na lamang kung ito ay otorisado ng Pangulo. Samantala po, itong mga enthusiasts dito pa rin sa tinatawag na eclipse ay nakahanda na raw ngayong gabi at ma-report si Bombo Chill Emprido. Mga kabombo at ka-Star Nation, narito nga tayo sa Astronomy Observatory dito sa may Quezon City at ang ilang astronomy enthusiasts ay nag-aabang na ng total lunar eclipse na masasaksihan ngayong gabi. Ayon sa huling weather update, medyo magiging maulap ang lagay ng kalangitan sa ibang lugar, ngunit may tsansa naman na masaksihan ito. Nakapanayam nga ng Bombo Radio Philippines ang isa sa coordinator ng Astronomy Society at ayon sa kanya talagang kapanapanabik ang mangyayaring eclipse ngayong gabi. Pakinggan natin si Paul De Silva ng UP Astronomical Society. Yung maganda po kasi mangyayari ngayon, total lunar eclipse, ay ito na yung huli na mangyayari until 2025. So matagal na ulit bago masisilayan ng mga tao yung total lunar eclipse na mangyayari ngayon. Ayan. So yung event, yung tawag namin sa event na ginagawa namin ngayon is yung Sidewalk Astronomy na nagbibigay kami ng free telescope viewing sa general public. So before pa mag-pandemic, ginagawa na talaga namin siya. So, madalas namin siyang ginagawa sa mga major astronomical events tulad na lang itong eclipse na mangyayari. Before, nagpunta na kami ng, madalas namin siyang ginaganap sa Quezon Circle and sa Luneta Park. Yun yung parang idea kung bakit nabuo yung org namin. Dahil talaga sa pagmamahal sa astronomy and sa paghahangad na din namin na mabahagi sa mga tao yung kung ano yung nalalaman namin sa astronomy. Kagaya rin ng iba na gustong masaksihan ng pambihirang eclipse na ito, may pahayag rin naman ang astronomy enthusiast na si Nikki Erica Teng. Pakinggan natin ito. Since hindi po lagi may lunar eclipse every month, madalang din po. Pero during pre-pandemic, medyo nag-postpone po kasi activities namin nung nagkaroon ng pandemic. Pero ginagawa po namin siya lagi. Tawag po namin Sidewalk Astronomy. Bale, magsaset up po kami ng telescopes. Tapos yung mga passerbys po, tuturuan po namin tungkol sa astronomy and the basic stuff po. Yeah. Other than Sidewalk Astronomy, na related po here sa stargazing, minsan po meron kaming lakbay langit.
So, para rin po siyang stargazing para for the students. We go to different high schools, then we set up telescopes. Tapos we point to the moon, we point to the stars. We teach them about stargazing po. Yes. Every month. Samantala, may dagdag na paliwanag din ang weather specialist na si Mario Raimundo patungkol naman sa blood moon. Pakinggan natin ito. Lunar eclipse kasi ito po ay magkakaroon tayo ng blood moon na kung saan ay makikita natin, weather permitting, ang buwan po ay hindi po actually mawawala, but rather ito po ay magiging pula. So ito po ang kagandahan ng ating tinatawag na blood moon. At in-encourage po natin ang ating mga kababayan na mamaya po hanggang 7:42 na kung saan ito po ang totality. Ito po ang makita natin ang talagang kanyang pagiging pula o blood moon na sinasabi. Now, ito po ay remaining totality until 7:42, tapos pupunta po siya ng partial phases at magtatapos po yan ng 8:49, and then yung pong penumbral phases ay magtatapos po hanggang 9:58. Dito po sa Pag-asa kami po, bagamat nakita po namin na medyo cloudy, ay ganoon pa man ay naghahanda po ang aming buong section na kung saan ay magkukonduct po kami ng observation ng tinatawag nating total lunar eclipse po. Mga kabombo, wag nang palampasin ngayong gabi ang huling total lunar eclipse dahil ang susunod ay masasaksihan pa sa taong 2025. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chilimprido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Si House Speaker Romualdez naman suportado ang hakbang na ilipat ang National Disaster Risk Reduction and Management Council sa Office of the President. May detalye pa si Bombo Annalise Soberano. Suportado ni House Speaker Martin Romualdez ang panukala ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ilipat ang National Disaster Risk Reduction and Management Council NDRRMC mula sa Department of National Defense patungo sa Office of the President. Inanunsyo ito ni Pangulong Marcos ang planong pagbisita niya sa Tacloban para nga sa paggulita ng ika-9 na taong anibersaryo ng pananalasa ng Super Typhoon Yolanda. Sinabi ni Romualdez na kapag natuloy ang naturang paglipat, magkakaroon ng direct hand ang Presidente sa pamamahala sa pagtugon sa gobyerno sa mga kalamidad at mga epekto o problemang dulot ng climate change. Ayon pa kay Romualdez, sakaling ilipat ang NDRRMC sa Office of the President, magiging simple ang daloy ng responsibilidad at mga direktiba sa higit 30 departamento, ahensya at organisasyon na parte ng Konseho. Punto ni Speaker, gaya ng maraming bansa, kailangan maging handa tayo sa anumang posibleng bagyo at iba pang kalamidad. Samantala, lusot na rin sa ikalawang pagbasa sa mababang kapulungan ang panukalang patawan ng 20 pesos na excise tax ang kada kilo ng single-use plastic bags. Sa Viva Voce o botohan sa pamamagitan ng boses, aprobado sa Kamara ang House Bill 4102 o Single-Use Plastic Bags Tax Bill. Nauna nang sinabi ni House Ways and Means Committee Chairman Joey Salceda na kapag naging ganap na batas ang panukala, makakatulong ito para mabawasan ang paggamit ng plastic bags sa ating bansa. Inaasahan naman na aabot sa 1 billion pesos kada taon ang kikitain ng pamahalaan mula sa plastic bags excise tax na magagamit naman sa mga solid waste management program ng pamahalaan. Samantala, pasado rin sa ikalawang pagbasa sa Kamara ang House Bill 4122 o ang pagpataw ng Value Added Tax o VAT sa mga non-residential digital service providers.
Sa ilalim ng House Bill, isinusulong na patawan ng 12% VAT ang providers ng online services kasama ang Netflix at Spotify. Samantala, isinusulong din ang panukalang batas na naglalayong taasan ang social pension of indigent senior citizen at universal social pension para sa mga senior citizen. Nagpulong kanina ang House Special Committee on Senior Citizen sa pangunguna ni Representative Rodolfo Ordanes at tinalakay ng komite ang naturang panukala. Pakinggan natin si Representative Rodolfo Ordanes. To further improve the welfare and quality of life of our senior citizens. This is not only to recognize their contribution to nation building in the past, but to continue to address their needs as active members of our society. With that, let us now buckle down to work and act on the measures referred to our committee. Thank you. Now for our hearing proper, this meeting shall be divided into two parts for purposes of an orderly. Yan ang pahayag ni Representative Rodolfo Ordanes. Mula Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Matapos po itong kontrobersiya sa pamamahagi ng mga balikbayan boxes doon sa Bulacan, ang Bureau of Customs meron pong pahayag kaugnay rito at may buong report si Bombo Jane Buna. Inihayag ng Bureau of Customs na magbibigay ito ng updated na inventaryo ng mga inabandonang balikbayan boxes sa bawat lugar. Layo nito ay upang mapabuti ang pagsubaybay at proseso ng kanilang pagpapalabas sa mga nakatakdang mga recipients. Ginawa ni Bureau of Customs spokesperson Arnaldo De La Torre Jr. ang payag matapos ang nangyaring tensyon sa isang warehouse sa Bulacan kaugnay sa hindi malinaw na direksyon sa pagpapalabas yan ng mahigit 4,600 balikbayan boxes pagkatapos ng ilang buwang pagkaantala. Karamihan sa mga package na ito ay mula pa sa Middle East at inabandona ng mga foreign courier services sa Bureau of Customs na may local delivery services na nagtatrabaho upang may padala ang mga ito. Anya, i-correct nila ito at humihingi silang paumanhin sa mga kababayan na apektado. Dagdag pa nito na magkaroon lang ng updated inventory para malaman ang aktual na bilang kung ilan na talaga ang na-release. Inirekomenda nila sa asosasyon ng mga bidder na gumawa muna ng updated inventory at ayusin ang mga kahon base sa lokasyon. Ito ay upang maiwasang maulit ang insidente. Nauna nang sinabi ni De La Torre na patuloy silang nakikipag-ugnayan sa Department of Migrant Workers para panagutin ang mga consolidators of freight forwarding entities na umabandona sa mga balikbayan boxes sa Bureau of Customs. The Bureau of Customs and ABBC intend to deliver the remaining unclaimed packages, particularly those bound for Visayas and Mindanao. The Bureau of Customs also extended the claiming of boxes at the Hobart warehouses for another 2 weeks upon the request of consignees. Pickup schedule shall be announced once ABBC or the Association of Bidders completes the inventory of the balikbayan boxes this coming November 9 or tomorrow. During the meeting between BOC and the ABBC on Monday, yesterday, the BOC proposed the creation of a joint team that will develop a system for the efficient and speedy release and delivery of balikbayan boxes. The Bureau of Customs has warned Filipino workers abroad to be vigilant against dubious freight forwarders that continue to victimize overseas Filipino workers. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo, Jane Buna nag-uulan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Boom! Ang rekomendasyon na sampahan ng administrative at criminal charges ang sangkot sa importasyon ng asukal ay kinatuwa naman ng sugar industry leaders. Makidetalye tayo mula sa Bombo Radio Bacolod.
Inasalamatan ng United Sugar Producers Federation ang Senate Blue Ribbon Committee at ang lahat ng mga senador sa pag-aproba sa committee report na nagre-rekomenda na sampahan ng administrative at criminal charges ang opisyal ng Department of Agriculture at 3 former Sugar Regulatory Administration executives kaugnay sa kontrobersyal na Sugar Order No. 4. Sa panayam ng Bombo Radyo Bacolod kay Manuel Amata, pinasalamatan nito ang Senate Blue Ribbon Committee at mga senador na hindi nila hinayaang mangyari ang anomalya sa sugar industry. Ayon kay Lamata, kung sakaling masampahan ng kaso sina Suspended Agriculture Undersecretary Leocadio Sebastian, former SRA Administrator Hermenegildo Serafica, former Sugar Board Member Ronald Beltran at former Sugar Board Member Aurelio Gerardo Valderrama Jr., ito na rin ang pagkakataon na patunayan na hindi guilty ang mga ito sa akusasyon na walang pakikipagsabuatan upang matuloy ang pag-import ng 300,000 metric tons ng asukal. Nanawagan din ito sa mga nakakakilala kay Serafica at may impormasyon kung saan ito na ipagbigay alam sa mga kinauukulan upang maaresto at masilbihan ito ng pagkakabilanggo na 15 araw at multa na 30,000 pesos ayon sa court order na inilabas ilang buwan na ang nakakalipas. Ito yung inaccuse, may kataon sila to answer sa korte kung inosente sila o hindi. So chance nila yan magpalabas ng proof na wala silang kasalanan. So, this is good for them. Maganda to para sa kanila to clear their name. Para at least may venue na. Ayon pa sa presidente ng UNIFED, kung natuloy ang pag-angkat ng 300,000 metric tons ng asukal ayon sa nakasaad sa Sugar Order No. 4, namatay na ang sugar industry sa Pilipinas dahil makikita naman na ng inaprubahan ng Sugar Board ang importasyon ng 150,000 metric tons ng refined sugar, bumaba na ang presyo sa pamilihan. Mula rito sa Bombo Radyo Bacolod, ito si Bombo Jairi de los Reyes para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Police Report. 4 po yung patay, 1 ang sugatan sa pamamaril doon sa Basilan, isa raw sa Marasawi. Miyembro yan ng Abu Sayyaf Group at may detalyang Star FM Dipolo. 4 ang kumpirmadong patay, 1 naman ang sugatan sa nagyaring pamamaril sa Barangay Baas, Lamitan City, Basilan Province kaninang madaling araw. Kinilala magnasawi na sina Gapal Pagi Ardayan Amuto, 16 anyos, alias Abu Tarsan, at isang di pa nakilalang biktima habang nasa ligtas na kalagayan naman umano ang nasugatang si Muafis Tamudjul, 18 anyos. Base sa report, natutulog umano ang mga biktima ng paulanan ito ng bala ng di pa kilalang mga sospek. Sa panayam ng Star FM Dipolog kay Police Lieutenant Colonel Arlan Dalumpinis, hepe ng Lamitan City PNP, sinabi nitong galing sa isang kasal ang mga biktima bago mangyari ang insidente. Blanco pa naman ang pulisya sa motibo ng pamamaril, ngunit paglalahad pa ni Police Lieutenant Colonel Dalumpinis na posibleng planado umanong nasabing pamamaril kung saan kinumpirma din itong miyembro ng Abu Sayyaf Group ang nasawing si alias Abu Tarsan. Hindi pa natin masabi pero may mga speculation na tayo. Hindi ko naman i-divulge po dito kasi very sensitive po yung mga information na natatanggap namin. So, i-confirm na lang namin kasi planado yung pagkagawa. Isa kasi doon confirm na Abu Sayyaf, si Tarsan na bale involved yan yung sa killing ng 3 Philippine Army sa may Albarca. Ang tinig ni Police Lieutenant Colonel Dalumpinis. Samantala, na-recover naman mula sa crime scene ng isang baby Armalite, isang long magazine na may 29 na mga bala at 16 na basyo ng bala. Sa ngayon ay nagpapatuloy pa ang isinasagawang investigasyon ng Lamitan PNP hinggil sa insidente. Mula rito sa impila ng Star FM Dipolog para sa Bombo Network News, Star DJ Ethan Gray para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News. Yung NBA top team Milwaukee Bucks lumasap ng unang talo at itong Filipino-American player na si Jordan Clarkson muling nanguna sa paglampaso ng Utah Jazz sa Lakers. May buong detalye dyan si Bombo Alay sa Eklaninat. Nagtala na ng unang pagkatalo ang Milwaukee Bucks nang masilat sila ng Atlanta Hawks sa kalamangan na 19 points na nagtapos sa score na 117-98 sa pagpapatuloy ng NBA game.
Kumamada ng 25 points, 8 rebounds at 11 assists si Dejounte Murray para tuluyang ipahiya ang kampo ng Bucks. Habang nasayang naman ang pagpapakitang gilas ng superstar player ng Bucks na si Giannis Antetokounmpo na may 25 points at 7 rebounds. Samantala sa ibang game, tinambakan ng Utah Jazz ng 23 points ang Los Angeles Lakers nang pahiyain nila ito sa kabuoang skor na 139-116. Nanguna si Lauri Markkanen para sa Jazz, ngunit ang tinaguriang star of the show ay ang Filipino-American basketball player na si Jordan Clarkson na nakapag-ambag ng 22 points kasama na ang 5 3-point shots at 4 rebounds. Sa kabilang dako, bigo din ang Cleveland Cavaliers kontra sa Los Angeles Clippers sa pagtatapos na skor na 119-117. At yan ang ating sports balita. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Aliza Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa balita na pang piso kontra dolyar ayon sa dito pa rin ang isang US dollar sa ngayon ayon sa Bankers Association of the Philippines katumbasa ng 58 pesos at 27 centavos. Para sa ibang currencies naman ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang Hong Kong dollar sa ngayon katumbasa ng 7 pesos 45 centavos, ang Singaporean dollar 41 pesos at 77 centavos, ang Saudi Arabian Rial 15 pesos at 56 centavos habang ang euro 58 pesos at 63 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala dahil sa kinarap ng buong mundo, narito ang Horacio Imperator. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo, ka-Star Nation, alam nyo ba sa bansang Turkey, hindi gaanong ipinagdiriwang ang Pasko doon dahil napakaliit ng porsyento lamang o 20% ng Turkish and Christians, kaya normal day lamang ito sa kanila. At sa New Year, sila nagpapalitan ng mga regalo at hindi pambihira doon kung makatanggap ka ng regalo na red underwear dahil para sa mga Turkish ito ay may dalang good luck o swerte sa susunod na taon. Sa ating Christmas countdown, 47 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Evening Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo!
Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato sa mga kabombo ka mga Star Nation, 47 dias na lang ang dabilin na Pasko na. Marabog nga salamat sa Bombo News Center, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 5 minutos sa kaligid sa takna alas 7 sa gabi. May gabi sa Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, welcome sa pagpalagad sang Zona Libre. Karon nga daw sang Martes sa petsa 8 sa bulan sang Nobyembre tuig 2022. Sa ato sa nga pagpalagad paglob dayta sa karon nga gabi may kopod na lagad Bombo Ponce Espino. Tuptop kita alas 9 ang takna sa nga gabi sa pagadulong sa kapagpatpat sa pila ka madragwan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwas ng pungsod, pila ka madragwan nga mabalita sa patag sinampang kag sa artista. Sa pagkita pag-aobdan man sang bugos nga puwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters sa ato sa nga mga Bombo Correspondents, Bombo Volunteer sa mga tagman sa pila ka madragwan nga mga balita. Pinakuling nga ma-report nga nagkananabasahin sa resitag sa Camera of Responsibility. 6 minutos sa kaligad sa tak ng alas 7. Natulabing talapagdot pila ka madragwan nga mabalita sa mga top stories of the day, madragwan nga mabalita lokal. So ibuloon naton karon ang nangin outcome sa pagsapol sang Vice Alcalde sang siyudad Yasang Bacolod. Now at the same time sa bahin man sang aton sa ring LTO. At sa siyudad sa Bacolod, Mr. Renato Novero, ini may kang tanan sa sining pagsalangisag sa mga drivers naton. Kag ba operator sa malin pa kahapon, ini matapos, no? Nga tinanunsar ang LTO nga magdakop sila makabaran sang magdakop sila sang mga salakyan nga wala sa may nagkakaigo iya nga prangkisa. Di kapin sa 3,000 iya makabaran ka mga traditional jeepneys o public utility jeepneys naton. Garaga biyahe diri sa naglanan nga rota sa bahin sa siyudad sa Bacolod. Ang wala na gintagaan sang renewal sang LTFRB kon Land Transportation Franchising and Regulatory Board sang pa-renewal sa ila sining franchise, no? Ini kasunod man sa sining amat-amat na pasulod sang modernization program sang previous administration pa ini makabanan, no? Pag-shift naton from traditional jeepney into modernized jeepney. Ang isa sa matinutuyo diri makabananti para ang ati ma-minimize naton ang ining carbon dioxide ang gina-emit iya makabanan sang mga traditional jeepneys nga ti amo ni makapaguba sa ato sa ring ozone layer. Sa mga kautoran nato the same time sa ato sa ring makabombo kag syempre ti amo man ang resulta kun nga daw hindi nato minsindihan subong iya makabanan ining ginatawag nga climate change. Dapat bisan pa gani sa mga ginabaligya subong nga mga salakyan, so dapat mga Euro 4 kuan ni sila, Euro 4 tested. So kay ti Euro 4 klase sa salakyan, para ti bisan pa paano inaiya mas kuan pagid, mas ginpa nami pagid ang iyang resulta sina. Ginpabakod pagid, ginpakaayo pagid, ang kalidad sa niya makabanan in order gati mangin acceptable sa aton nga sosyedad. Ti mayo nga programa, so air condition ang salakyan, may wifi, safety ang mga pasahero. Kag at the same time makabanan ti hindi ka kuno pagbalhason alin sa bahin sa imo sa nga pulian pakadto sa imo olobrahan. Pero ti limitado pila pa lang ini kabilog no ara pa lang sa 20% ini modernized jeepney ti ang LTO nagpadaso-daso man.
No, kag daw ay maniguro nagpulo panerbato ti bagay ti nanghugas man sila kamot nila nga daw si mga Poncio Pilato. Nga siling ti hindi magisilipan ako pangamon pero nga nang impound no. Kag ti sa pang check mo lang niya no, parang hindi makabiyahe ti kumamo ni pag check para hindi makabiyahe nga way kaya sa prangkisa no, baldado nga aton sining kuan ano nga transportasyon. Ti may latani ko nakalabuot na kita 50% sa modernized jeepney units naton dire ko ay gida problema bisan pa nga mga stricto pero ti besides may ara man ya makabanan sang ginatawag nga until March pa ini nga verbal kapag sugda na iya makapangambalanay sa tunga sa LTFRB kag mga operators drivers agod nga isulod iya makabanan ang ining nasambit iya nga programa. Sa bihag nga bahin ti daw damo makuno sa nagreklamo magani sa modernized jeepney kay kuno kung magbakal ka isda kami bitbit kang isda hindi ka makuno pwede ka sakay. Ti ano mabalon kita sang kwan ano sang styro box no para nga ti dira ta isulod ang isda para ni magbaho dapat ani mayroon na ang kwan no ang jeepney. Ti karon ko manindahan kato iabe karon no kay ni kita pagpasakyon ti base kompilasyon yun ay kun way na ang traditional jeepney kag hindi nyo niya pagpasakyon ng mga pasahero ni nga nagabitbit mga isda refuse to convey passengers naman violation ninyo no so ti ini makabanan no sa ning hapon may ara sa okay na no sa pagsinapol ti naghulog pa to mga operators kag drivers sa Bacolod City Government Center na atubang may dialogue with Vice Mayor Elcid Pamilyaran sa nagatubang kay ti siya ikaduha nga pinakmataas opisyal sa syudad ya sang Bacolod no ini matapos nga ti ara sa bahin sang sining pagpaayo although a sort of isolation ini makabanan sa bahin sang alkalde sa syudad sa Bacolod matapos nga nagpositibo sa COVID-19 humalin didto iya makaron sa bakasyon sa Japan. Kuha sila to virus sa bahin sang Japan ambot anong status ang pagpaswab test sang mga nag-ulupo dito mga asawa mga kabataan no sa grupo sang Team Ascenso sa di makabanan sa bahin sa Japan no kay ti kung kano gani daw ka mga pipitsugin man gani to sa mga picture nila to di wala na galing ti lipay lang no kay ti nakapa Japan do sa ano bala ti ila man nakabahin man na Japon sa ila sang kuana no sang ila iyang kadalagaan sa nakaligad iyang eleksyon. Sige dugangan nato na karon diri sa ato sa pagpalagad sa report ni Bombo Ansindo Surilla samtang duga pa sini naton iyang mga balita diba sa ato sa pagpalagad ti komensyempo kita karon no agin kaupod naton liwat no si Mr. Diego Malacad sa United Negros Drivers Operator Center ko sa Ondok no sa pag-ibalaw naton dugang sa reaksyon sa plano nakasugtan duha ka semana nga mapasugtan sila nga magbiyahe pero dapat maparegistered na sila sa bahin sang modernization program sa kooperatiba. Daw amo man ang makabanan ang kuan no amo man ang gina-insister nila kati sa kabahal-mahal no pero sa pag-intindi ko no hindi ini mahal no sa din makabagay because nga ti ipaidalom ini sa bahin sang kooperatiba no so hindi man na siling individual ginang pagbayad sina siguro pa intindi ta no kundi iya makabanan daw nga ini ang kuan no ini ang grupo per grupo. Samtang duga pa isa na yung makabaran nga mabalita no diri man sa bahin sa ato sa nga para tuntunan no may report ba diri karon si Bombo Dennis Rubica no diri man sa bahin sa ato sa nga pangalagad diri sa ato sa yang palatuntunan mga balita naman ni nagikan sa bahin sa Negros Occidental Provincial Capital ag deliberasyon sa budget no sa probinsya sa Negros Occidental sugura na sa sunod nga semana suno diri sa kay Vice Governor Jeffrey Ferrer kamaning acting governor sang probinsya sa Negros Occidental ini matapos no gati nagpadulong dito sa Australia si Governor Bong Lacson. So ibalaon na karon sa report ni Bombo Dennis Rubica. At the same time no sa dir makaban sa aton sa nga makautar at the same time sa aton sa nga mga kabombo no may interview kita karon dugay-dugay correspondent naton dito sa bahin sang Pungsod America no sa sining pinaganon nga midterm election
US, no? US midterm elections no, dito sa Estados Unidos, no? Konsidente mag-elher sila sang kapin sa pila ini ka kwan, no? Pila ka senador, isa ka gatos ka senador. No, sa Estados Unidos sa 50 ka estado, kada estado mayra sang duha ka mga senador, no? Kag subuman 50 ka mga gobernador. Kag siyempre mga lieutenant mayors man. No, so do ginapahayag gati ang kuan ko no, ang US Senate kuno daw dominado ya makaran sang kuan no, sang Republicans. Kag at the same time ang Congress no, dominado naman ini sang Democrats. Di partido ya makabanan ni US President Joe Biden no, daw Democrats ni siya. No, kaya sa nga partido. So may kaupo na to karon si Bombo International Correspondent Pinoy Gonzales. Ano man sa aton sa nga pagpalagad rin sa aton sa iyang palatuntunan. Samtang dugang pa sa nga mabalita, no? May report man karon si Bombo Gracelyn Nobaton kay ti ang mga pasahero tanga stranded. Medyo damo gid kay perte gid ka jutay ang nagbalik sang biyahe subong. Ti buwas guro ti manormal naman na, no? Ang pagbalik sang biyahe kay ti bando ay nagbiyahe kay ina. So bulon tan ako latest nga mga follow up man niya makabaran kag ti of course, no? Ang iniman nga pag kuha naton sang update daw sa sining isa ka barangay Kagawad. Sa barangay Alihis diri sa sudad sa Bacolod, dakpan sa bypass operation ka gabi, no? Sa diri makabaran sang o kung kaina sa kagahon sang Bacolod City Police Office City Drug Enforcement Unit. Si Kagawad Abe Araneta, 28 anyos, single, residente sang EC Sevilla Subdivision, barangay Alihis, Bacolod City. Former SK chairman, nagpadalagan Kagawad, nagdaog, no? Tapos pagdaog na Kagawad, no? Nag-ahente sa sang droga. Katahom gid, no? Amuning nami yang mga barangay official, no? Nami paparisan, no? So nami gid ni kay ti kang mas mayo pag isina, no? Nga malupot gid sa prisuhan nga magkaladunot na. Or no, magkalapiso ni sila, no? Nabala sa kabudlay, ti pilang sweldo subong sa isa Kagawad sa barangay Alihis, hindi ko magdubo sa 10,000, no? Butang tabi mag 15,000 pa. Ti kulang ginaw. Ti ano, damo gay ginagastuan daw, single man ni siya. No, babayi pa ni, no? Nga barangay Kagawad, no? Ining si Kagawad Abe Araneta. Mo sa kahuluya mga klasik kuan ining barangay official, no? Nga konsariin instead nga magserbisyo sila sa mapuluyo nila, ti kampanya pag inisang lain pa konserman pag inisang barangay Anti-Drug Abuse Council. Basi ko na yubit man siya, no? Nainganyo man sa guro sa daw kada asig kwarta diaw. Dasig dood kwarta pero ang kredibilidad mo hinagkuan mo, no? Ang imo nga pagka barangay Kagawad ginmusingan mo upod, no? Sa diri sa nadakpan si Freely Boy Aldas, 39 anyos, kasado residente sa Pro Kabugwason sa barangay Mansilingan. Ting Alihis ka Mansilingan, gatabo mo lang na. Anong mapahayag di punong barangay Duni de la Vega sa barangay Alihis? No, instead nga mag-ayo si punong barangay de la Vega sa Bagulo Opera dito naglagaw-lagaw tos Japan base kon kuan pagpabalik dito dugang problema ka po. So ti karon ari pa rin sila isolation sa sulod sa 7 ka adlaw pero hibuloon tani karon kon malabot naton ini si Kapitan De Gracias Duni de la Vega. Sang barangay Alihis na action sa kapitan or sang iyang OIC dira bata niya lang niya. No, number 1 Kagawad sang barangay Alihis diri sa Baysurad sang Bacolod. Hindi niya pagsundon ni si Kagawad Abe Araneta, ha, no? Kay ti daw kot inda aki gadabaklan sang druga, no? Nga konsadin ini makabanang gabalor naman sang milyon ka pesos, no? Ang nakuha sa iya. Kag pilapay karon ka mabalitang may impormasyon sa diri makabanan sa aton sa ringa pagpalagad diri sa aton sa ringa palatuntunan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 19 minutos sa kaligad sa taktang alas 7 sa gabi. No, pagbalik naton, mayroon pa kita special feature, no? Pila na ni, no? Siyam na ka tuig. Kapag sukat yung makabaran sang Typhoon Haiyan o kung Super Typhoon Yolanda.
bagyong Glenda nga nagpanalasa di sa aton partikularmente sa Eastern Visayas. No, nga naglabot sa kapinsa sa 6,000 ang mga nagkalamatay kag may mga missing pa. No, masakit nga kamaturan ni natabo sa aton sang 2013. No, last 2013 ang paglabay ni Typhoon Yolanda. Okay, para magkakaroon mga impormasyon sa Ridima Kabanana, no? Dari sa aton nga pagpalagad, 20 minutos sa nakaligan sa takdak alas 7 sa gabi. Inyon ba tayo nato sa ringam headlines? Pabalik naton, detalye na sa mga balita. Pagkatapos, gilamang sini. Standby! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga
pasad sini nga simbahan human sa Coral Stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaimbalubala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinloan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinloan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang
vitamin D mahiras ang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg ng caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections. Dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good.
Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babat. Sa aton siring nga pagpalagad 34 minutos sa kaligad sa taktang alas 7. This time, i-check natin aton siring international correspondent live and direct from Houston, Texas, Japon. Okay, update kita sa kay Bombo international correspondent Pinoy Gonzales sa siring US midterm election update na naton, no? So ibalaon naton kung balati may mga Pilipino wala nga nagpapili dito. No, nga senador kag at the same time gobernador, no, kag sa bahin sang House of Representatives, no, kag baga Lieutenant Mayor. So i-check na to, no, sa sining 50 ka estado sang Estados Unidos, no, nga konsidente amo ning ginambal natong kaina, no, may kapin sa isa ka gatos, no, sa di makabanan ka mga senador, no, kay iti duha ka senador kada estado, may ara sang 50 ka mga governors kag lieutenant mayors sa 50 man kabugusan ka mga estado. Ano ang latest, no? Sa di makabanan sa ato siring mga kauturan, sinong magakuha sa majority sa Senate, sinong magakuha majority sa House, no, sa bahin sang election, midterm election sa American. Sa naton si Bombo Pinoy, Gonzales Bombo Pinoy. Good morning dira sa imo sa Houston, Texas, and mayong gabi halin diri sa pungsod Pilipinas. Yes, good evening Bombo Pons, good evening Bombo Bacolod, no. Sugod na ang boto-boto subong East Coast sa Amerika. Mo ini doon sa pagpadlagan ni President Joe Biden. Aha. Okay, dalilingid, no? Kada na dula ang atong signal. Bombo Pinoy. Okay. Sige. Adjust lang na ni Bombo Kim. Signal na sa akon kung makabalik na siya, no? Dari sa ato sa ring palatuntunan, no? So, 40 o 45 minutos ang nakaligad sa takna alas 7 sa gabi. Okay, standby mo kamodra, no? Kaya may ginabantayan, may kita subong iya makabanan, no? May katanan sa sining lunar eclipse. Exactly 7:43 sang gabi, no? Masaksihan naton ini, no? Ang ining lunar eclipse 10 minutes from now, no? Sa aton sa ring makotan, pero do diri sa aton sudad sa Bacolod probinsya sa Negros Occidental duguom kalangitan ta. So ginatawag nga red moon. No? So nako ni nga klase sang bulan, no? So ligato na saksihan naton ang pink moon. Subong red moon naman. Sige, kung may mga kwanda sa area ninyo, ha? So, nagapanawagan kita makabanan, no? Nga kuhain nyo na sang video, kaisan nyo sa bahin sang inbox, no? Sang Bombo Radio Bacolod, no? Kaya iti para nga kuha naton ina, no? Publish ang ining nasambit iya makabanan nga kuha na, no? Nga red moon, no? Dari karon nga masaksihan yan naton sa may bahin sang area, no, sa di makabaran sa sudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental. 35 minutos sa kaligad sa takna alas 7 sa gabi sa ato sa ring palatuntunan sa bayman sa kay Bombo Ann Sindol Sorilla. Kuwanta man karon ang report, no, ni Bombo Ann. Sa liwat, base kung may mga kuwanda sa makita ang red moon, no? Palihog kwa isa video clips kag isan diri sa inbox sa Bombo Radio Bacolod. Balikan tayo si Sir Pinoy, Bombo Pinoy. Please come back. Yes, good evening. Yes, good evening Bombo Pons. Good evening Bombo Bacolod, no? Gasugod na ang eleksyon, no, diri sa New York. Gasugod East Coast, bilog na East Coast subong gasugod kiti. Madamo time zone ang Amerika, may ara nga East Coast, may ara nga Central, may ara nga West Coast, may ara nga Pacific. No, so nagsugod na ang eleksyon. Ini ang pre-referendum sa pagpadlagan ni President Joe Biden. Na kundiin daw hindi lipayon ang bilog nga Amerika sa iya nga pagpadlagan sing ekonomiya sing Amerika. Na kundiin nagsaka ang presyo sing gatong sing iya nga almost 2 years na pagpadlagan, apektuhan ang bilog ekonomiya sing bilog kalibutan. Nagsaka ang presyo sing gatong, nagsaka ang presyo sing mga pagkaon, inflation sa bilog na kalibutan. Ara, no, pagkatapos na gira pa sa Ukraine kag Russia, no, tapos ang threatening stance sing China
kadamo sing problema no nga ginhatag sing administrasyon ngini ang Democratic nga partido na diin kontrolado sing Democratic Party ang House, Senate kag ang presidency. Susubong referendum no kontra sa kay Joe Biden. Bumupos. So official, subugin adlaw so 5 ano oras na subong sa inyo mga 5:30, no? Hindi. New York ka, New York. New York kaya. Bumupon siya New York kaya the press yang oras sa Pilipinas suli lang, no? Dra na sa mga 7:40 AM. I'm sorry, no? So sa New York, ti mga 6:38 AM na kamo na subong. Yeah. Okay, open na. Open na. Blamot temprano pa di. 7 to 7 ya ang eleksyon diri Bubupons. City sing kaagahon, pakadtuman sa alas 7 sing kagabihon. Bubupons. Okay. So, Sir Pinoy, isa lang ni kaadlaw, no? Ang ining binotohay? Isa lang ni kaadlaw, kagda sige ning resulta. No, way gani ni hambal nga tuwag ni trending ni pag sa kauras, 2 oras trending ara na. Pag perdi na iya sing tuwag ni sing isa kandidato ya. Makuha na sila, surrender na sila. No, recognize na nila ang ilang daog. Subong, voting machine mangyapon. No, so may mga sekreto na sila kung paano nga hindi sila madayaan. Kasi sing San Otong election, 2020 election, mubupon sa natabo sa to, ang mga voting machines na kontrolar sa to. Amo man ang kumpanya nga nagakontrolar sing voting machine sa Pilipinas. Ano pa daw questionable. Mubupon. So sadya gid dinhi, no, kay mga desisyon liwat, no, ang mga Amerikano, no, sa ilang mangin katapo sa representative sang Senado, no, kay every state gali, no, Bobo Pinoy, duha ka senador, no, ang madaog. Yes, duha. Amo na ginaalot amo ina ang kanami sing electoral college nila. Ginaprotektahan gid no nga taga state may representante. No, may ara sila yang proyekto pero may gaaway o kung may nagahatag sa ila sa proyekto baskin gamay ang imo iya nga state, no, para sa mga Wyoming o kung para sa mga North Dakota, no, nga kundiin taga isa lang kisa ila congressman niya, isa lang ka district pro ang ila senador duha gid ya kabilog. So dako nga representasyon ina siya. Mopons. Okay. So nagakatabo man nga sa isa ka estado kung eleksyon wala gid sila kontra or every time may eleksyon may kontra gid ang duha ka mga senador? May ara gid nga kontra. May ara hindi pwede nga wala kontra. No, may kontra gid taga eleksyon, no? Kung sino man senador dira, senador man da Republican, may Democrat gid nga kontra. Kung Democrat man ang senador, may Republican na kontra. Wala hindi pwede nga may kontra. May ga kontra gid. Bumupon. Okay, kaya ito ang partido sang presidente subong Democrats, ano, subot sa lingon ang mga Republicans siya may ginapag-iho gid gali nga mga tawo Manila para nga magpartisipar sa eleksyon like sa Senado, no, senador, governor kag lieutenant mayor. Yeah, so ginapilian nila. May democratic process na hindi pwede ka intra ang isa ka tawo nga wala siya partido, mambal sa karon nga ma-intra lang siya, no, hindi ina ma-recognize, no, may two-party system, no, sa Amerika, no, amoy ni ang Republican kag ang Democrat nga parties may ara nga iban nga partido nga intra, no, kanlan i-recognize pa sina sing ilang department, state department na kundi amoy ning ga-certify sing ilang voting process. Bumupon. Kung balikan naton Bombo Pinoy, ang New York is a democratic country ni o kung Republican country? No, democratic ini siya. No, Democrat kang control sini, no, sing tuwag ni pero daw delikado ang iyang gobernador diri sa ini state sing New York. So una gabuhin ang tawo. Isa ini sa pinakadlagko sa tong una nga state. Na kundiin tagkuan ini siya 34 ini sa una iyang distrito. Pero ang mga tao, init ulo diri sa politika sa New York, Bubupons, nagkuan sila, naghalalin sila. Nagsalailo sila sa states in Texas, Florida, Louisiana, kundiin-diin nga state, takaan sila. Imagine 34 ka distrito sa una. Nahimo na lang sila nga 20 city plus duha ka tawag ni, duha ka senador, kuan ang ilang electoral votes 29 na lang ang nubo. Imbes nga 36 sa itong una,
Bumupons. Grabe, no? So, exciting, no? Sa part sa mga Americans man dira bumupinoy, kag sa inyo man nga mga American citizens na dira pero mga Pilipino, no? Nga di magapartisipar, no? Sa sining nga eleksyon. Yes, so sa subong, sadya ning eleksyon subong sing Senado. Kay kanlan makakontrolar sini di 51 kiti 100 states, no kanlan 51 ti kon mag 50-50 ang ma-break sing tie among ini ang Vice President nga Gupongko nga siya ang tiebreaker diri, which is sa natabong ini diri sing nagligad o kun ini nga Senado ang ga-break permissing tie amo ini si Vice President Kamala Harris. Sa subong naman gina-forecast ang madaog sing Republican 50 no ka senatorial nga kandidato, ang iya naman ka Democrat 48. So may duha ka hotly contested nga states o kung nga mga kandidato. Makuha lang ang Republican, kinisa lang majority sila. Wala mahimo ang Vice President anong iya nga tay nga ihimon nga i-break ya kati wala. No, so amoy subong ang ginabantayan diri, no, ining ang control sing Senado. Diri naman ya sa House o kung mga congressman, no, ang majority sa subong amo ini ang Democrat na kundiin may ara sila nga apat lang ka majority nila 222. Na kundiin ang Republican 213. Ang gina-forecast nga madaog diri Bombopons, no, Bombo Bacolod is Republican 227. Kag makuha sing Democrat is 199. Ini based ini sa survey, para makontrolar ang Kongreso o lower house, no, kaya makakuha sila sing 218 o 218 lang ka tawag ni ka mga congressman ka mga kontrol na. Ang gina-forecast diri 227 gid, no, ang matawag ni ginalantaw o diri. Sa tawag ni pagka-gobernador naman, gina-forecast naman diri ya bubupon sa 50 ka states nga madaog sing Republican ang 28 ka states. 22 lang ang gina-forecast diri nga madaog sing Democrat. Bubupon. Grabe, no? So close fight gigali ang mga away no? Sa part sang gobernador, no? Congressman kag ti sa Senado given naman na yan, no? Do Republicans gid ang majority sa Bomo Pinoy. Sa subong, no, sa Senado, majority diri sa subong, no, wa pa malangal nga. O kiti may duha pa ka kandidato nga tuwag ni nga hotly contested gini, no, kag grabe ang kwarta ginapasulod diri. Bumupons. So amo ni subong na grabe ang kwarta ang sulod, no, gasulod sa tuwag ni, gasulod sa Democratic nga mga kandidato kag sa mga Republican kundi hotly contested. Grabe. Kay diri gasulod di sa advertisement, especially sa radyo kag telebisyon. Diri gasulod ang kwarta. No, why ni gasulod sa mga bulsa sing tawo o baklanay, no? Gasulod ini sa advertisement sa media, especially ang radyo kag ang telebisyon. Bumupos. Okay. Bobo Pinoy, may balaw kita, kung may idea ka, sa kung nga state dira nga nagpadalagan, nga Pilipino, nag-convert ito American citizen, nga nagpartisipar sa eleksyon subong sa partido sa Democrats kay sa Republicans, Bobo Pinoy? Yes. May ara sa California. Lamo ka damo dara sing mga Pilipino. No, ang katingalahan lang aton gani nga mabudlay magpapili sing isa ka Pilipino maging Congress. Kaya sing Pilipino magdaog. Baskin lamo ang California. May ara sila yang 55 ka electoral votes. O kon tawag ni o kon 53 ka distrito kag duha ka senador. No, kaya nila magboto baskin pulo pa kung gusto nila nga Pilipino congressman pero wala ni kakatabo. Kaya ang Pilipino, no, grabe ka divided. Sobra pa sila ka divided kaysa sa Pilipinas. Mga balka nga Democrat sila. Iguon man to ilang mga Pilipino nga Republican. Amo man ang Republican nga Pilipino, iguon niya man tong Democrat nga Pilipino. Wala sila naga-isa sa ilang nga boto. Ano pa, haluson makaboto sila, makakuan sila, makapili sila, sing tawag ni isa ka Congress. May ara nga congressman, nga
hap-hap. O Pilipina nanay niya, Amerikano o puti ang iya nga tatay. O galing kay ti, pwerte kabilidadan. May korupsyon nga mga kaso. Ano nga state? Ano nga state? California, Bombo Pons. Madamo mayor Pilipino. Damo mayor. Pero ang congressman halos-haluson nga magdaog. Ako kon makapungko. Magpungko man, may kontrobersiya gidayon. Bobo Pons. Tiba si kon dalaman Japon ang abilidad sa pagka-Pilipino. Bombo Pinoy? Okay. Sige. Ano pa sa? Bombo Pinoy? Okay. Yes, Bobo Pons. Silingkod daw, dalaman Japon, gurong abilidad sang mga Pinoy dira may issue sa korupsyon? Dalagid, Bobo Pons. Dalagid. Amo man to gana ising San Otto. Sing eleksyon sing na 2020. Na kundiin, damog gid involved ang mga Pilipino to sa Pennsylvania nga kundiin. Amo man ni subong ang tawag ni hotly contested nga state Bobo Pons. May mga dinayanay, ang mangkot sing tanan. May Pilipino dito sa kampanya at may aragid. Bobo Pons. Okay, sige. Anyway, bantayan naton Anyway, ma-update kita karon man sa imo, or buwas sa akagahon dira sa inyo sa pinaka-latest man sa election sa Amerika. Amo ning pinaka-secured man, nga election Bombo Pinoy, kung ang tawon naton. Oo, may mga warning na sila. Ginambala to gani ang mga Republikano nga hindi kamo mag-online voting o kung magtawag ni absentee ballot voting. Gina-instruksyonan sila nga magwa kag maglinya para hindi madayaan ang ila nga boto. Amo ini subong ang instruction sa tawag ni sa mga Republican. So bantayan naton karon kay magwa gini ang tawag ni resulta buwas aga Philippine time. Ini si Bombo Rufino Pinoy Ligarda Gonzales, nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Pinoy Gonzales. Aton nga correspondent dito ay makabanan niya sa bahinsang New York. So, kaya na sa agat dito kita sa Houston, Texas. Subong liton kita sa New York. Sa estado sa New York. Wala na ito na pagkabuas, tulog ta subong gabi pagkabuas. Ara na ang resulta iya makabanan, sa sining election. Midterm election ini composed of senators, governors, congressmen, and lieutenant mayors. Ang mga Pilipino galing nga nag-convert na ito sa pagka-US citizen or American citizen. Hasta lang gid sila gali sa kwan, sa mayor padlagan daog sila, pero pag abot sa congressman, makadaog man tuod mapagpungko kontrobersiya dayon. Dahil sa unang kwan, sa mga abilidad sa mga Pilipino, bisan din mula haboy ang mga Pilipino, kung issue sa korupsyon niya, gini, kung mga politisyan bala. Nga mga Pinoy, tipisan din sa atos Pilipinas, hindi naman naton gani ibalaan kung bala, nang seryoso pa na sila, ining mga politisyan naton din, sa pungsod Pilipinas, daw laka nagkikita kakita, kasi may isa na may duha, okay na gani, kung may isa pa kag duha. Nganti hindi korap nga kwan, nga politiko, pero ang lain pa kay ti alos tanan daw mga korap man. May mga bansag pa gani, sa ilang grupo, nga amo ini ang nagapalain sa sitwasyon sa aton sa nga pungsod. Ang political system tangati ko sa din ang korupsyon hindi kaya madula. Sige, update na nato nagikan sa New York. Sagwa tayo 2 minutos sa kaligan sa tak na alas 7 sa gabi. So to report di Bomboan si Don Sorilla ang ining kinaburigal sa mga drivers, ang deploy sang tawo sang LTO sa mga dalanon, ang epekto sa mga commuters. Kung aga nagka-late kadamo sa mga nagka-late, kung gabi subong ti damo man kuno mga stranded, pero okay lang na ya kati gabi mapuli na. Ang kun aga gid nga, nga mga pasahero naton nga nagka-late, ti buhin sa sweldo Ti mayo lang kay ti hindi iya siling kumalate ka 30 minuto o sa half day gid buhin simo, daw ka tuso na nga klase ka kwana, kapag sulundan magmusna.
dapat tagaan yung manigwang mga empleyado kay ti lagsam lang nga ka malit man sila tuod pero ti because sa mo nga sitwasyon buinan pa. So di mo na mensahe nato na no sa mga employers ta gati perti man na pamintahan nila gadaw halos man nila kugon ang ila nga mga empleyado. May pagsapol sining hapon with Vice Mayor Elcid Pamilyaran kay Mayor Subong Bacolod positive sa COVID. Dini sa palapit sa NGC Lunes pa sa report no. May 7 kadlaw nga nga isolation ni. Kalakip matong nagalalakat sa Japan nga Team Asenso. Di sila to ginatubang no. Vice Mayor Elcid Pamilyaran siya ning hero so subong adlaw no pero ti nanghilamos sa sang reklamo sa mga drivers. So, anong outcomes ni sa sapol sa modernized jeepney? Subong hapon. Bomboan, may gabi please come in. Bombo Pons, nag-hilisugot man kaina ang syudad sa Bacolod kag ang ining mga modernized jeepney operators. Bupon so far subong nga mga operators nga halin manigali sila sa traditional nga mga jeepney operators nga nag-shift sila to modernized kag sila ni ang naghinunaanon kay ina sa city government kag ginpatawag man sila sang hapon kon kay ina sang aga amo to pagkaudton ang win-win solution sa to biyahe lang ana yung mga drivers mentras nga basta masulod sila abi sa kooperatiba, korporasyon para sa modernized. So, ang mga modernized jeepney, ginibaluman anong stats? Pwede pa kamudra ka hire. If in case, ang mga driver nga ni sa traditional madulaan trabaho, pwede pa ka driver, pwede pa ka konduktor. Di may bilin pa man kuno bumupons nga slot, although jutay lang, pero matinguhaan nila. Although, ang bagay ni Vice Mayor sa Pamilyaran naman, yung may mga displaced guest. Pero, may mga pwede gidya mag-akomodar bumbupons, which means dili nagapakita nga dulaon gid ni ang traditional nga jeepney no bumbupons. So ang mga operators before end of the month suno kay Vice Mayor Elcid Pamilyaran maabot ning dugang nga mga units kay man sobra pa malang shin bumbupons ti sobra ni 1,000 na allot para sa modernized jeepney sa Bacolod, kaya hindi man nalipod manigar sa aton bumbupons, kulang-kulang, gidya mo kung pang hindi magbiyahe ang traditional for sa duha ka adlaw or isa kag tunga ka adlaw bumbupons, ang mga pasahero nagdaang-daang man kung di sila masakay. Kaya di kung modernized lang, hindi man maka-trespasser, hindi man hindi man maka-akomodar sa mga publiko, sa mga commuters. So, ang ginambal sa mga operators, maabot man ang ila, kay ngagin pangitaan man sila unit, mamupon si diin na, kay modernize na. Maabot man before end of the month. Kag, ang isa pagidri bumbupon, ang hambal ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran, since nga ma-modernize na gidman, amo gid ni kunong dapat intindihon sa mga drivers no kahit iban kay ina mga drivers sa interview naton ang ilaya bumbupons nagbandinalagon na sila kay may 2 weeks sila no mahingi naman sila sa syudad nga pamatian naman sila pagitluoy naman sila tiyambal ni Vice Mayor na hindi man na pwede amo na matabo kay that's why ang 2 weeks nga na ginahatag para nga pangitaan nila paagi nga makasulod sila sa kooperatiba. May mga pamaagi dira bumbupons no nga ihatag kung willing sila bala mga operators especially. May mga pamaagi kay ini kani mga operators nga ni kuno mga sham ni mga operators sa traditional manahalin. So may mga pamaagi dira nga basta willing lang gid sila nga magsulod no sa modernized kay amo ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran unless otherwise ang national government ang mahambal nga hindi na ta sa modernization pwede ka balik sa traditional pero mentras nga ra gid ang bumbupons no after 2 weeks dapat no ready na gid ning mga utod naton nga mga drivers sa traditional abi nga mga jeepneys sa bumbupons mga balik sa traditional ang mga ginapandakop ni kundi wine franchise mga wine franchise way rehistro ang mga sarakyan na bilaya nga bumbupons nga ang rehistro or ang nagaedad na 15 anyos pataas no tapos hindi Euro 4 kay dapat Euro 4 no amo ina siya so pamatian tabara bumbupons ang kabahin sa pagpahayag ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran. Well, willing sila mag-accept
kuan bumbuan siyang traditional na mga operators. Only that limited na lang ang slots for them. Kasi may ara na sila takers mo. Or ara na sila drivers na So, i-discuss naman siya kuan sa operators. Okay. So, tomorrow, masugod kami. Sa mga, sa kadarutan na lang kami siguro. Sa budlay kung damo. Lain-lain, mo, wishes, lain-lain wishes. Correct. So, willing man sila iban nga hindi makomodate mo on konduktor. Okay. Namin man kay ang willingness to help bula. Kaya sila mo. Except one, no? Traditional operators na sila nagalin Sa traditional man sila halin. Yes. Vice mga pilagid gani panan ang modernized jeepney nga for Bacolod City nga slot. Under our ordinance is 1,086. 1,086. LTFRB approved 1,099. Okay. Units. So, pila na vice ang ari sa Bacolod? Ang nagdalagan 173. But this coming may damo units na masulod sa kwan. Kasi nag-order na sila units mo. Oo. So, this coming November, may masulod. But may ara sila gyapon nga kwan na 600 plus na traditional units na member na nila na ang franchise ma-expire pa next year. So, muna nakita na ito nga nagabiyahis dalan. Okay. Kaya complete na yung ilang permits and franchise. Pero masulod na sila sa corporation. Okay. Labanan na sila corporation mo. So ara malagal advice no may mga operators man halin sa traditional kambal mo gani amo man tong meeting nyo kaina nga nag-modernize so hindi imposible vice nga ang hambal dapat sa iba hindi maka-afford ano na vice man ti ang ila na yang kuan mo ang ila sa ila yang computation siguro lugi sila but may kuan mo, di ba? Pwede sila ka-loan sa land bank. Oo. So, affordable siya kung saling ang ila guro yung monthly amortization or affordability or munang tier nila hindi lakbayad. Oo. So kay ano vice no in short why man gid sila may mahimo kay ang ila kay nato bala vice after to naghambal sila nga budlayan sila ti after 2 weeks kuno vice may ara to iban hindi willing magsulod gid sa cooperatives after 2 weeks balik naman sila sa NGC mapakitluoy naman ano mahambal mo sa sinaya nga mga naghambal sina nga mga drivers vice or operators. Well, man na may mga ang ilabla fear. But then suliton ta unless ang national government hatag moratorium or i-freeze anay ang pag-implementar. But suliton ta balati. Diri sa local government units kapati man lang sa mando, no? In fact, the LTFRB ga-implement yun niya Oo. So, kita ma-appeal man lang mo. Kasi amo na silang tabla nga may 2 weeks silang paminsar dalom. Paminsar sila sa Mayo for them So, ang aton advice kanin sila nga upod ka sa programa, then appeal ta. Oo. Vice, pila ka mga operators subong ang modernized jeepney? May pila ka operators sa Bacolod?
Or ang attending I think 9. 9 ang operator. Okay. 9. Tapos Vice, klaro naton, ining 2 weeks na ginhatag sa ila nga pwede sila makabiyahe, hatag ligwa para nga makaano sila Vice, no? Makasulod sila sa cooperative Vice, no? Amo na. Or sa korporasyon. Maka-join sila Maka-join sila. Ang isa pa ka problema, bumbuan sa amon meeting, hindi na sila kanan ma-accommodate. Kaya di ba 3,000 plus ang aton traditional. Ang sa modernization ang gina-approve 1,099 lang. So may ma-displace gid. So ang initial 2 shifts ang best. Plus mo ano pa ibanda konduktor. May ma-displace gid. And that ang iban hindi na kun first na kun drive ka ti okay pa. Pero mag conductor ka dahil that's another activity activity, di ba? And then driver ka kung conductor ka mag senior citizen ka, pwede ka pa ka-drive. Pero kung mag conductor ka guro nga senior citizen ka, tindog ka dahil lawig mo at tabok-tabok ka mo, kay pass na mo. Kasi daw kinanlan na guro binubin. So, problema may problema din nga tubangan. Okay. Vice lastly, Buwas, sino nga group inyong suguranon? Wala pa ko idea kung sinong na-contact nila. But suguran ta istorya. Sulitan ta. Kung nag-dialogue kita, damo ta masolbang nga problema. Pwede nga, kung mag-ipsanay ito, why tas ang maabtan. Pero kung ga-istorya ta, may kwanta mo. Makatama-up kita sang win-win solutions. Alright. And then namin man sa traditional, sa modern, kay halin sila sa traditional. So naintindihan nila ang sitwasyon sang upod nila. And then naman sila mag-akomodar para nga di-happy. Bumuan? So masugod na sila sa Gilanon. Which means si Bombopon, si painsindigid ni nila sa LGU, local government unit. Oo. Ipainchindi nila sa mga drivers nga ma-modernization. Kaya ang ila to sa mga drivers na lang malaba, gusto nila rehabilitation, namumungya po ng jeep, preserve ang jeep. Pero Bombopons, ama ni Vice Mayor, ipainchindi sa ila. So in short, hindi umani mapunggan doon ng gobyerno kay modernization program siya. Oo, modernization program. Vice Mayor, man siya si Vice, no? Kagati, ang may final say ginayang mayor, no? Nga to anong programa sa mga drivers da, no? Nga, bisan pa paano matagan na sa financial da? Oo, mabuligan ang mga drivers, no? Sa siningang sitwasyon. So, by Monday, amo ni, ginahambal, mabalik naman si Mayor Albi Benitez, no? So, Bombo Pons, amo ni so far. Ang update, report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sang zona libre, ini si Bombo and Sinol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Sige, naman salamat sa kay Bombo Ansino Sorilia. 7 minutos sa kaligan sa takdang alas 8 sa gabi. Amo ni timpo na sang nagsulukot ni muna ning tsansa, no? Ni Mayor Alfredo Benitez, no? Nga makabalo sa mga drivers. Kaya I know nga ang transport sector naton diri sa Bacolod, no? Nagkuan man ni sila, nagbalaliskad man ni sila. Cambio, kuan man ni sila, no? Cambio liderato, no? So, nabulaan tada nga majority sa mga drivers and operators diri sa Bacolod nagboto kay Mayor Albi bilang para nga magdaog bilang mayor sang syudad ya sang Bacolod, no? So to ko anong rason, no? Ila man na iya nga diretso, no? So subong or sang eleksyon kay nga pangayo bulig boto, no? Si Mayor Albi Benitez, no? Subong kay nakapungko na tsimpo niya na ini. O galing kay di malas lang kamo nga drivers kamo, no? Di malas lang kamo kay nagpositive si Mayor Alfredo Benitez after sang ilang trip sa Japan upod sa Team Asenso. Daog sperdele na kato mga asawa kag mga COO to. Mga sibilyan upod-upod sa mga kapitan,
Maram to kay bago operada nga kapitan nagakat man to. No, hindi man kapaiway. Ti abi ko gipahuway niya na lang abi no. Tiguti nagtawhay pang pinsar niya. Pagbalik niya sa barangay niya naglain pag ida problema niya. Oh, no? So, hulaton niyo na sa Lunes. Oh, kay ti mayo lang kay arang aton nga Vice Mayor, no, sang sudad sa Bacolod, but Vice Mayor Elcid Pamilyaran, no, sa didri makabanan, ini magidya sa siling at directly maka decide sa kung makamando kita sabi sa mga plano, no, sa aton nga mga drivers. So akon why hindi ni siling at basol, no, sa aton nga mga drivers. Since 2020, ang modernization program, no, ginhold ni gani mo. No, ining modernization program kay ti ini pamaagi para mag-shift kita into modernized jeepney. No? Ti sa pinakabutot naton nga pinsar, no? Na kung traditional jeepney masiling kati daw gustong islan daw isa kasahi sa pagmaltrato, no? Isa kasahi isang sort of economic sabotage, no, para sa aton sining nga mga drivers, no? Kag ti ko ano pwedeng rason dahil tampalas ang kinamatarong sa aton sining nga mga drivers. Pero kung insindihon ginato nang tinutuyo sini, no? Nga ti mostly sa masalakyan subo especially bag-o kag ining programa nga ang 15 years old nga salakyan dapat ikwana na siya na, no? I-eliminate na dulaon na iya, no? Sa madalanon kay ti nga ang na makakos iya makabanansang mga aksidente kag hindi na maayo, no? Ang gina-emit sinang carbon dioxide, no? Pulo la gani ka tuig ang salakyan do kuana gani dapat i-dispose na no? So amo na galing kay kita nga mga Pilipino, no? Sa una gani mga saraw pa na mga jeep, design na iya diri sa pungsod Pilipinas nga amo na mga jeep, no? So kung natawon ta lang in physical nga appearance, siyempre kag kun literal nga pag-insindi naton, no? Nga ti isa ini kapag maltrato sa aton nga mga drivers. No? So kuaan ta sila sa parangubayan, kay mo na lagi na saligan mo, no? Nga parangubayan. No? So kung kuaan ta sila pangubayan, anong solusyon na? Muna bala, no? So daw sang una abi sang previous administration, daw tando-tando din bukid malang tabi. Nga kung anong gusto sang presidente patihon ta dayon, no? Tiway kita sang mga win-win solusyon, no? Nga gina-set up para sa sina nga problema para ma-address naton ang problema. Ti isang una may mga clear operations, nagmando presidente, no? May road clearing ti tanan, no? Mga merkado masaydok, pangwaon ti damo-damo naggamo man to, no? Ti sa sulhin nagbinalik naman lang. Adin introduce namin ni modernized jeepney, no? Ti phase out, no? Mga salakyan, ti para guro sa gobyerno ang duha ka tuig ning allowance, no, or butang ta tatlo kay until March of 2023 ni, no, nga staling sila dra until March 2023 sa dira non, no. So dako naman na siguro nga kwan nga plaso, no, o kon allowance nga ginahatag naton, sa bahin iya makabanan sa aton nga mga drivers. Tikitagaan sa problema nga amo ni ma-registered sa cooperative pero kalikati ano mo na kay damo man mangin alamon sa aton kag nga mga drivers ka mga operators, especially mga associations, no? Nga nagka-contradict sa sining programa kay amuni. Batasan sa mga Pilipino iya, no? Basta gani may bag-o gani introduce reklamo ng reklamo. No? Ano ang buot silingon sa di mga kabangko reklamo reklamo? Why patagani iya ka balo sining kuno epekto sini, no? Taga na kita ka reklamo. Do something da muna bala, no? So mo nang sa side sa mga drivers, sa part ba sa gobyerno, makasiling magita may kakulangan man ang gobyerno. Kaya tino ko halimbawa, daw gigabot mo lang to yung uhong sa bungsod, no? Kagin diretso mo luto, bisan hugas, wala. Tinamit ba na kanoon? Ti siyempre hindi mayo, kaya may mga duta pa na, may mga kunado, ti sa prakanoon. Kaya kung paggabot mo sang uhong sa bungsod, ginlimpyuhan mo, ginkiharan mo ahos, bombay, kamatis, binutangan mo sang sang dahon sang balonggay purtis kanamit, no? Tiguti nami kaon. Pero kung gabuton mo lang kay diretso dalutoon ti anong guayas na. Amo man na, no? So dapat ginlantaw ni man da. No, kano may epekto like what happened, no?
Siniti may lawas, ti karo ka ginulpi sila. Ti ano matabo sinidre, no? Ang ginabukal sa tigang nila, ang bugas na ang ginabakal na kinadalan na puli, pabalong estudyante, bakal sudan, pakaos pamilya, dira pa nang ginanilila, ginakuha, adlaw-adlaw. Ti ko di masakit man sa ila, no? Naman na bala, no? So, ti, karon iya makabanan sa ato makauturan, ang isa pagid sa mga pinakapunto dire, no, sa modernization program ari, no, ato way tamang gina-underestimate ng mga kinaalam, no, ang pag-insende, no, putot man na iya kon laba nga pag-insende na, no, paghangop sa sini nga programa, no. So when we speak sa makabanan sa issue sa pollution, sa paguba sang aton sining environment, sang ozone layer, no? Naton, ti niya scientifico nga pagtuon ini. Ha? Ngati subong, as of this time na ganipis, ganipis. Ang aton sa ozone layer, that's why, bisa na alas 7 sa aga, subong abin nyo nami pa ang init, hindi na safe. No, ang init is because gati wala na sa may nagasagang sa init. Sa una, hasta alas 9, alas 10, siling ta, vitamins pa na. Ano may vitamin makuha mo sa init to? No? Vitamin D. D! Vitamin D. No, man makuha mo nga vitamin sa init. Pero subong hindi na safe ang init bisan 7 AM sa aga. Kay perti na kasakit sang init. So ina epekto ina sang siring ginaimit nga carbon dioxide sang aton nga mga salakyan nga mga daan-daan na gid, no? Na bala makita niyo sa sa aso sang salakyan bla. No, nga ti perti ka itom-itom nan, no? So that's why nga dulaon naton ina, no? Ang ina nga mga salakyan nga nag-edad mo na kataas kay hindi na maayo ang madulot niya sini sa aton environment. Ti magluwasin na gani ga epekto sa aton ozone layer plus sina, no? Ang polusyon pa nga maklo naton, no? Sa aso sang sining mga salakyan nga ti iban sining edad na 20 anyos, 30 anyos. No? So ti isa ina para nga at least, no? Mapaganhagan nato ti sano pa kita magiho kun ara na gid sa ital-ital mapabalik ta pa na, no? So isa ini sa pamagi para maprotektahan taman aton sa nga palibot, no? Nga hindi man kay balo kamo ti sobra tang haklo sa carbon dioxide ni lain man is lawas ta, lain man is baga ta. Oh, iga-iga man ang guatas ni, no? Di ba? Oh. So, that's why nga ti ining mga sasakyan, especially mga brand new nga masakyan, mapaling ka sa auto pasaka subong, no? Mga kuan na Euro 4 nga mga cars naton, no? So, but silingon ti gi-emit man nato sa carbon dioxide but, no? Ginasala gid na sa mayo kay ti mabag-o na may mga technology nang gin-apply, may mga kunano na nga mga cycles na nga gin design sa mga makina sa mga bag-o nga masalakyan. Amo na ang sa aton sa nga mga modernized jeepney. Ti mahambal ang mga drivers naton, no? Nga ti siling damo ka reklamo sa modernized jeepney, nga muna ko hindi magpasakay kay baho isda, no? Kung may dala isda, ni kasakay ti dito sa traditional jeepney, no? Tapos may siling ti amon niya ti way giniya kaagi aksidente, no? Oh. Ti way kaagi aksidente pero akon damo-damo kayo na notice, no? Mga traditional jeepney, no? Kati ara sa tunga sang dalan nagakalalupog, gatalabog ang rueda, nagakahulog ang cross joint niya, no? Ang sa manibila ya pagid sa rueda sa una pagid nga gakararanggas. Oh, muna na experience ta ko sa bilins dalan, sa tunga pasag dalan ti maka-create sa trapiko, hindi na hol. Siyempre hol man na. Amo na, why sa aksidente record pero ti may mga nagkakalaaraberya. Kaya kung kaysa kibot ka lang nag-traffic ni gali kami na kuan gali ito nga bata Libertado, Mandalagan, Libertad, Shopping, Lasal, Punta Taytay, Sumag, Granada, ano pa gina Alangilan, Mansilingan, Takuling, Alihis. Oh. Singkang Airport, no, nga biyahe. Oh, may nagkalakuan gali, no, Banago, may nagkalupog lang saksas tunga sang dalan. Tinagpugok ang trapiko. Amo na siya bala, no? So ato na testingan ta nay, no? Inidribat ti ulaton ta, no? Kung anong mahatag bulig diri ni Mayor Alfredo Benitez, no?
Kaya ang trip nila to sa Japan to, panawag siya sa mga kapitan, boss. Diri daw boss man sa diguro no? Sa mga driver dira kamo ngayo sila mo na ginasugo ta kamo. Pangayo mo Mayor Albi Benitez ang ibulig niya sa inyo. Kaya mo na ning tsimpo nga makabulig sa inyo kaysa ang eleksyon kay patay-patayan man kamo. Pero galing kay paano pa kamo makademand kay binakal man kamo 2,000? Di ba? Isa to binakal to 1,500. Why nagdaog ti kamo binakal mo 2,000? May guya pag mo pakita da nga para nga magsinggitan nga mulayon si Mayor Albe. Siyempre wala na kahuya nyo lang. Ano sa, no? Sa din makabaran. So, ini, diri tagi din mabalaan ko din gidasta Kag kung panginmatsan makamo, no? Sa mga politiko, gagin pamutang nyo sa pwesto. May isa pa ginadang nagabaka da sa chairman sa Committee on Transportation. Nga daw po sugiron mo daw, iyaman tanan kumpas, di din na? Balaan tagid ni. May dason pang eleksyon, that's why mo na gani, mabutanti kay Salam Duda, tama na. Sobra na. 20 minutos sa kaligan sa takna, kalas 8 sa gabi sa aton sa Riga Pagpalagad. Balik kita, report ni Bombo din sa Bika, report ni Bombo Grace Lynn Lobaton, kami special feature pwede sa aton sa Riga Palatuntunan, pagkatapos kinamang sini. Stand by! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon kag ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts ng vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo
maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kaiban pa nga sa isang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas 32 minutos sa kaligad sa takdang alas 8 sa gabi. This time check the report ni Bombo Dines Rubican. Mulunta ang budget deliberation sa probinsya sa Negros Occidental magasugod na kuno sa palabuton sa makabaran nga masunod nga semana. Now, interview with the Vice Governor Jeffrey Ferrer, ang presiding officer kasang probinsya sa Negros Occidental, kag acting governor man, matapos niti aton gobernador nagbisita dito sa bahin niya sang Australia. Secretary Sam, si Bombo Dennis Rubica sa Piyakalinya. Bombo Dennis, sa report, please come in. Bobo po sa masunod nga semana sugdanan deliberasyon sa bahay niya sa aton sa Gulong Panlalawigan sini 2023 provincial budget naton bong pons kumaduman ning budget mas malubo ini bong pons para sa aton budget subong yang 2022 kay sa subong ining proposed provincial budget mga 4.9 billion lang ni bonds ang budget niya subong ginagamit to 2022 is 5.7 billion. So mas manubo ni siya mga mga 12.7% ang pagginubo bangod ang aton nga national tax allotment kon NTA ang magadubo man from the national government po so muning mas
buhin kita na sa atong budget kag sunod pati sunod sa atong provincial creator nga ang mga MOOE aton nga maintenance operation and other expenses amuning buhin-buhinan man aton no para at sa makalakwa kita malabot ato ning 4.9 billion nga budget. So ning 4.9 billion pesos nga proposed provincial budget ang ginsubmit ini sa Office of the Governor agyo sa kay Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz sa sangguniang panalwigan sa kay Governor o Vice Governor Jeffrey Ferrer sa tong September 15 bumupons. So sa kinandan mga first week sa December gina-aprobahan sa atong SP ang budget so kay kapayag ni Vice Governor Jeffrey Ferrer nga acting governor karon sa atong probinsya nga yaman ginalawman nga by first week of December ma-aprobahan naman na sa atong SP ining proposed budget no kay next week ang masingaton sugdan deliberasyon ipatawag ang tagsa ka mga department head para nga ikuan nila i-present nila sa aton mga membros ng Sangguniang Panalwigan ang budget nga ilaman gin propose sa tagsa nila ka mga departamento. So kinandan daw formalidad na mula bupungas po sa deliberasyon. So wala naman siya may mga problema agad nga galontag permya. As expected first week of December maaprobahan na ning 4.9 billion pesos nga post 2023 provincial budget Bambo Funds. Pumatianta si acting governor Vice Governor Jeffrey Ferrer. Okay. Hari na si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Well, may ara na kita schedule, hindi ko lang ka sa inyo, pero ginrefer na sa Committee on Finance, Tax, Approval. So, may mga schedule to, but siling ko sa kay board member Divulgado na kilanlan kung every year we pass this project nga morning date, ang budget gali isundon taman. So that is first week of December siguro. Mapas ang tonya. We have this timeline nga every year amo na nga date nga approve ang budget na. So may mga schedule to for 1 week deliberation. I think next week may mga schedule sa mga department heads ta. So it is an assurance sa Taga Negros kay Gov. That would be also proposal of the governor na i-deliberate pa natin but focus naman sa development sa province na ongoing. Kung hindi this is our new term na naman for second term, ongoing mga programs and projects ni Governor. Subject man also with the with the request of the LGUs and barangays, and then food security, which we discussed earlier, and then health services. Daw tanan naman na. Bombo sa motong pagpahig ni acting governor Jeffrey Ferrer po sa expected until first week sa December pinakalawin ng Bupon second week maaprobahan ako po kinandan mga first week sa December aprobado na ang budget sa atong probinsya for the succeeding year Bombo Pons. So mga pilaton ka mga update report kikan sa Kapitulo Provincial. Inis Bumbo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Sige, salamat sa kabombo Dennis Rubica. Siguro sa bagay, tindo majority man da, no? Bagay ti may koalisyon nagligad nga eleksyon, no? Sa between sa Lab Negros kag sa Onega na ano naman no? Isa naman lang ang tanan, no? Pero tinibot silingon nga may isang tanan kung may mga hindi amo kag unexplained nga mga transaksyon may isa man kamo ha. Dapat mabantay man kamo da, no? Isa ka isa sa inyo pagabantay man dire iya makabanan sa bahin sang probinsya sa Negros Occidental. Muning na mi anta man subong kay ti
kung may mga inog papasar kita makabaran mahapos na. No, so di basta sa kayo sa mapmuloy. Bagay kita tama sa administrasyon no ni Governor Bong Lacson duway kita sa minasawayan no kay ti ang tanan everything is in order man. No kama serbisyo sang serbisyo sa Negrosano nagatulupa man. Kaya mo nang nami kay mga halandumo na. No nga mga kwan ano nga mga helikoton sang pila ka mga elected public officials naton nga nagatrabaho nga sincero. 39 minutos sa kaligad sa taknang alas 8 sa gabi sa aton nga pagpalagad sini nga gabi may sunog dito sa babayin sang barangay sa Blasyon sa Banansang Morsa. Check taman no ang mga report. Ganatipon sa patulopon sa kay Bombo Grace no baton driman sa ato sini nga pagpalagad. Driman sa bahin sa ato sini nga para tundunan. Karon dugay pabati taman sa inyo ato sini nga special feature no diri sa ato sini nga pagpangalagad. Pero antes pa sina no samtang na nga nagatang linya ni Bombo Grayson Baton. Diri kita na sa ato sini nga FIFA World Cup trivia no. So sa subong nga gabi aton nga iga-feature ang 4-time world champion sa FIFA World Cup nga Germany National Football Team. Sa mabot nga November 23 tuig 2022 na talana nga makasumpong sa national football team sang Germany ang team sang pungsod Japan nga waton sa match 11 sa bahin sang 2022 no match 11 2022 FIFA World Cup kay waton dito sa bahin sang pungsod Qatar. Sa kabugusan, no, may 32 ka teams nga magapasudayag sa 22nd running FIFA World Cup competition nga waton sa 8 ka venues sa host country nga Qatar sumugod sa Nobyembre 20 at tutubtob sa Disyembre 18 tuig 2022. Yara sa Group E ang pungsod Germany kaupod ang Spain, Costa Rica kag Japan. Sa nebulaan nga ang national football teams nga Germany ang ginatangla kag ginakadlukan no sang halos tanan bangod makaapat na ka beses nga magdaog bilang kampiyon sa FIFA World Cup. Una nila nga nakuha ang kampeonato sa tuong tuig 1954. Ginsundan sa tuig 1974, 1990 kag 2014. Ang Germany nga ginatawag man DFB team o kon DFB 11 ang ginapamunan sa ila head coach nga si Hansi Flick kag sa ilang captain sa grupo nga si Manuel Neuer. Duha sa mga famous nga players sa Germany amo ang sanday Lothar Matthias no kag si Miroslav Klose bilang top scorer. Wala labot sa 4 ka FIFA World Cup Championships nga Germany ang makatatlo man ka beses nga nakakuha sa European Championships sa tong 1972, 1980, 1996 kag rason man nga ginakabig ini sila bilang one of the most successful national teams sa bahin sang international competitions. Isa sa mga FIFA World Cup trivia naton no sa regalapit sa opening sang FIFA World Cup 2022 sa palabuton iya makabaran nga masunod nga semana. 41 minutos sa kaligad sa taknang alas 8 sa gabi. Check naman ma-report na tipon sa patrol ni Bombo Grace Baton may sunog sa Morsa subong nga gabi. Ano ang nasunog? No? So, makaban sa ito sa rin pagpangalagad. Bobo Gray, sa report, please come in. Yes, pumupon sa live kita dere sa may Barangay Salvacion, Banwa, sa Murcia. Sa diin nagluntad ang sunog, especialmente sa may Purok Ariles, pumupons, no? Malapit ini, or sa likod lang ini sa Murcia East Elementary School. Pag ari ka sa dalan, maliko ka sa wala, pumupons, kung diin ba nahamtang ang eskwelahan. Maliko ay sa too, no? Sa too na yon. Kag malakat ka pa ni pumupons, no? Halin diri sa dalan, padulong sa mismo nga balay nga nasunog, mga more or less 1 kilometer, no? Kag naabtan to naton nga ang balay ang nabilin lang mo pons ang iya sining frame bala or base no ang simento na concrete na bala kay sa babaw siniya ang upper part sang balay made of light materials. Dason ang ini nga balay ginatawhan no sang isa ka Iloy, isa ka bata to na istorya ta kagina sa atong FB live sa mera sa special child.
Ang natabo kagina mga alas 7:20, bali wala ang iloy nga sinemya banay no kag iya nga bata ato sa piyak balay bala. Jesus. So, ang nabili lang ang special child. So may ara ko no sang kanila bopos nga nakasindi kay sa aton nga impormasyon nga nakuha ini nga balay o kung mga balay dito sa sulod wala na kuryente no 35 years bopos nga wala kuryente nga nagamit nila as a source of light kung gabi mo na balang solar. So, wala sang solar sila nga magamit kay tungod nga nag-ulan na di kagina kag sang kagapon siguro bala wala patarar bala or kuha energy from sun no ila sila nga solar nga gamit dira. Ngason di kung wala sang solar nga light ang ilang gamit kanila. So ara lang kuno ang kanila sa ilang altar. So nakibot na lang sila. Oo, kay light materials, dasig ng lapta ang kalayo, ang masubo-subo diri babapons, kay ang kwarta nga ginutang ni Nanay Nemia Banay, nga 20 mil sa isa ka lending corporation, nadala sunog. So, subong nga pangita to nila, plus ang motor nga bag-o, nadala higman sa sunog, no? Sang iya bata ni balang na pag-iyahan. Tagati, wala lang galing niya nakaluyan man kay wala sang casualty or wala sang may napilasan sa pagluntad sa sunog. Actually, pabudlay sang dalan kay perte ka luta kag lubak-lubak bala no. Duta ni siya. Budlayan ang mga bombero kay pag-abot nila okay naman kay ang mga tao nagbayanihan sa pagpatay sang kalayo. So amo na nag-augment sa ulihi ang mga bombero plus may augmentation halin sa Bacolod nga Bureau of Fire Protection pila man ka duha guro ka mga fire station kag ginasundan ta no dason may ara sa mga ambulance nga nagkadto man diri no kag subong galain ang pamatsyag ni nanay niya. So sa information nga nakuha ta pakadto di ko no si Mayor Jerry Rojas Pomopons para mag-check sang area. Amo na ang aton nga info nakuha subong pa lang but investigation nga ginpatigayon sa Bureau of Fire Protection sa Morsha Fire Station wala pa kita bumupon sang impormasyon. Oho, so why gina sa mga si aman sunugan ara da? Bumupon actually nagbalik na ko rin ako sa dalan. Kay tama gito ka dulom no kag perti ka luta ka kung wala ka sang cellphone wala ka gid sang suga or flashlight ke. Ahay, no? Sige, anyway, may maparintay man sila sa tupad nila nga temporary tulugan anay nila subong nga gabi? Yes, mo pons amo na ila plano temporary nga maga-stay sila danay sa ila mga katupad nga mga relatives Manila samtang wala pa sila matulugan no kag nagapanawagan man sang bulig ang mag-iloy nga mabuligan sila bala nga mapatindog ila balay liwat kay pagsulod ko to bubupos ug baga-baga pa to kainit pa no. Wala gid sang bilin nga mapuslan mo. So ginapangita pa to nila gani ang kaita nga may unod nga 20k kag ATM ni Nanay Nemia. Wala gid. Kagina or kagapon niya lang siguro nakuha ang 20 mil. Oo, ano man kadimalas no? Gani, ayo lang mo pons kay wala sang may na sa maran no sa sining nga sunog or nawadaan sang kabuhi. Bala kay ang kwarta ya makita umalang na amo no. So, kinahanglan maghalong gid no. Kita ni maanhan man sila, madiparahan bala nang ila diri nga plastada kay wala gid kuryente perti gid kadulom no. Mailan ako naka-charge ka bala mo pons may suga-suga ka. No, kung wala gid. Okay. Sige balon talan ko ang latest nga suspense sa atong Bureau of Fire dira. Bombo Grace no. Sa Morsha kag interview sa sining pamilya ni Sir. Yes, so pons, subong. Ari ang bulan. Kaso to hindi naman ni blood mo. Oh, why na naglipas na to? Naglipas na. Okay, pero tingkit ng kalom sa bilog nga probinsya siguro baba pons. Iban daw okay man, no? Yes. Sa iban nga lugar? So, baba po, sorry. No, sa iban nga lugar daw okay man do dire man sa aton ang daw magalumon. Yes, mera part nga sa norte naga-okay ang tiyempo pero mostly lain gid no magalumon mera nga nakita to nila ang blood moon pero dire sa aton sa Bacolod Bay or sa Morsha do ano gid kagina wala gid nagpakita di subong lang ginapakita ang bulan pero hindi na siya blood moon. Ano na siya? Yellow moon? White moon? New moon? Normal lang ang moon. Dako sang moon no?
Yes, kadako sang mo. Tao gablas nanay. Ay tatay. Ikaw lang ta. Okay. Sige Salamat kin Bombo Grace. Yes, mga pons, sa manang report, no? Nga nagikan sa patrol ni si Bombo Grace in Lubat na tas Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Sige, salamat kay Bombo Grace in Baton. Ang sunog na runtan sa Bongabida sa Barangay Salvacion sa Banosang Morsha. Sa kabalayang natupok sang Kalayo. Bagod lang sa Kandila. Balatan ako ng latest assessment sa Bureau of Protection, no? Kay parayan pang ilasaring investigasyon sa Barangay Salvacion sa Banwa sa Morsha. May nabili nagtama panamdom, standby ka mo kay papatay na ito ang special feature ang 9 years ng pagsukat sa Typhoon Haiyan o kon Bagyo Yolanda nagigo din sa aton sa SR Visayas sa pungsod Pilipinas. Standby. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide. Kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natap Makabarang sa aton na pagparagad, aray na itong saling special feature po sa Bombo Justice Jesus Merigal, ikasyam katuig ng anibersaryo sa pag last ni Bagyo Yolanda.
Diri sa aton sa bahin sa SR Visayas nga konsidente dito partikularmente sa Tacloban, no, nga naglabot sa kapinsa sa 6,000 ang mga nagkalamatay. Ato na Hendo Ramon, no, ang inimahitabo sa Bagyo Yolanda. Standby. Hinahawakan namin sila hinahawakan sabi ko sa kanila, anak, hawak-hawak tayo ng kamay. Nararamdaman din nyo, makita nyo yung mga anak nyo at that time na parang inaano na talaga ng dilubyo yung umiiyak sila ng umiiyak. Gustuhin ko man umiyak, gustuhin ko man matakot. Pinapakita ko sa kanila na brave ako. Sabi ko, anak, mag-pray lang tayo. Mula Villamor Air Base, Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Nay, palagyo na, Nay. Tapos pag-abot naman dito sa tabo, nang punoy-pon kami sa hangin bala. Ginaapo kami. Tapos nagpangamang-hamang kami nga apat. Pagkatapos, nakalambot kami dito. Hanggang tanaw naman ng tubig, nagatalong na balaw. Naglublob kami sa pantatan. Dito sa pantatan, sobra kami ito bilang oras. Ginakinurog na ko gamis. Ay, wala na kami itong nabili nga balay. Kubagid siya tanan. Kaya natumbagid siya amon balay. Ang nabiling sa loob lang balao. Nagtapos lang kami panyaga. Wala pa kami kapangimos ng amon mga kinanaan. Hinagunos ng hangin nga perti kakusog. Nagalulupad ang amon mga atop, ang sin. Nagadamo na gid ang tubig nga nagamamat. Samtang naghambal ako sa bana ko nga papanaog daanay. Hambal ko mga muyo to sa Ginoo, mga ayot na bulig nga. Hambal ko Ginoo nga nagahibi kami, nagapangayo kami sa patawad sa Ginoo kung mapatay gid man kami. Biskan kwa mo ang tanan samon basta hindi lang madula kami. Magatapos namon to pangamuyo, nagdako ang balod tapos nagbasya sa amon balay ang mga kagamitan namon nagakalaguba, nagsaka kami pa ibabaw sa balay, ginapalid kami sang hangin. Subong adlaw, petsa 8 sa Nobyembre. Nangin halandumon ang karon nga petsa sa tuig 2013. Bangod amo ini ang adlaw sa initial nga naglandfall sa Eastern Samar ang Super Typhoon Yolanda. Ang Category 5 cyclone nga may international code name Haiyan. Ginkabig bilang isa sa mga pinakakusog kag pinakabaskog nga tropical cyclones ever recorded in terms of wind speed around the world. Considered as one of the most catastrophic cyclones in the year 2013. Ini ang nagdulot sa tuman kadako nga kalitan, hindi lamang sa mga pagkabutang kag pananom sa palibot, sa madamo nga mga pulian o kon kabalayan nga nagkalawasak, leaving thousands of people homeless. Hindi lamang dili sa Pilipinas, kundi sa pilakaparte nga ginlabayan sini sa Southeast Asia, kundi labi na gid sa kabuhi sa mga pumulong Pilipinhon. Mas sobra 6,000 ang nagkalamatay. Wala labot ang tuman kadamo nga nagkalamising, at tubtob karon ang iban wala pagid nagkalakitan. Nangin masakit ang ini nga hitabo nga para sa iban labi na gid sa mga biktima, nabilin nga mga pamilya sa nagkalamatay nga mga biktima. Kung mahimo pa lang, hindi naluyag pa nga dumdumon o kon balikan.
apang sa kabugusan. Sa piyak sa dako nga kasakitan nga nadulot sa sininga kalamidad, may nakuha kitang leksyon. Tagpadayon nga makakuha sa makabig lessons in life sa sining tuman kadako nga pagtilaw sa aton nga mga Pilipino. Nga sa tion sa mga kalalatan, mahimo kita gihapon nga makabangon bisan sa amat-amat lang. Kag ina, pinaagi sa aton pagbinuligay, ang pagbinuligay sang tanan. Yolanda brought out the indomitable and bayanihan spirit of the Filipino, the unparalleled resilience of the Filipinos. Sa paghanduraw naton karon sa anibersaryo sang paglaslas si Super Typhoon Yolanda, liwat naton panumbalikan ang mga nagkalahanabo. Monster Typhoon Yolanda Devastation, a flashback. Nobyembre 1 kag 2, tuig 2013, Biyernes kag Sabadong adlaw. Sa una nga nakitaan sa mga foreign meteorological agencies ug weather bureaus diri sa Asia, kalkip na sang aton Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration ug ng PAGASA nga may nagaporma nga low pressure area ug LPA sa east sang Pacific Islands sang Micronesia ug sa Caroline Group of Islands. Pagkasunod nga adlaw, Nobyembre 3, sang intensify ang nasambit nga low pressure area sa among adlaw sa ang Japanese Meteorological Agency o kon JMA kag ang Joint Warning System o kon JTWC nag-classify na sang among nga LPA bilang tropical depression. Typhoon warning was then raised in the islands of Palau and Micronesia in Western Pacific Ocean. Nobyembre 4, Lunes, sa ang duha ka mga meteorological agency ang nag-upgrade sa tropical depression kaging kabig na nga tropical storm kag ila ginhingadlan ini bilang si Haiyan. Sa pagkasunod nga adlaw, Nobyembre 5, sa nangin typhoon na gid si Haiyan samtang nagalabay na ini sa Micronesia kag diri na agin forecast nga ang typhoon Haiyan magalabay kag magaigo sa Pilipinas. Mismo ang PAGASA nag-issue na sa initial advisory nga posible magasulod ka mag-apekto na ang bagyo sa mga masunod nga mga adlaw. Kag sang pagka Nobyembre 6, Miyerkules, ang Joint Warning Center nagkabig na sang bagyo bilang super typhoon samtang nga nagalabay sa Palau kag mismo ang PAGASA na pagwa na sa ila second advisory angot sa bagyo. Gilayon nagipataas sang PAGASA sa mga panahon ang storm signal number 1 para sa Eastern Visayas kag Mindanao. At ngayong araw nga po, kaninang alas 11 ng umaga, nagpalabas ang PAGASA ng second advisory regarding Typhoon Haiyan, or once it enters the area of responsibility, bibigyan po ito natin ng local name na Yolanda. Ito po yung latest satellite imagery na nagpapakita ng typhoon na si Haiyan na patuloy pong kumikilos westward palapit sa ating area of responsibility. At base po dito sa image, kung mapapansin po natin, may visible eye na po or mata itong bagyong si Haiyan. At inaasahan po natin na habang nasa karagatan pa ay posible pa po itong lumakas at gaya nga ng magiting ma'am ay baka ito na yung maging pinakamalakas na bagyo sa ngayong taong 2013. Nobyembre 7, Huwebes, sa nakasulod na sa Philippine Area of Responsibility CONPAR si Super Typhoon Haiyan, kagitawag na inigiliyon sa ngalan Yolanda. Ginbutang na sa storm signal number 3 ang Eastern Visayas kag Mindanao. As the Super Typhoon intensified, the storm warning was upgraded to signal number 4 in the evening. Giliyon nga ang mga local government ang nagpatigay na sa preemptive evacuations kag nagdeklara sang pagsuspend sa mga klase sa naklinlain nga parte sang pungsod. Sa amuman nga adlaw, nagpagwa sang statement ug televised address si Presidente Benigno Noynoy Aquino III agud ipaabot iya pag-upod sa mga pumuluyo ang iya mga pahanumdom, warnings, panawagan sang pagbinuligay, urging Filipinos not to take chances. Magandang gabi po sa lahat. Alam naman po ninyo na si Yolanda ay pumasok na sa ating area of responsibility. Tulad ng ginawa natin nung pagdating ni Pablo nung nakaraang taon, minabuti ko pong humarap sa inyo upang ipabatid kung gaano kaseryoso ang peligrong kakaharapin ng ating mga kababayan sa darating ng mga araw at upang manawagan ng bayanihan at kooperasyon. Umabot na at aabot pa sa storm signal number 4 ang lakas ng hangin sa ilang mga lugar dulot ng bagyong ito. Sa kasalukuyan datos, mukhang pong mas matindi ang hagupit ni Yolanda
Yolanda kaysa kay Pablo. Gaya po na lagi, alam nating walang bagyong maaaring magpaluhod sa Pilipino kung tayo'y magbabayanihan. Kagsang pagka-Nobyembre 8, Biyernes, mga alas 4:40 antak na sa kagahon, nabatsyagan ng tuman kakusog na paglaslas ni Bagyong Yolanda. Sang una ini nga naglandfall sa Eastern Samar, ilabinagin sa southeast portion ng Giwan. Super Typhoon Yolanda lashed the Philippine territory with maximum sustained winds of 235 kilometers per hour near the center and gusts of up to 275 kilometers per hour. Nag-island hopping ini ukon nagpinagusto sa pagbayo sa pila ka mga lugar diri sa Pilipinas, sa riyon sa Visayas, Bicol kag northeastern Mindanao. Sa nagtabok si Yolanda sa Leyte Gulf, sa ikaduwa nga kaygaynan, naglandfall naman ini sa makabanuhanan sa Leyte, sa Dulag kag Tolosa, sa sur nga bahin sa syudad sa Tacloban, ang syudad kung sa rin amugid ang labi nga naigo kag natamaan, kung sa rin may madamo sa mga nagkalamatay. There was widespread devastation from the storm surge in Tacloban City, especially in San Jose, with many buildings being destroyed, trees knocked over and broken, and cars piled up. The low-lying areas on the eastern side of Tacloban City were hardest hit, with some areas completely washed away. Sa Kabugusan, naglandfall ang Super Typhoon Yolanda sang makaanom gid ka beses. Amo ining rason kung nga ginpaidalom sa pag-asa sa Public Storm Warning Signal number 4 ang Eastern Visayas. Pinakauna naman naging gamit ang mataas na storm signal pagkalipas sang 22 anyos. Sa Kabugusan, si Super Typhoon Yolanda nagutas sa masobra 6,000 ka makabuhi diri sa Pilipinas. Sa Eastern Visayas, masobra 5,000 ang mga nagklamatay. Diri sa aton sa Western Visayas, malapit 300. Sa Central Visayas, malapit 80. Kalakip na sa mga lugar sa Regions 4A kag 4B. Sa Bicol Region, sa Zamboanga Peninsula kag sa Caraga Region. Sang pag-abot sang Sabado, Nobyembre 9, amat-amat na nagpalayo si Yolanda sa Pilipinas until it finally exits the country in the afternoon. Kag nagpadulong naman sa Vietnam kag Southern China, kag dito naman naglaslas. Bangod sa tuman kadako ang kalita na gindulot ni Super Typhoon Yolanda sa aton pungsod, nangin sentro naman kita sa bugos nga kalibutan. Ini pinaagi sa pag-cover sa mga international media, kag diri sa aton locally, ginpangunahan ini sang Bombo Radio Philippines. Dilubyo ng Super Bagyo, special coverage sa Bombo Radio. Kalakip na ang pagpadigayan sa gilyon nga bulig para sa mga biktima. Pinaagi sa Oplan, Cabalaka, sang Bombo Radio Philippines para sa mga biktima sang Bagyong Yolanda. Wala labot sang pagbinuligay naton nga mga Pilipino. Mismo nagbubu man ang mga ayuda gikan sa luwas sang pungsod. Isa kadako nga pagtilaw sa kabuhi. Ang masubo kay ang iban, tubtob karon wala pa nakabawi. Apis sa sini, kabay ngang ini nga hitabo naghimo sa aton nga magmangin mabakod pagid. A story of survival, a strong testimony of great faith. Hindi lamang mga natural calamities. Kita tanan may mga ginaagyan nga mga kalamidad sa kabuhi. Apang aton dumdumon nga may Diyos kita nga mas dako diin-diin sa aton mga problema. Ang Diyos nga nagapakalma sa tanan nga klase sa kalamidad sa aton kabuhi. Ang aton lamang himuon, amo ang magtuo sa iya. Para sa aton special production sa anibersaryo sa paglaslas ni Super Typhoon Yolanda sa Pilipinas. Monster Typhoon Yolanda Devastation, a flashback. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo! Sige, daghang salamat Bobo Jars. Jesus Madigal.
Grabe, no? Kung naton balikan ni makabanan, perte ka makahalanusbo. Kaya tabo ini makapaglaslas ni Baguio Yolanda diri sa aton way back 2009, November 8. 8 minutos sa kaligan sa tak ng alas 9 sa gabi sa bahin sa ato sa ring palatuntunan. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. May nabilin 47 dias na lang, Pasko na. Standby na sa Santos ng Rosario. Ang ilagad Bombo Ponce Espino. Nagpasalamat sa papuno pagkumati para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak kag bugtong aton Ginoo, nagiparamkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginalsa sa krus na manaray kaginuong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos ang Diyos nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan dito nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala,
sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay, hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kasakit. Ang nahauna nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemani. Si Jesus, samtang nagapangamuyo siya sa tanuman sa Getsemani. Amay, kun buot mo, kuhaas sa akon ining kalis, apang hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton, amo ang matuman. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay, hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, na binagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, amo ang pagbunal kay Jesus, nga nagaid sa haligi nga bato. Sa mando ni Poncio Pilato, si Jesus ginhigot sa haligi, kag ginhanot sa mga soldado. Si Pilato nga luyag magpaayon sa mga tao, naghilway kay Barabas. Dayon ginpabunal niya si Jesus, kag gintugyan siya sa mga soldado, agud nga ilansang sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Tapos sa pagbunal kay Jesus, ang mga soldado naghimo sang isa ka kuruna nga tunokon, kaginbutang sa ulo ni Jesus. Nagwa si Jesus nga may kuruna nga tunokon, kag kapa nga granate. Si Pilato nagsiling sa ila, "Tanawan ninyo, yari na ang tao." Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay, hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpasaan ni Jesus sang krus, pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Ginpasan ni Jesus ang iya krus, pakadto sa Kalbaryo. Gintugyan ni Pilato sa ila si Jesus, nga ilansang sa krus. Nagwa siya nga nagapasan sang iya krus, pakadto sa duog sang bagol, nga sa Hebreo, ginatawag Golgota. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, ag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, amo ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus. Sa tapos siya ginlansang sa krus, si Jesus naghimugto sa sunod sang 3 ka oras, kagintugyan niya ang iya kalag sa mga kamot sang iya amay. Dayon si Jesus nagsinggit sa mabaskog nga tingog, Amay, sa imo mga kamot, kinatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, napatay siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, yan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, yan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, yan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, yan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidjadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nga maan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginduwas man kami sang imo bugtong anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation.
ease the burdens of the troubled, and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one, we stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS,